In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one.
talents, commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayan nga aga sa inyo tanan, mga kauturan kag kaabyanan. Gina-welcome naman naton ini bago nga adlaw nga may kalipay, paglaom kag pagsalig sa buga ng agrasya nga ginatigana sa aton sang aton mapinalanggaon nga amay. Bilang mga pilgrims of hope, padayon kita nagapangalakaton nga puno sa paglaom sa sining Jubilee year. Gani padayon naton nga dayawon kag pasalamatan siya paagi sa pagkabuhi suno sa kabubuton sang aton amay sa langit. Inigihapon inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda naman sa inyo sa pagupod sa aton sa sining atong programa, Daily Gospel Reflection. Sugda naman naton ang aton adlaw, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, base sa Ebanghelyo subong nga adlaw, Biyernes, petsa 21 sa bulan sang Pebrero, kapistahan ni San Pedro Damian, obispo kag doktor sang simbahan. Ang baba sang maayo nga tawo nagasugid sang kaalam, kag ang iya dila magahambal sing matarong. Ang kasuguan sang Dios yara sa iya tagipusoon. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, himua nga sundo namon ang laygay sa mga sulundan ni San Pedro Damian, obispo. Agod madangat namon ang kabulahanan nga dayon, paagi sa amon pagigugma kay Kristo labaw sa tanan, kag sa amon pag-alagad permi sa imo simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 34, tubtob Kapitulo 9, versikulo 1. Gintawag ni Jesus ang madamo nga mga tawo upod sa iya mga gintutunan, kag nagsiling siya sa ila. Kung sino ang luyag magsunod sa akon, kinahanglan sikwayon niya ang iya kaugalingon. Pas anon ang iya krus, kag magsunod sa akon. Kay ang nagahandom nga magluwas ang iya kabuhi, madulaan sini. Apang ang madulaan sang kabuhi tungod sa akon, kag sa Ebanghelyo, magaluwas sini. Ano ba lang mapuslan sang tao, kung maangkon niya ang bugos nga kalibutan, apang madula ang iya kabuhi? Ano ba lang mahatag sang tao nga baylos ang iya kabuhi? Ang nagakahuya sa akon, kag sang akon mga pulong sa sining malaot, kag makasasala nga kaliwatan, igakahuya man sang anak sang tao sa iya pag-abot sa himaya sang iya amay, upod sang balaan nga mga anghel. Si Jesus nagpadayon sa pagsiling, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, may mga yari diri nga hindi mapatay sa wala pa nila makita ang ginarian sa Dios, nga nagakari nga may gahom. Sa subong aga, isa naman ka core group sang SOCOM o kon Social Communications Ministry sa Diocese of Bacolod ang magagiya sa aton nga pagpamalandong sa aton Ebanghelyo subong adlaw. So ginakalipay man naton, kag gina-welcome si Miss Mary Joy Sayon nga isa man ka manunudlo. Maayong aga, Ma'am Joy. Mayong aga, Sister Mercy, kag sa aton nga mga listeners. Sa tuod lang, ang ini nga Ebanghelyo, makapila ko na ini ka beses mabatian. Halin sang gamay ko, sang ga-Flores pa ako, kag bisan subong nga gamaistra na ko. Pahapyaw ko lang ini napamalandungan kay nagabase man lang kuya sang una sa humiliya ka mga pari o kon sa tudlo sa mga katikista sa akon. Gahamba lang ako sang una nga hapos lang man na makasakripisyo ka, unahon mo ang pagserbisyo sa simbahan anti sa tanan. Pasanon mo ang cross kag magupod sa akon. Amo ini ang akon paghangop sang una, kag wala gid ako makahuna-huna kung ano gid ang ginatumod sini sa akon kabuhi. Subo nga 32 anyos na ako, halin sang natubuan ko buot, yara na gid ko gaserbisyo sa simbahan. Pero gapati ako nga hindi ko pa ini masyado gid mahangpan sa gihapon. Sang ginhatag na sa akon ang Ebanghelyo ni Sister Mercy sang nagligad, kinahanglan ko pa ini pamalandungan kag sa kasakuon ko hindi ko ini mahangpan sang itsakto. Pero sang nagligad lang gid nga adlaw, Huwebes tuguro nga adlaw, sa tunga sang akon kasakuon kay pagka Biyernes mahatag ko sang akon nga observation kag obserbahan ako sa akon nga klase sang akon master teacher kag sako-sako gid ko sang amutong adlaw. Hindi na ko marabutay ang akon balabalatsagon daw gusto ko gid basahon ang gospel nga gingatag ni Sister Mercy. Kag biskan sako gid ako sa amutong adlaw. Nagpundo ko anay sa makadali kag nagpiyong. Tapos ko piyong-piyong, ginbasa ko ang Ebanghelyo. Samtang nagapiyong-piyong ko, tapos basa, gulpiyata lang nagsakit ang akong tagipusoon. Nga daw ara, balang ginapukaw ako sang Ebanghelyo. Sa tunga sang kasakoon, nabatian ko si Jesus nga nagasiling sa akon. Kung gusto mo magsunod sa akon, kinahanglan isikway mo ang imo kaugalingon. Magpasaan ka sang imo cross kag magsunod sa akon. Kag sa hinali, nabatsyagan ko nga kinahanglan ko anay magpundo kag magpangamuyo. Naghambal ako sa akon kaugalingon, ano bala ang cross nga kinahanglan ko pasanon? Sa adlaw-adlaw ko nga pagpangabuhi, permi ko man ginabuksan ang akon tagipusoon sa Ginoo kag ginadayaw ko gid si Jesus. Pero sa kamatuoran gali, may mga butang sa kabuhi ko nga ginapilit kuman jahapon nga hawiran. Ang akon pagtuo,
daw mahapdos sa punto nga kinahanglan ko magtalikod sa mga bagay nga nahimo ko na nga bugos nga kabahin sang akon pagkatawo. Ang akon mga handom, ang kahilwayan, ang peace nga nabatsagan ko subong, kagang akon mga kaugalingon nga plano. Samtang nagapamalandong ako na dumduman ko ang isa kapamangkot ni Jesus sa Ebanghelyo. Ano bala ang maayong dulot sang pag-angkon sang bugos nga kalibutan kung ang imo kalag ang malaglag? Napapundo ako sa akon ginahuna-huna. Ano bala ang mga butang nga ginapalangga ko gid nga nagapalayo sa akon kay Kristo? Ang akon pagdumdum na tungdan sang akon sobra nga paghangad sa kalibutan nga mga butang. Siguro tawo ta, no? Gusto ko, focus ko sa trabaho ko, kinahanglan ko ang sweldo, kinahanglan ko kwarta, gusto ko makalibot sa kalibutan, kag kung kaisa, gusto ko man ang kasikatan, ara balang makita sang mga tao nga sagad ko, nami ako, kag manamian sa ako ng mga tao. Puro lang ako. Subong daw nabatsagan ko ang kabugat sang kaugalingon ko nga krus. Amo inigali ang krus nga ginahambal sang Ebanghelyo. Amo ini ang krus nga ginahambal sa mga pari sang una sang ako bata pa kag sang akon mga katikista. Ang akon kalibutanon nga ginawi kag handom. Sang kagabi, nagpangamuyo ako kay Jesus. Ambal ko, Ginoo, buligi ako nga magpasan sang krus nga imo ginhatag sa akon. Buligi ako nga magsikway sang akon kaugalingon nga mga plano kang magsalik sa imo kabubuton. Sa mga tinaga nga nagagwa sa akon baba, nabatsagan ko nga daw ginapabalik sang Dios ang akon paglaom. Nabatian ko ang iya saad nga ang tanan nga sakripisyo may gahom nga magadala sa akon sa ginharian niya, nga may kalipay, himaya kag puno sang paglaom. Subong ginatun-an ko nga hindi mahadlok magpasan sang akon krus. Ginakabig ko nga ini ang akon dalan pakadto kay Jesus. Bisan budlay, ang paglaom sang iya ginharian nagahatag sang kasanag sa akon tagipusoon. Ang Ebanghelyo nagtudlo sa akon nga ang pagtalikod sa kalibutanon nga mga handom, kag ang pagtuo nga bugos kay Kristo, amo ang matuod nga kabuhi. Gani sa mga tagpalamati, aton pamalandungan, ano ang imo krus subong? Ginasugiran ka man ni Jesus pareho sa akon, nga magpasan sang imo krus ka magsunod sa iya. Basi sa paghimo mo sini, makakita ka sang kabuhi nga wala sang katapusan sa iya ginharian. Madamo gid nga salamat sa imo pagpaambit, Ma'am Joy. Kabay pa nga ini makabulig man sa aton mga kauturan, nga adlaw-adlaw nagatinguha sa pagpangabuhi sang pulong sang Dios sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang aton dalan kamatuoran kag kabuhi. Ilabi na gid sa sining Jubilee Year. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ng aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa
inadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic ta magandang asal, o kun maayo nga paminatasan, nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan, kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po, kag opo, nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho, ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Biyernes, Pesa 21 sa bulan sang Pebrero sining nga tuig 2025. Kadlaw na lang antes ang 2025 midterms elections. Inyo maging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong diri nga mga headlines sa balita lokal, preparado na dire ang Police Regional Office 6 sa pag-aabot no ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. diri sa probinsya sa Negros Occidental subong nga adlaw. Ani mga padayon sa proclamation rally no ang alyansa para sa bagong Pilipinas diri sa siyudad sa Victorias, and then magabisita man si President Marcos sa mga evacuees didto sa may La Carlota City. Nakadungan sining paglupok no sang Bulkan Kalaon sang bulan sang Disyembre. Ang alkalde sang siyudad sa La Carlota ti ginapaabot gid ka ginakalipay ining pagpadulong didto ni President Marcos sa ilang siyudad karon o konsubo nga adlaw. Sa balita nasyonal, nagparindugan dire ang isa ka mamalidha dito sa may kamera nga nagsunod ang House of Representatives sa due process kag nasanto sa konstitusyon ang ilang pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Ini matapos nga nag-file sa petisyon si VP Sara sa Korte Suprema nga nagapanawagan nga i-declare as null o void ining impeachment complaint sang Kamara batok sa iya. Samtang ang Department of Agriculture nagapanawagan man dire sa Commission on Elections nga hatagan sang exemption ining pagbaligya sa mga local government units sang bugas nagikan sa National Food Authority. exempt bala as much as possible according dire sa Department of Agriculture ang ining mga LGUs kay mayara nga dan sa programa no ang DA mayara sa program sa karon ang DA may kang tanan ini siya sa pagpabarato bala no sang bugas sa merkado kung sa diin pagabaklon na sang mga LGUs nagikan sa NFA sa mas barato nga presyo ining bugas. Samtang sa balita nasyonal, dugang paginatong nga balita nasyonal nagdangat na sa 1,057 ang numero sang naaresto nga election gun ban violators as of February 19, 2025 suno sa Philippine National Police. Lapaw na sa 1,000 sa bilog nga pungsod bulan pa lang kita sang Pebrero. Sa balita international, nagakabalakad rin sa karon ining Ukraine kay do kaangay gintalikdan sila ni US President Donald Trump. Hindi ginabira sa karon or gina-criticize ni Trump ining si Zelensky. Si Ukrainian President Vladimir Zelensky, badya kuno diktador kuno ining si Zelensky, sundo nagasuporta sa statement sang Russia sa pag-invade sang Russia sa Ukraine. Ano naman nato nagistoryahanay ang mga leaders sang Russia kag Amerika na to sa giyera sa Ukraine pero wala diri nadala ining Ukraine. Patayan ta kung ano na diri ang matabo kay ting promesa ni Trump nga daan na magpungko siya as president makaangkon sang kalinong didto sa may Ukraine. Kinakangawan nga do base bala ibaligya ining Ukraine sa Russia, especially nga daan nga Amerika amo nang pinakadako nga alay sang Ukraine humalin pa man sang una. Samtang magakuha makita sang update na to sa sitwasyon ni Pope Francis kay nagapagawa dire ang Vatican sa report kada adlaw natuoy sa iyang kondisyon sa karon nga naka-admit ini siya or yara siya bala no sa ospital ining Santo Papa. Tinga naton kung makapakingangot kita sa aton nga Bombo International News Correspondents kung maka-respond abi no dito sa may Rome
kay madamo man sa karon no nga mga Katoliko ang nagabantay sa sitwasyon or sa health condition ni Pope Francis. Ika-7 kahapon nga adlaw, kaisa na kasimana no ni Pope Francis sa ospital. Pagtender sini sa ospital, kaya naga-suprer ini siya sang pneumonia. Ang Vatican, adlaw-adlaw nagapagwa diri sang report kung anong ginobra sa Santo Papa, kung anong iya kondisyon, agod nga pahagan-hagan bala o kung ma-minimize ining mga fake news man nga nagagwa online. Kaya may mga nagkagwa online nga tagumatayon na kuno o kung patay na gani si Pope Francis. Ti ang ginaobra diri sang Vatican no nagapagwa sila sa mga pagpaathag na toy sa health condition sang Santo Papa. No, agod nga malikawan ang amo sini nga mga balita kung amo sini nga mga spekulasyon. But madumduman naton nga sang nagliligad nga mga inadlaw no may ari dire sang statement man si Pope Francis nga posible hindi sini ma-survive ang pneumonia nga iya ginasuprer sa karon kay nagapabilin nga complex ining iya nga kondisyon. Amo ni posible ang gintunaan sa pipila dira ka mga balita man nga nagagwa nga ti wala man sang kamatuoran kit exage man kis amo ang social media no amo ning ginhambal paglabo sa piyak nagduha na kapilo. Di hambal diri ni Pope Francis sa iya nga mga close aides posible nga hindi sini ma-survive ang pneumonia kay ti nagapabilin diri nga complex ini nga iya nga sitwasyon. May ara na gani ang Vatican kuno nagapreparar na bala sang posible nga funeral sang Santo Papa kay ti 88 anyos naman ini siya no gindala ini siya sa Gemelli Hospital dito sa may Rome sang Biyernes last week. So Biyernes kita subong ika-1 na kasimana nga pagtiner dire ni Pope Francis dito sa ospital. May na-develop ni nga pneumonia sa iya duha ka mga baga, ang duha gid ka mga lungs sang Santo Papa ang apektado sa karon plus pagid no sa iyaman nga katigulangon kay imagine 88 years old na ini siya and nagapaidalom ini siya gihapon sa treatment. So kanselado ang iya nga mga schedule nga mga activities last week and even this week no ginkanselar di posible nga malawig-lawig pang iya pagtiner didto sa ospital. Sang February 14 gindala ini siya sa ospital kay dumayara siya sa kabulayan sa paginawa, and this is not the first time nga nagsuprer ang Santo Papa sa amo sini kiti previously sa nagliligad nga mga binulan may mga na-report man nga na mayara sa mga canceled nga mga scheduled si Pope Francis bangod man sa iyaman nga asthma abi o na ano bala no kabudlayan man abi sa pag ginhawa. Basta update dire ni Vatican spokesperson Matteo Bruni. So far kahapon no nakatulog man sang maayo si Pope Francis. Nagpamahaw man siya gani kuno sa iyang armchair ini siya nagpamahaw and nag-accommodate pa siya actually sang isa ka bisita no may nag-visit man to sa iya no nga isa man ka official international official to siya actually at tinatigayon man nga na-accommodate sang Santo Papa. Ang kondisyon ni Pope Francis is stable and nagpakita ini siya sang slight improvement sa mga resulta nagikan sa blood test nga ginpatigayon sa iya. As of Wednesday evening ini siya double pneumonia ini ginasuffer ni Pope Francis na siling tanakit ka lungs and amo na may kabulayan siya sa paginhawa sa karonti ang ginaobra nga daan sang Santo Papa magumili na sila no malaglawig man na normally ining iyaman nga ano bala no nga speech o kunang iyaman dira nga ginahambal sa mga nagapamati man sa iya kung may ara siya sa nga misa nga ginapatigayon dito sa may Vatican nga ti makabigid nga challenge especially sa iyaman ginasuprer sa karon nga balatian kag sa katigulangon man rason kon nga ati ginkanselar lang gid anay ang iya nga mga activities. Ang duha ka mga senior Catholic prelates ang nag-express man sang paglaom nga makarecover man gilayon no si Pope Francis kay ti fighter man siya kuno and nagapati sila nga iyaman madaog ini nga nasambit nga battle ang balik-balikan naton for how many years
nagabatol gid man tuod si Pope Francis sa mga balatian kiti maglawig man ning history no sang iya nga mga health problems. Pero subong do sinilang gid nakapagwa sang statement ang Santo Papa nga do ginapreparar na ang possible nga funeral sini. Amo gid man bi ang kumbaga tanan man nga taho magadangat bala sa amo sina nga sitwasyon, pero ti sa bahin diri kay Pope Francis as much as possible ang ginapangamuyo diri sa mga Catholics man kag sang iyaman dira nga mga kaupdanan nga ti mapalawig ining iyaman nga kabuhi. Ang nakapagwa to gani actually sang statement, if I'm not mistaken, si Pope Francis last year nga kung gido gina-anticipate na bala no nga kung madulaan gid man siya sang kabuhi or kung magpahuway na gid man siya, di ang luyag sini nga mangin lungon bala no, simple lang. Hindi ako nuya gusto nga makaangkon sang coffin o kon sang lungon nga do ingrande gid bala no. Amo nang iyang ang iyang do gin wish to or gin iya balangin pahayag no, hambalya hindi ya gusto ining traditional triple layered papal coffin but gusto ya simple lang. Amo ning iyang final wish sa iyang casket. Pero ginathagta no sa karon ang kondisyon ni Pope Francis according sa Vatican tido may slight improvement. Estable in iyang kondisyon, may slight improvement, but tido ginapangunahan ng malangguro abis ang Vatican or ni Pope Francis man mismo sa mga statement nga ginapagawa nila nga preparar sila kung ano ginman ining matabo. Sa karon nagapadayon dire no ining pagpagwa sang statement sang Vatican. Ga-update gid sila from time to time no agod nga malikawan ining mga misunderstandings o kon miscommunication. Nagbisita sa isang Wednesday si Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Amo ni ang first gid nga VIP nga nagbisita sa ospital no sa kay Pope Francis, and paglaragway man gani no ni Italian Prime Minister, alert and responsive. Busilingon maistorya sang maayo, alerto pagani, naka-joke pa kuno si Pope Francis sa iya. Do ginaano yung malang kuno no, do gina gapustaanay pa sila gani kuno kung sano sa mapatay ang unang ambal ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Wala ko nadula ining iyaman nga sense of humor. Ang aton dire nga mga archdiocese dire sa Manila nagpanawagan man sa mga Kristiyanong Katoliko nga pangamuyuan na si Pope Francis no. Ang mga archdiocese dire no nagpagwa man sang apelasyon na Wednesday night matapos man sila abi nakabaton sang update sa kondisyon ni Pope Francis nagikan sa press office sang Vatican. Ambal diri ni Archbishop Charles Brown, ang Apostolic Nuncio to the Philippines, ati pangamuyuan no sang mga Kristiyanong Katoliko ang madasig nga recovery ni Pope Francis. The same time ang tanan man nga mga doctors and nurses nga nagaatipan man karon sa iya. Oo, amo na siya. And then, nag-request man dire si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, at iluyag yaman nga i-request ining mga parishes, kag ang mga communities bala nga mag-organize, no? Kay ti damo, actually, ilang taon na to na pinakamadamo nga populasyon dire ang mga Catholics, no? Ti ang pangabay dire ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa mga parish bala sa bilog nga pungsod, same time sa mga communities nga mag-organize ang community prayers for the intention of Pope Francis para pangamuyuan ang Santo Papa, like abi pagtipon sang mga pumuluyo dira sa mga Catholics para sa isa ka holy hour for the healing of the sick, especially for Pope Francis. At the same time ginapangabay man nga mag-offer man sang personal and family prayers para sa amo sini nga intensyon. Kung balik-balikan nato maglawig ining history sang health problems ni Pope Francis no, kay 21 anyos pa lang ini siya. Ang iyan nga pangalan is George Bergoglio no. Nag-develop ini siya sang pleurisy kag ginhukas ining
parte sang isa sa mga lungs ni sa Argentina. And then, so imagine, 21 years old. And then, sang tuig 2023, nagsoprer man ini siya sang influenza, no? Wala untat bala nga influenza kag mga kaangay abi nga mga problems humalin sang tuig 2023. Isa sa mga nagtatak gid or nahatagan gid sang atensyon is ang iya nga appointment sang September 23, 2024 sa diin ging kanselar ni Pope Francis kay ti mayara siya kuno sang light flu symptoms. Last year, February, no, nagpa-check up man ini siya sa ospital matapos man nga nagsuprer sang flu, and then nagbalik man sa Vatican on the same day. November 2023, ginkanselar man sini ining iya nga plano to bilang nga trip kuntani sa COP28 or COP28. Ining COP28 climate meeting ini siya do isagid ini sa mga significant gid mga man nga kausa ni Pope Francis kay may mga ginasulat ni siya actually nga mga panawagan bala may kaangtanan sa aton nga environment, may kaangtanan sa climate change. So, supposedly, ma-attend ini siya tani diri sa COP28 dito sa May Dubai, but wala man siya natigayon, no? Bangod man sa epekto sining influenza kag lung inflammation. And then sa March 2023, gindala man din siya sa hospital kay nakangkon man siya sa kabudlayan sa paginhawa, but gilayon man nga naka-recover matapos nagbaton sang antibiotics para sa bronchitis. Last year, no, December 2024, antes magtakop ang tuig 2025, na natumba si Pope Francis sa iya nga puloy-an. No, nakaangkon to siya sang pilas sa iya nga chin kag sa iyaman nga siko sang January 2025. So natumba si Pope Francis ang December, and then last month, January 2025, amo man natumba man siya liwat, nakaangkon siya sang injury man sa iyang arm, no? So ako lang tawon naton malawig-lawig ining health problem si Pope Francis, hindi naman kita makibot kay tigulang naman gid siya tuod, no? 88 years old na siya. And malaglawig man ining iya nga pagtiner sa ospital sang humalin pa sang nagliligad nga mga tinuig. Galing kay ti subong ginabantayan gid ang iya kondisyon, and naghatag man diri sang update from time to time ang Vatican kay do subong lang gid nakapagawa sang statement nga ginapreparahan na ining posible abi nung pagtaliwan sang Santo Papa. Pero ti wala taman ginapangunahan kay hindi talang pagpangunahan, pero ti ang Vatican nagka-prepare na in kaso ginman kung ano ang matabo. And tinagpagwa naman actually sang final wishes, no, si Pope Francis in kaso ginman nga siya ang magtaliwan na. Magpakigangot kita sa aton nga mga or sa aton nga Bombo International News correspondent sa Rome. Hopefully, no, sa mga public affairs programa sa Bombo Radio Bacolod agod ma-checker naton ang live gidito nga update sa ila. Kamusta to ang sitwasyon? Kamusta ang reaksyon abi sa mga pumuluyo, no, dito sa may bahin sang Vatican? 1 minuto ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong platuntunan, may pila pa kita mga topiko nga pagdiskusyonan na. Standby. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way.
Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agod hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang
pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi nagid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto aningin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Sa nakaligat sa takna alas 5 sang aga, balik kita diri sa atong latuntunan Bombo Reports First Edition. This time, katuan naton ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Ginabantayan man sa karon ining pagbisita dire ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Negros Occidental, partikular na dito sa may Victoria City, sa bahin niya sang iyaman abi nga senatorial slate. Pat makadtuin siya dayon sa bahin man sang syudad sang La Carlota. Agod bisitahon man ining mga evacuees nga naapektuhan sa paglupok sang bulkan Kanlaon. Samtang sa mga police reports, 3 ka mga persona nga arestado sa drug by bus operation nga ginpatikayon dito sa may barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Bombo RJ, please come in. Kanipay ang pagbisita, kanipay sa mayor sa La Carlota, ang pagbisita ni President Bongbong Marcos kag sa Bongbong Jai. Preparado na gid sila sa pag-abot nila sang presidente kung madumduman man Bongbong Jai, isa sa mga pag-istoryano, isa sa mga pag-aplastar nila kahapon istorya naton nga isa sa pag-aplastar nila ang istoryahan dira ang mga plano kaga ang pagkayaman sa budget sa local government unit dira sa La Carlota para sa pag-sige-sige para pagsustinar sang masobra sa kalibo nga mga individual kag mga masobra 300 nga mga families dira sa isa ka evacuation center. Nakaplastar na dira man ang aton nga mga staff man, ang mga presidential staff, ang yara naman dira nakapreparar na. Kag also ang iban pagid man nga mga presidential security ang yara naman sa lugar sa ginapulbatayan gid. Kay sa mga taga-katuan man ni President Bongbong Marcos sa munang Victoria City. Kag ginpayag man ni Mayor Rex Salandoon ang mayor sa La Carlota nga isa sa mga ginahandom man kaga kung madumuman man sa nakaligad man ang isa pa lang ka presidente ang nagbisita dira sa La Carlota amo na si Gloria Macapagal Arroyo kaga sa subong si President Bongbong Marcos inexpectar man si Senator Amy Marcos kag iban pagid nga mga senator man nga mayara man kag magkakadto man da mismo man Bombo Jay. Actually wala na gid nila specify gid kun sino ang yara dira because nga for the security
reasons man, pero most probably hindi man ang mga senatorial candidates man sa alyansa para sa Bagong Pilipinas magapadulong gid dire mismo sa Victorias, kag also sa may ara sila, actually may ara sila rally man. Mga oras gid gani Bombo RJ ginalantaw makadto si President Marcos sa Victorias City Coliseum subong adlaw. Takip na din mga tampong ang mga magpapili bilang senador sa idalom sa alyansa nandayanay Senate President Vicente Tito Soto III, Senator Amy Marcos, Senator Lito Lapid, Cayetano Bong Revilla, Panfilo Lacson, Francis Tolentino, kag syempre si Senador Manny Pacquiao man Bombo Jay. So most probably Bombo Jay mo ni isa sa mga gina-expectar pa siya kung madumante una manigipayag sa Bacolod City Councilor Al Espino ang team RIS ang most probably sama ni sa ginalantaw nila nga pag-application ng bill nga rally man at the same time sa pag-istoryahan man hiling diri sa Bacolod ang aton nga mga kinanlanon man sa evacuation center. Sa dugay lang impormasyon mo po Jay, aton matian ang payag ni Mayor Rex Halandoon ang mayor sa La Carlota City. Okay, sige. Ako lang very happy nga makakadto ni Presidente matanaw yan aton sitwasyon diri sa La Carlota. This would be the second time siguro, I don't know, sa ako lang nabalan, this would be the second time makakadto ng isa ka-presidente sa Pilipinas. Nalakso sa Gloria makapag-Alaroyo. And then, subong ang presidente, imbisitahan kita nila. No? So, kapasalamat ko sila sa atong presidente, nga mahapit isa sa aton, at least makita yung sitwasyon, maka-air mata sa aton yung mga potential nga problema diri sa La Carlota in regards to Canlaon and other matters pagin. Sa mga pumuluyo, hindi mo na pwede tanan-tanan makita ng presidente ang limited man ang activity importante nga pasalamat sa iya nga nagkadto di siya na makita yaton mga concern amo man lang na aton so pumuloyo yati everybody is proud yuro kan happy man yari di atong presidente. Okay, so kuan lang tayo ng natural arita di aray ng presidente halong kita sa atong security although peaceful man ang La Carlota, but then we will do everything to keep him safe sa La Carlota aton no itungod niya sa pagulikid niya sa aton we will provide enough security sa ila kaya we will be taking care of him very samon. So far wala naman problema gamitin sa buong president sa management staff kagang president sa security group sa akong city administrator ang police disaster ang ako na si SWD ang DepEd niya principal ang mga principal DepEd officials kag other concerned gamitin sila sa buong ako yari ako sa balay hindi ko ka-attend so nag-acquit through text kag call sa mga problema ang management at president sa management staff po request nila itungod nga mo ni nga lubang pangako nga arthritis ay akong tiyaga left foot no do mga ika-third day na ni boss siguro do okay na niya presidente. Oo, di Bombo RJ mga oras gid gani ginalauman nga makaabot sa La Carlota si President Marcos una siya makadto sa La Carlota no and then afterwards sa mo pagretaya sa Victorias. Yes, Bombo Jay, no? Sa most probably, actually, when it comes sa mga musinito, wala ni fixed na oras. Kung ano oras siya maabot ang presidente, man mo for their security reasons. Pero most probably, mga gina-target natin, basi mga hapon after lunch or dala Bombo Jay. And until mga hapon siguro. And then after that, they will proceed man siguro sa Victoria City. Well, it depends sa hapon. It also changes. It change man. Baylo man ini mga schedule nila sa depende sa ilang kakakita nga further security reasons man ang Bombo Jay. Mo na Bombo RJ batayan tanong kay team maga-cover man dito ang Bombo Radyo Bacolod kay ti lantaon taman ining paghatag man sang assistance no sa bahin man sang mga pumuluyo nga apektado sa ning paglupok sa Bulkan Canlaon. Ang pilang pagid ka mga police reports Bombo RJ? Yes, Bombo Jay, no? And isa kapagid nga may arayas ang
Sa drug bypass operation. Nga tigayon diri mismo sa may Singkang Airport nga sa Dakop ni ang tatlo ka mga persona kagang duwa diri ang mag-live-in. So iniman ang tatlo ka persona nakapandira sa barangay Singkang Airport kung sa diin ginpatigayon sa kapulisan naton kag ang mga nadakpan amo sanday alias Purnok kag alias Rose amo ni mag-live-in partner upod ang ilaman nga ang upod nga lalaki kilala bilang alias Rodel. Kag suno kaya Police Captain Gregi Kayaw mayara sa more or less 100 gramos ang ginasuspetsahan nga shabu. Kag nga nakuha sa nasambit nga operasyon kag i-convert ini sa kwarta siguro ginabanta nga nagkakantidad ini sa 680,000 base sa mga estimated street value nga 6,800 kada gramo ang bibombo jay. Kag posible nga kaso ning atubangon niya mo niya ang Comprehensive Dangerous Act of 2002 kag syempre ang 9165 kag sa subong ara na ang mga suspect sa kasudiya sa Bacolod City Police Office Station 8 samtang nagapadayon naman ang investigasyon kag ang illegal kundi ni halin ang illegal drug sa mga nagidala naman sa PNP Crime Laboratory para sa confirmatory testing kag sa karon nagapadayon man ang follow-up operation sa kapulisan agod nga tema tumbok ni kundi inialin ang ilaman nga mga stocks ni Ambi Bombujay kag ini man isa sa mga panawagan man ni Police Captain Greg Kayaw nga sige-sige ni pamatamat naman asang pagsigisigi sa pagdakop mas mabili na panawagan man nga maguntat naman kay for sure time will come magasundan di sila siyapon sa aton man nga kapulisan man Bombujay. Sa dugang na impormasyon at tablang matiyan na payag di Police Captain Gregi Kayaw ang Station Commander sa Police Station ay. Na-monitor ni si alias Borno kag si alias Rose. Kag na tigayan mga pasado alas 2. 1 kag na pasado. Bypass sa ating subject. Dakop taniapan meet up sa aton nga surveyor, tatlo ning nag-meet up sa iya. Si alias Borno kag alias Rose kag si alias Rodel. Kaya po mo siya ang upod sa pag-meet up sa aton niya operatives nga as a surveyor. Tatlo na ni sila ma'am kag nakuhaan taman isang droga nga more or less mga 100 grams. During bypass operation, tatlo silang nag-meet up sa aton nga surveyor, 100 grams ang na-recover natin sa aton yung mga subjects mo. Si Elias Bornok mo maaari niya sa barangay watch list. Ang isa makonsider taniguro nga high value individual mo. May pag-abuta di ma'am, maaari na hindi sila kung nakahapa, hindi sila nadakop. Siguro may mga resistance ka may kahit once ka may resist kita sa mga baligya sa illegal nga droga nga dapat maguntat naman may kahit kung masunod man sila sa parehas man sa dangtan sang aton nga subject personal. Ti bantayan ni Bombo RJ no mayo man nga ti sud-sud man ining ginapatigayon nga mga drug bypass operation sa aton nga mga otoridad pero ti ang ginapamangkot lang gid diri wala gid kaubsan no sa illegal nga droga diri sa aton nga hindi man lang actually diri sa province no sa bilogid nga pungsod amo na gani nga dapat gitutukan aside abi sa pag bantay dira sa palibot sa mga barangay ang mga puerto gid bala no Bombo RJ nga posible masudlan na sining mga supply na Bombujay amuning mga port la naton nga kundiin nga nasudlan gid sa mga illegal nga droga kag syempre way naman ambis ang iban-ban nga posible nga mas mapo sila nga sa pag-deliver kundi amo na ang mga port ambi so kung paano ila patigayonon kag specialized intelligence unit man amo silingon lang siguro Bombujay nga hindi gid siguro hapon mabudlay kabudlayan gid sigapon mag-monitor ini aton nga mga kapulisan nga magagi dira sa port kay tikon sa mga national airport na Bombujay kaskan ba diyon makita bala dayon kag mabudlay ang pagpasulod dira pero through the bodies of water or sa mga kadagatan naton mas mapos na lang niya sa ila mag-release man o magatag or mag-deliver man sa illegal nga droga knowing before ang ginalantaw naton kani Bombujay before pa lang tani
ma-distribute ang taniman malakpan because nga para dira pa lang niya daw isa na mismo to, isa na daw pila na kayo siyempre equivalent mo na kung ma-release na bomborling bombo jay kung lang taon mo ang kadamuon na sang mga example mga pila ka kilo ang big so i-release na sa mga kada persona man kailaman ng big mga ginarilisan man o ginabagsakan sang stocks. So pila pa nakabilog yung lagson mo pero kung isa lang to ang ginarilisan before pa man mga kinilo ang be. So most probably dako gid ang probabilidad nga ang balakpan platutay lang at the same time ang mga head gid ang be ang imong before pa man na-release saya sa syudad ang makuha na nga daan. So isa sa mga ginalantaw naton bombo jay nga hopefully in the future mayara sa mo sina nga pag-stricto kag mayara sa mga machineries and bureau equipment or makascan sina or the pares man sa airport man mo jay nga madali nga ma-recognize, madali mamantayan kag syempre hugot nga pagbantay sa mga port sa diri sa Negros Occidental man kay because napalibutan magita sa tubig kag most probably dira man sila nag-deliver man so kung iban gani bombo jay ang ila diskarte man ang dito lang sila sa may katinambuay ni sila dito man sa may tunga sa dagat mismo kadagatan kag dito sila magginahuanay so medyo malapad ini nga tong dagat kag medyo mamudlay ni pagabantayan man but hopefully in the future there will be equipment ambi kag management o kon sistema nga ma-recognize o madali sila nga madakpan bombo. Insakto gid na no. Bombo RJ, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Nagamatamat naman damo man ang silakyan man bombo jay kag ang mga traditional jeep ang puno man although ati aga pa puno na sa hapon because may mga nagaobra sa opisina naton is ang iban is nagamatamat naman kag also ang nating pululi naman ang bisubong sang mga call center agents may mga pilaman ka mga private ka mga vehicles at also mga naging motor but hindi gid tanto pakadamo bombo jay kag susubong medyo mapaang-paang ang panahon kaya base most probably tawon man ni bombo jay kay nag-ulan man kagabi ginanta man naton kung may mga galaw man subong kitaon man but most probably depende pa ni kung i-gadagdag ni sang langit man sa aton sa mga galaw sa aton bombo jay ang iniman nga ulan man subuaga. Biyernes gali subong mo RJ no, di wala ka drama kakakita ning gabalang-balang sa dalan. Actually wala pa man bombo jay. Actually to katilinong gani sa subong nga mga panahon siguro kay wala pa man sang sweldo and also wala pa man sang mambalaton nga mag-provide ang biman para magsinulod sila ambi sa ilaman sa mga bar dire. But most probably kataway sang dalan naton kag daw gina pa ko nagalantaw diri sa gilid naton bumujay wala gid may nagalinakat may nagabinalang balang compare sa mga first week or last week ang bisang of the month nga mas madamo gid ang nagakinadto diri sa may mga nagigpatigpat ang bibombo-jay. Oo, base buwas pa kahit may klase pag subong or may harap pa sa trabaho ko. Kasi at the same time posible bombo RJ nga nagulan ba nga daan kagabi. Ti mayo man para at least iwas man sa mga posible nga violence wala nga matabo tuga man abi sa impluwensya sa makalubong nga ilimnon. Bombo RJ, thank you gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Kasipe sa mga balita nga natipon sang patrolyo. 26 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. So bantayan naton ini pagpadulom dire ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Negros Occidental. Gintingobya na lang guro kay nagalibot gid man campaign period na nga daan for national elections man ang iyaman nga pagpatigayon sa proclamation rally no para sa alyansa para sa bagong Pilipinas. Supposedly gani diri sa Bacolod patigayonon no dito sa may Paglam Sports Complex galing iti na forecast bala nga malain ang tiyempo or dako ang possibility nga mag-ulan wala to daan sang atop dito sa may Paglaom. So ginsaylo sa syudad sang Victorias. At the same time, isahon naman lang no ining pagpadulong man abi sang presidente no dito sa may Canlaon kay sa may La Carlota sa La Carlota City. Agod nga ibisitahon man
ining mga evacuees sang paglupok sang bulkana Canlaon. So bantayan tani ining pagpadulong niya dito sa may syudad sang La Carlota, no, kiti may pipilaman dito ka mga opisyales man nga magpadulong ang pangabay lang gid dire sang mga pumuluyo man nga ti kumakatagin sa assistance, so hopefully mangin patas wala makabaton ining tanan kiti kwarta man gihapon sang gobyerno, no, kag sang taho ining iga panagtagman sa mga opisyales o sa mga politiko dira. 28 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay no magapakigangot man kita sa aton diri nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. No, magakuha makita sa mga reports sa gikan dito sa may Bombo Radio Iloilo, sa bayan sa Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo in a bit. Sige, ara na Bombo Kim. Sige, nagapakiangot kita no sa aton diri nga mga sister station. Magata kita nay sa nga update man dire no natuhoy man sa ginaistoryahan, ginadebatihan, kag ginanalisan sa gihapon sa karona nga impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Kaya nag-file na nga daan si VP Sara sa petisyon dito man sa may Supreme Court nga as much as possible ideklarar ko no nga null, void, invalid ining impeachment complaint nga ginpasa or ginaduso abe sang Kamara ara na sa karon sa kamot sang Senado. Pwede kung balik-balikan nato na tatlo to una ang impeachment complaint nga ginfile dito sa may House of Representatives. Ining ikaapat nga impeachment complaint amo ni sa karon ining ginpapirmahan dira sa mga senador, sa mga kongresista rather, 2/3 sa mga kongresista, and then the same day napasar siya antes mag end bala no antes mag-end ining session sa Congress or sa House of Representatives na pasar ini no kag napasa sa Senado. Sige kadto nato ang mga sister station. Kabombo. Base man kun bigwin hungod nga baligya ang amo nga klase sa bugas para nga i-justify no ipamatud-an nga ang hambal sa presidente nagtupa na no nga tag 20 pesos. No, line of 2 ang kada kilo sang bugas sa aton sini nga mga kabombo. Kung amo silang matabo, tani ilang tawon anay, no, antes nga ipagwa. No, mo nang gina-imbestigaran karon sa Department of Agriculture, no. Ilang tawon anay ang quality sini. No, kun balati nami siya, hindi man hambal nga nami, pero at least nga do mano man bla ka tawo, makaon man no, sa aton sa nga mga kabumbo kantes i-release kay ibaligya karon sa publiko, no, kay ti may mga individual nga sensitibong ila sila nga tiyan nga makakaon na karon sang bugas, no, base kung may mga lamod pa to, no, ti mabudlay, no, kung damo sang reklamo, barato man gani ang presyo sini, pero ti kung ma-hospital ka do hindi gurok bayad ang nagbayad mo sa doktor. Sa aton sini nga mga kabombo, ting aton lang man niya nga kung paano nga hindi na malikawan na kitabi nga Pinoy kaysa ti mahilig sa baratuhon. Ti galing ang kabaylo sina ti ang aton man sini nga ikayong lawas kung anong epekto sini. 30 minutos makaligad sa taknal 5 saga. This time i-check tanay ang aton sini nga sister station, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kalibo. Naka-standby sa piyak na linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, preparado na diri ang Police Regional Office 6 sa pag-abot ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa probinsya sang Negros Occidental subong nga adlaw. Ang presidente ang magapatigayon sa proclamation rally sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa syudad sang Victorias, and siya ang magabisita man sa mga evacuees sa paglupok sang Bulkan Canlaon sa syudad sang La Carlota. Sunod kay Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagpamaba sang PRO6, nakakandak na sila sang coordination meeting kaupod ang government agencies kag concerned units para sa iwaton nga aktibidad sang presidente diri sa amon sa Negros Occidental. Nakatutok ang kapulisan nga mapabilin nga malinong kag matawhay ang sitwasyon sa probinsya kag matagan man sang mga proteksyon ang mga bisita. At pasalig dere no sang amon nga mga kapulisan bisan diin maniwaton ang pagbisita sa presidente, nakahanda ang kapulisan agon maghatag sang security and
and mensahe lang gid no ni Soles sa mga supporters nga hindi magtugas ang gamo kag sundon ang layi sang Commission on Elections. Samtang ginpayag diri sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga luyag naman nila nga makapauli na ang kanlaon evacuees apang hindi matabo sa karon bangod sa magmatic unrest sang bulkan. Sunod diri kay Engineer Marie Andeline Quincha Santo sa 24 hours monitoring, may na-record nga 26 ka mga volcanic earthquakes kung sa diin nagdanga sa 2,114 tons per day. Ang ginbuga nga sulfur dioxide kag naglabot sa 75 meters ang kataason sang plume samtang padayon ang digasing kag kun kaisa maeksperiensyahan ang ash emission. Wala pa nabaluan kung saan malupok ang bulkan apang balantayan ang golpeada no nga pagbag-o sang aktibidad sini. Lauma naman suno sa Fivox nga liwat nga matabo ang minor explosive eruption. Ang activity sa bulkan ang bangod sa magmatic unrest nga kung may major eruption nga matabo, posible nga mayara sang lava flow. Ibisan pa luyag no sang Fivox abe no nga makapauli na mga evacuees but hindi pa siya mahimo sa karon. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas kini padayon ang golpeada nga may nagkakatabo nga minor eruption kag ash emission. Samtang nagpanawagan ang Moises Padilla Municipal Station sa kung sino man ang may impormasyon ang sa suspect nga nagsipa sa 21 anyos nga babae nga napatay matapos maguyod sa motorsiklo sa sitio Balogo, Barangay Magallaon Cadre, Poblacion, Banwa sang Moises Padilla. Sunod rin kay Police Major Romulo Gipilango, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Station, nakakuha sila sang CCTV footage apang malayo ang kuha sini. Nawala pa sa karon may baloan ang rason kung nga agin sipa sang suspect ining biktima bat nagpasalig ang tiyo sang biktima kung makita sining suspesado iya ini makilalaan. Panawagan ni Gipilanggo sa kung sino man may impormasyon ang sa suspect nga magpalapit lang sa kapulisan agod nga matagan sang hustisya ang kamatayon sining third year college student nga nagakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education sa Central Philippine State University. Amoy na so far, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga report nga natipo namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Jairi, sa Bombo Radio Bacolod. This time, i-check tang linya sang aton sininga sister station ang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Naman kag mayong aga Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar sa mga natipo namon diri nga mga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Naglabot na diri sa siyam ka mga kabaranggayan sa probinsya sang Capiz ang may clustering sa kaso sang balatian nga dengue. Sa amon sini nga pagpakig-angot sa Public Information Officer sang Provincial Health Office nga si Mr. Ir Altabas, sunod diri kay Mr. Altabas nga base sa ila sini nga datos kalakip sa mga kabaranggayan ang nalakip sa clustering amo ang Barangay Milibili, Barangay Kagay, Barangay Bulo, Barangay Libas, Barangay Baybay, Barangay Lawaan, Barangay 5, Barangay Tansa kag isa naman ang nagikan sa may Banwasang Hamindan. Naibaluan nga ang clustering nagapatimaan ini nga nakabalhag sang hindi magnubo sa 3 ka kaso sang dengue ang nabalhag sa lugar matapos ang 7 ka magkasunod nga morbidity week subong nga tuig. Bangod sini, hugot gid nga nagapanawagan ang Capiz Provincial Health Office sa publiko nga masami magpangtinlo sa sulod kagwa sa nga puloy-an kag pangitaon gino kag gub-on ang mga posible ginatiniran sang lamok. Pila sa mga sintomas man agin pagin patpat man sang aton sing PHO kung palatandaan sang among sakit amo ang pag-angkon sang mataas nga lagnat, pagpalanok mga rashes kag pagpalanakit sa lawas samtang kag pananglitan sunod diri nga maka-eksperyensya sang pila ka mga sintomas gilayon gid nga magpakonsulta sa doktor agod mahatagan sa nagakaigo nga o kung temprano nga pagbulong. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga mga balita nagapanawagan ni karon ang hepe sang Rojas Component City Police Station sa publiko angot sa sining pagpost sa tagsa ka mga social media account may kangtanan sa nagakahinabo nga pagkinawatay diri sa syudad sang Rojas no sa amon diri nga pagpakig-angot kay Police Lieutenant Colonel Lumiaen Lidawan ginpayag sini nga mas maayo nga tiidangop gid sila sini nga talatapan pananglitan nga mangin biktima
sa pagpangawat Bombo Radio Western Visayas suno kay Police Lieutenant Colonel Lidawan hindi sila gilayon nga makahatag sa nagakaigo nga aksyon no sa pila ka mga nabiktima sa makawatan apisar pati iban no dalagkuan nga kantidad ang nataban ang mga malahalon nga mga kagamitan apang hindi ni sila kahimo sang aksyon bangod wala man ang mga ini nagapadulong sa ila istasyon agod magpa-record ay baluhan nga ti madamo na diri sa amon diri sa Rojas City no hindi lang ni sa Rojas City sa probinsya sang Capiz ang mga aligasyon nga nagalapta sa social media pinaagi sa pagpost ang kung sa diin ginapahayag pila lamang sila sa mga biktima sang pagkinawatay dugang pasang hepe nga pinaagi sa pagpakigangot sa ilasin nga talatapan dako ini nga bulig agon matulid kag makilan-an ang yara sa likod no sa sining kinawatay Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon diri nga balita ginsabat ni karon sang pamunuan sang Bachelor of Industrial Technology o kon BIT department dira sa Capiz State University ang aligasyon nga ginahaboy sa ila may kaangtanan sa ginbayran nga departmental shirt sadtong tuig 23 pa apang wala iniya ma-release tubtob sa karon sa pagpakigamot sang Bombo Radio kay Dr. Dennis Ledesma anay program chair kag sa karon professor sang BIT department ginpayag sini nga madugay na yang na-release ang nasambit nga department shirt apang matapos ang releasing natalupangdan sini sa listing nga may mga nahatagan sang t-shirt apang wala nakabayad kag may mga nakabayad naman nga wala ya marilisan ini naman ang ginalantaw nga rason sa personal man nga pagpadulong sang isa ka estudyante diri sa talatapan sang Bombo Radio sang Damlaglang agod magreklamo bangod isa siya sa wala marilisan. Payag pa ni Ledesma nga sa walo tanan ka mga barangay kapatay o kon captain sang ila sining department sang tagsa ka seksyon ang wala makarimit sang kwarta sa anay gobernador sang ila sining department nga ginbayad man sang ila mga classmate kag sa subong wala na yan naga-eskwela. Tugang pa nga makapila na ka beses naging patawag ang tagsa ka mga barangay captain sang mga seksyon agod hinalaan no. Anahanungod sa nasambit nga t-shirt apang amo kag amo lang sa gihapon ang naga-attend kag wala nagapakita ang nasambit nga mga barangay captain nga wala yan nakarimit. Sa karon ginatinguhaan nga malabot ang nasambit nga mga barangay captain agod mabawi ang ginbayad sa mga estudyante kag mabalik sa ila ang ila sini nga kwarta. Amo na ako na mo yadto Bombo Radio Western Visayas sa mga tipo namon nga balita diri sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Darren sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mga nagapanguna man namon nga balita diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Kon may ara sa may syudad sang Rojas nga gina-identify kag clustering bangod sa sining nga pagdamo o pagtaas sang dengue cases diri man sa amon nga probinsya may na-record man kag gin-clustering sang bangod sa dengue cases halin sa mga barangay nga gina-identify diri sang amon nga Provincial Health Office. Ang mga barangay nga kon sa diin gin-clustering Bombo Radio Western Visayas sa ang barangay Agbago sa banwa sang Ibahay, barangay Balosbos sa banwa sang Balay, barangay Tundog sa banwa sang Tangalan kag barangay Hibon sa banwa man sang Nabas. Kay man sunod diri Bombo Radio Western Visayas naglabot na sa 152 ka mga kaso sang dengue ang nilista sa amon diri nga probinsya sang Aklan halin Enero 1 tubtob Pebrero 15 subong nga tuig sa 17 ka mga munisipalidad diri sa amon nga probinsya. Ang banwa sang Ibahay ang may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 44 ginsundan sang banwa sang Nabas nga may 20 tanan ka mga kaso. Ang banwa sang Kalibo nga may ara nga 17 gid lamang, ang banwa sang Malay nga may ara nga 14 samtang ang mga banwa nga may pinakagamay nga kaso sang dengue amo ang banwa sang Leso nga may ara gid lamang sang isa, Batan nga may ara nga 2, may tig-3 nga kaso sa banwa sang Balete kag banwa man sang Madalaga. Base diri sa pamunuan sang amon nga Provincial Health Office tungod sa nagataas o bangod sa nagataas nga kaso sang dengue sa probinsya, importante nga kabalo ang publiko agod nga makapamatok kag makalikaw sa sini nga balatian. Samtang sa dugang panamon diri nga balita indi gid masarangan no sang mga nagabantay
nga mga pamatanon ang isa ka pamatanon binatilyo nga ginapatihan diri nga ginasapian sa malain nga espiritu rason nga ginapatawagan ini sa mga exorcist halin sa Diocese of Kalibo pakadto sa amon diri nga may Kalibo PNP nga kung sa diin siya temporaryo nga ginapapahuway okay na no ang sitwasyon subong sang pamatanon matapos nga pangamuyuan ni Reverend Father Salvador Piad kaginhimo ang pray over sa iyang lawas upod ang paghatag o pagbutang balasang sakramento. Bangod sini dako gid ang pagpasalamat sa pamilya sa mga kag personnel sa amon diri nga may Kalibo PNP kag miyembro sang Diocese of Kalibo sa ginhimo nga pagpangamuyo kag sa sini nga pamatanon nga antes pa man gindala sa PNP station diri Bombo Radio Western Visayas ginasugid nga nagapanglilisik kun ang iya diri nga mata nagakurog ang iya lawas kag may iban nga tingog nga nabatian sa sini nga pamatanon. Samtang sa katapusan namon diri nga balita sa karon yara na sa kustodiya sa Madalag Municipal Police Station ang dating barangay kapitan matapos ini nga madakpan nga may dala ini nga 45 kalibre nga pusil nga sa regular checkpoint bala nga ginpatigayon sa ngamon nga may madalag PNP Bombo Radio Western Visayas sunod diri ginapapundo nila sa checkpoint ang ini nga nagamaniho nga kapitan sa iya diri nga motorsiklo kag daw natalupangdan diri sa mga otoridad nga daw hindi komportable bala ang ini nga dating nga kapitan kay didto sa pag-check sa iya diri nga posisyon may nakasubit gali didto nga isa ka 45 nga pusil diri ginapayag sang kapitan nga para lamang kuno iya sa proteksyon pero sa investigasyon sa mga otoridad na diskubrihan diri sang nagligad pa nga tuig nga ginapaisyuhan ini sang search warrant pero wala sang na-recover nga pusil didto sa ilang nga balay. Ang anay kapitan nga wala ginhingalanan magapangatubang subong sang kaso nga paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act kag COMELEC Resolution number 11067 o COMELEC gun ban. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagsungka na sa otoridad ang subject sa bypass operation nga gipatigayon didto sa may banwa sang Oton, probinsya sang Iloilo. Ang subject amo si Mike Cantera, 50 tahon ang pangidaron kag tumandok sang nasabit sining barangay. Matandaan sa gipatigayon sining operation sang Pebrero 19 sang gabi apang samtang yara ini sa may kustodiya sang kapulisan na sa area kung sa dinadakpan na siya. Hinali lang no nga may nagpalupok sang pusil nga naigo ang isa ka pulis nga nanging kahigayunan man agod nga makapalagyo ang kaupod nga ginapatihan pakaisama lang sa sining subject. Dito nga nakitaan man sang subject sang kahigayunan rason nga dumalagan ini upod to sang iya sining nga pakaisa nga nagpalupok sa isa ka pulis. Kamuto na iguan gito si Corporal Lingaya nga nagasurvey karon backup sang nasabit sini karon nga police posture buyer sa gipatigayon sini nga bypass operation. Nag-surrender si Cantera na pagi kay Mayor Sorfronio Pusin na sa may banwa sang Uton kagasunod man ni no nga gipanawagan madiri sa Bombo Radio nga ambal to sang ila sining head Provincial Drug Enforcement Unit na mag-surrender na lang siya para at least nga maasabat sini ang mga palamungkutanon kag kun rason no sa pag-engage sini sa illegal sini karon nga droga. Sa subong nagapabilin nga at large ang kaupod niya nga ginapatihan pakaisa nga nalagyo sa amuman nga lugar no sa ginpatigayon ang bypass operation kag ginakabig sang kapulisan nga armed and dangerous bangod nga may adala ini nga armas kag ginapatihan granada. Sa dugang sining nga balita Bombo Radio Western Visayas isa dining patay kag isa ang pilason matapos nga nabungguan sang pribado sining salakyan ang ila sining ginasakyan nga motorsiklo sa may barangay Dawis, banwa sang Pututan, Iloilo. Ang driver sang motor amo si Anthony Jan Gulios
40 anyos kag residente sang Banwa sa Lambunaw kag ang angkas ni amo si Efraim Losaria legal ang pagidaron kag residente sang nasambit man nga Banwa. Sa interview diri sang amon sining team no sa pila ka ginpatigayon sining investigation sang otoridad sa may Pututan Police Station naghalin sa may syudad sang Pasig ang salakyan kag padulong kung tani diri sa syudad. Pag-abot sa nasambit sining nga lugar nadulaan ini sang kontrol saya sining steering handle lason nga naglapaw sa piyak sining nga linya kag nabungguan ang motorsiklo nga padulong kung tani sa may Banwa sang Pututan halin sa may Banwa sa Saraga. Suno sa investigador ginhingagaw padala ang driver kag angkas ang motorsiklo bangod nga tisanagom sining nga pila sa pang makaligad ang pila ka oras ginbawian sa kabuhi ang angkas sini. Di mo na blabisan kon ara kaya sa lugar kon ang aksidente hindi mo gid malikawan no sa aton sini nga mga kabombo sa subong padayon ang pag negotiate no kung paano ang pagprastar sini kung bala mapakasaka sa nga kaso ang pamilya batok sa driver sang salakyan. Sa dugang sini nga balita Bombo Radio Western Visayas ginatag sang Police Regional Office 6 nga hindi organisado nga grupo ang ara sa likod sa natabo sini nga serye nga pagpang-hold up diri sa baybahin sang amon sini nga probinsya subong gid lamang Pebrero. Amo manikisang lugtasan mo sa mga biktima nila niti ano lamang ka subo ni anong trauma nga madulot sini. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa Police Regional Office 6 ginpayag nga lunsay kuno mga individual na gid lamang ang mga kriminal ang responsable sa nasambit sining pag-hold up kay tinabaluan subong pala nga bulan apat na diriho ang na-record sining pag-hold up. Una natabo ni sa may Banwa sang Pabiya sang Pebrero 10 kung sa dente ginhold up ning isa ka fuel tanker sang Metro Iloilo Transport Cooperative. Tinatabad sang suspect ang masobra 300,000 nga binta sang kooperatiba. Nasundan Pebrero 11 pagkaaga natabo na mas may Banwa sang Santa Barbara. Iping sini nga Banwa sa diin ang biktima sini nagabaligya sang herbal product buti kaluluoy man islatay. Nagabaligya sang herbal product ginpalapitan sang mga suspect no nga nakamotorsiklo kag ginkuha ang binta sini nga 20,000 pesos kag ang bulong nga nabilin kag lakip sini ang cellphone sa nasambit sini nga biktima. Ang ikatatlo sang Pebrero 18 diri man sa may Banwa sang Barutak Beho ang biktima to ti ang isa to ka individual ang suspect isa ka India national. Tinataban sang suspect ang 4,500 pesos ng kwarta kag inisa na tikayon man madakpan sa ngamon sini nga kapulisan. Ang last diri sa may Banwa man sang Barutak Beho ang pagpang-hold up man konsidente ang biktima na tigayon mamakuan sang 159,000 pesos kag cellphone. Tilakip sini nagpanugyan ang otoridad sa publiko nga magaligmat gid sa palibot agod malikawan ang kasubong sini nga insidente. Amo yan to mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Tigi na imbestigaran na karon ho sang Department of Agriculture ang nabaton nga reklamo sa pila ka bugas nga ginabaligya sa Kadiwa Store didto sa may Quezon City kang reklamo to kuno do puno na sang bukbok do gamay na lang to ang hindi bukbok kuno sa nasambit sini nga bugas ti basi gid man no kay ti ang mga tao hindi man siguro magreklamo kung mga gagmay man lang sini nga bukbok kay do ka normal man ni saton gani mo no nga mag tigang magkaon nga ti ang bugas may mga bukbok ang ginakonsumo naton ati ang kalain na sinaka do masami kay do puro gid kuno bukbok mo Bombuel Bombo Radio Kalibo. Tama gid dira Bombo Jomar mo na gani ang nakabalakan naton nga kung kaisa ginakulang kita sa bugas pero may ara gali nga sa mga sa mga stockroom nila nga may ara nga ginabukbok. That's why nga gina-question subong kag ginaimbestigahan sang aton nga Department of Agriculture nga dapat lang gid sabto nila kay subong at nga grabe ang ang problema naton. Ang iba nagatiis sa sa mga mayo nga quality sang bugas pero may ara sila nga ginano nga daw mambal naton nga ginapabdugay nila sa stock. That's why nga ang iban hindi na mapuslan
Kag kung makita naton hindi lang bukbok, may ano pa, may mga supit pa Bombo Jomar. Siguro sa kadugayon nagid nga nakastak amo na ngagin bukbok kag ano bala, may mga ulod na kag may mga supit na Bombo Jomar. Ang salmon dito mga hukaw, no? Hukaw ang term siniguro salmon, Bombo Whelp. Ti amo gani ang balaan taman sa buong daan ang problema sa tawo sa abaligyan ay sa bugas. Ti kita nila to kay do barato to haw ti laban-laban damo gid mabakali kay sa tundaan ti mahilig kita ya sa barato mo na galing ti ang kabaylo sina ti siyempre expect mo man ang do hindi man mayo sining quality ang kon baratohon nga bugas ang imo sining baklon Bombo Jairi, Bombo Radio Western Bombo Radio Bacolod pero pagkabalo ko do mga imported kuno ginakonsumo mo da Bombo Jairi. Sino nagambal? Bombo Jomar, no? Pero depende na sa tagsa-tagsa, no? Ang ilaman nga preference mula sa pagbakal sa bugas. Kasi pag-check man gani namon dire sa amon man nga merkado sa nagliligan nga mga inadlaw, mas bakal gid gihapon ining mga rice nga 50 plus bala, no? 54 pesos, 57 pesos. I think ginapili gid gihapon is ang mga pumuluyo ang quality. Okay na nga mahal, importante bala matinlo, no? Kaga hindi sila magkaagom dira sa kun ano man nga balatian pero masubo ni siyang nagakatabo bala no dira sa may Kadiwa sa may Quezon City and hopefully hindi man matabo sa iban pagid kay basta nga daan halin bala sa National Food Authority nga bugas although wala taman gid gina generalize pero gina pakanubo gid may mga instances gid ya Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga hindi bala maayo ang quality no sining bugas personal siling na may mga sapat may mga bukbok iban gani nga daan na may na balado manog expire na may mga report nga amo na siyang nagagwa. Ti ining NFA nga daan sila paning ma-release no Bombo Jomar sang or maghahatag bala sang supply sa pila ka mga local government units bangod man sa tikang man sang aton nga Department of Agriculture kag sa nga aton man nga gobyerno nga mas panubuon ining presyo sang bugas so posible kuno nga makaako ang angko na sang 30 plus abe no 30 plus pesos nga bugas sa mga markets halin sa National Food Authority galing ating ginakangawaan sa mga pumuluyo dire ayhan ang iya nga mangin quality bala Bombo Jomar base at the end of the day sa mahal gyapon nga bugas mapilitan magbakal ang aton nga mga konsumidor, Bombo Jomar? Amo gani, kabay pa, nga hindi din matabo diri sa aton, may mamunos na kay balanta ti sensitibo yung mga irunggo mo, nga may mga amo sila nga klase sa nga bugas bla. Anyway, ginatag ni sa Department of Agriculture nga hindi ni Bombo Jairi nga halin sa NFA, amo na gina-investigaran nila subong kung paano nakagwa ni, mo na kunong klase sang bugas, sa bahin sang Kadiwa Store. Diba siya mo na karon ni ang hambal sang presidente blang at taga 20 pesos ang kada kilo nga ginabaligya kay dito sa Kadiwa Quezon do mabakal mo lang kuno 25 to 29 pesos kada kilo mo bumuda rin. Base man posible Bombo Jomar apang daw ka sakit man sa part sa aton sini mga kauturan nga mga Pilipino balang mga pigado nga daw insulto maning imbes nga buligan pagani Bombo Jomar. Pero dito daw kaluluoy man ni karon kon hindi ni siya matinlo o basi masakitan to tiyan ng iban karon kag as a part naman sang Department of Agriculture tani no ang himo sini sang programa no insaktuhon man nila bala kundi hindi man dapat sila makaangkon sang kakulangan sa pag-check-yar man no may kantanan sining mga bugas antes ihatag sa mga kauturan naton dapat mag-angkon gid sila na isang testing kaya matabo sina Bombo Jomar kalabanan tong daan amo ni sa may Metro Manila sa karon no mga alog nga daan karon iba nagasiling imbes nga mapamura sila sa bugas ngani kay barato mapapamura pa sila o kung mapapamura pa sila makapamuyayaw bala Bombo Jomar. Ti laban-laban niya mo gid matabo imbes nga makabarato to sila nami ila to sining pagpuli to bagabot kalido hindi man nila makaon bangod sa quality sa bugas ho. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo na madamugin nyo salamat. Maraming salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tayo. 57 minutos nakaligat sa takna alas 5 sang aga at painas mo pangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo!
alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kun grabe ang hilanat alibhon ang katapat sa tion nga ginatrangkaso dahon sa kalibhon ihampol sa ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagud mawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon ukon Blumea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly.
While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, nagpag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa tak na kalas sa isaga. May nga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sa Biyernes, Pebrero 21, tuig 2025. Agkakaroon sabay sa aton sa ring at about 2025 countdown, 80 na lang kadaw antes sa 2025 midterm election sa mga headlines. Balita lokal, kapulisan sa Negros Occidental preparado na sa pag-abot ni President Bongbong Marcos Jr. para sa proclamation rally kag pagbisita sa mga kanlaon evacuees. Peace covenant signing sa Silay City para sa 2025 midterm elections nang inmadi na lag-on. Magmatic unrest sa Bulkan Kanlaon nagapadayon sunod sa Phibox. Ganing hindi pa mahimo nga papulion ang mga evacuees. Pag-atubangay ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino kag Transport Group Leader Warren Jason Gangoso kahapon nangin matawhay. Samtang kapulisan parayon ang nga nagapanawagan sa nakakilala sa suspect nga nagsipa sa motorsiklo nga ginturaan sang kamatayon sang third-year student sa Moises Padilla. Sa mga balita, National Department of Agriculture nag-request sa COMELEC nga ma-exempt ang pagbalik sa bugas sa gikan sa NFA sa election spending ban. Mga naaresto nga election gun ban violators nagdangat na sa masobra 1,000. Samtang kongresista na nindugan nga nasunod sa House of Representatives ang due process sa pag-file sa impeachment complaint batok kay BP Sara. Sa mga balita international, Pope Francis may improvement sa blood test kay estable na ang clinical condition. Presidente sang Ukraine kaangay nga gintalikdan na ni US President Donald Trump matapos sini gintawag nga diktador. Sa balita sa negosyo, gobyerno magakinahanglan sang 85 billion pesos nga pondo agud matagad sa kuryente ang tanan nga panimalay sa Pilipinas. Balita sa hinampang anay players ng Negros Basketball Association kon NBA nagtipon agud makigbahin sa NBA Legends Cup sa Sabado. Samtang balita sa entertainment, sa Melvic ag Moira de la Torre hindi na mag-abyan. Sa balitang espesyal, higante nga talimbabaga makitaan sa Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa tak na kalas 6 sa aga makabombo kagaron dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Taga-Koroman si Bombo Ponce Espino sa detalye. Preparado na ang Police Regional Office 6 sa pag-abot ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa probinsya sa Negros Occidental. Subong adlaw ang Presidente ang magaparagan sa proclamation rally sang alyansa para sa bagong Pilipinas sa siyudad sa Victorias. Kag siya magabisita man sa mga evacuees sa paglupok sa Bulkan Kanlaon sa siyudad San La Carlota. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga nagakandak na sila sa coordination meeting kaupo ng government agencies kag concerned units para sa pagawaton ng aktibidad sa Presidente sa probinsya. Sunod rin nakatutok kapulisan nga mapabilin nga malinong kag matawa ang sitwasyon sa probinsya kamatagan sa proteksyon ang mga bisita. Pahayag ni Soles nga bisan diin man hiwaton ang pagbisita sa Presidente nakahandang kapulisan para mag-provide sa security. Mensahe sa mga supporters nga di magtugas ang gabo kag sundon ang layis ang Commission on Election. Sa part ng Police Regional Office 6, nagkakandak po tayo ng mga coordination meeting with other government agencies and concerned units para po ma-ensure po natin na yung gaganaping activity po sa Negros Occidental ay ma-ensure po natin na peaceful and orderly po and magiging tahimik, mapayapa at magiging successful po yung activity.
Nabatian sa Police Regional Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Nangin madinalag-o ng pagpatigayon sa peace covenant signing sa syudad San Silay para sa May 12 elections. Nagtambong Sunday incumbent Mayor Judith Gallego kag former Mayor Mark Goles. Naghinugyaw man ang supporters ng duha ka partido kung sa diin yara sa tuo nga bahin ang supporters ni Gallego kag yara sa nawala naman ang iya ni Goles. Wala naman natigayon ng Unity Walk bangod sa pag-ulan. Nagupod sa aktibidad ng Commission on Elections Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police kung sa diin yara ang presensya ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpol Director Police Colonel Renero de Chavez. Maigin patigayon man nga misa nga sa tion sa pagtamyawanay sa Peace Be With You naghaksanay Sanday Gallego Cagoles. Sa interview sa nga Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, ang hepe sang Silay City Police Station, nagapasalamat ini nga nangin madinalago ng aktibidad nga nagapakita nga ang politika sa Silay ang may kooperasyon para sa matawhay nga eleksyon. Actually, nagapasalamat ko kay naging successful ini nga activity no. Pakita lamang ang aton nga mga politiko diri sa Silay is sport no. Kag naga-cooperate sila kung ano ang maayong kadulungan sa aton nga local election diri sa Silay City. Nabatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, hepe sang Silay City Police Station. Ginpahayag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS nga luyag na Manila nga makapauli na ang kanaon evacuee sa apang hindi pa ni matabo sa karon bagod sa magmatic unrest sa bulkan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Marie Andelin Quincha, ang resident volcanologist sa Kanaon Volcano Observatory nga nakabase sa La Carlota City, Negros Occidental, santo sa 24 hours nga monitoring may na record nga 26 ka volcanic earthquake kung sa diin nagdangat sa 2,114 tons per day ang giguba nga sulfur dioxide o kon ginbuga nga sulfur dioxide kag naglabot naman sa 75 metros ang kataason sang fume samtang parayon ang digasing kag kun kaisa ma-experience ng ash emission. Sa wala ni balaan kung saan maglupok ang bulkan apang balantayan ang golpeada nga pagbag-o sa aktibidad sini. Lauman naman sunod sa PHIVOLCS nga liwat nga matabo ang minor explosive eruption. Ginatagban ni Kinsa nga ang activity sa bulkan ang bagod sa magmatic unrest nga kon may major eruption nga matabo posible nga mayra sang lava flow. Pahayag sini bisan sila luyag na gid na nga makapuli na ma-evacuate sa apang hindi pa ini mahimo bangod parayon ang golpeada nga may nakatabo nga minor eruption kag ash emission. Wala kita sang way to predict kung saan ugid matabo ang eruption. Kung aton dali nga mga basihan ang aton nga data sa subong, although nag-inflate no ang aton nga bulkan, ini siya mahinay ang iyong nadalagan. Kung may makita kita nga yung madasig na or abrupt na change, amo ni siya ang pwede mag-trigger sa atin yung mag-raise to alert level 4, so yun siya pwede maging mag-cause ng isa ka major eruption. Si Engineer Marie Andelin Quinsang, resident volcanologist ang Canlaon Volcano Observatory. Nangin matawhay ang pag-atubangay ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino kag Transport Group Leader Warren Jason Gangoso kahapon. Madumduman nga una nga nagsaka ang tensyon sa tunga sang duha sang nagpost sa social media ang leader sang Negros Panay United Transport Group sang pagpamahog nga kundakpon ang mga unconsolidated jeepney sa syudad. Siya mismo ang magapadulong sa Bacolod kag pahalinon sa pwesto si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez kag Councilor Espino pinuno sang Committee on Transportation. Kahapon nagpangayo si Gangoso sang pasaylo sa konsehal kag suno kay Espino apology accepted na. Pangabay ni Espino nga mangin responsable sa kun anuman ang himuon nga makaapekto sa kaugalingon kag sa mga tawo nga ginarepresenta. Dugang pa sini may proposal pa nga kung luyag nila magpaidalom sa lain nga palangabuhian sang samangin kabahin sang transport sector. Pahayag sang konsehal sa kada mag-umpisa ang adlaw ginapreparar sini ang intellectual kag physical capacity nga maayo man suno sa iya nga wala sang challenge nga natabo kay basi kun kalamay hati ang gwa sang pihak nga bahin. Accepted, apology accepted. Again, we have to take responsibility. However, sang aton nga mga actions that will affect not only yourself but the people that you represent. No? Every day I wake up, I prepare for everything else, be it intellectual or physical. Any challenge I will accept on solid ground. So siling ko, may lang kay wayo man sa ako, dahil kalmay hati, gid sa ako ni. Hindi ko wayo ko may ginaisulan mo, di ba? Basta insakto lang ko. Gusto ko tilawan, pwede magyapon.
Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod. Samtangin at hag naman ni Negros Panay United Transport Group Leader Warren Jason Gangoso nga wala ini nagahilabot sa pamulitika sa Bacolod kag Iloilo kag luyag lang sini nga mapalabot ang sentimento sang iya grupo. Aminado man ini nga sala ang iya nahimo nga pag-post sa social media. Sunod diri iya lang ginalantaw ang sitwasyon sa mga transport groups bangod siya ang nangin operator kag driver man sadto. Wala ako yung actually sa interest sa mga politikal, kung ano muna di ako, ano group, ano agenda, or kung ano na. Actually, I'm not into politician. Maski si Lilo, actually, wala ako yung may mga partner, wala ako naka-intra. Wala man ako sa mga political group na gina-intrahan nga, like grupo sa party list, mga wala kita kasi no one, wala sa mga. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni Negros Panay United Transport Group Leader Warren Jason Gangoso. Samtang nakapagiginanon na si Moises Padilla, Vice Mayor Ian Villaflor sa pamilya sa napatay nga 20 anyos sa third year college student nga babae matapos maghuyod sa motorsiklo nga ginsipa sa wala makilalaan nga persona sa Sitio Balago sa Barangay Magalion Cadre, poblasyon sa Moises Padilla, Negros Occidental sang Miyerkules alas 4:45 sa hapon samtang ini ang nagapark naga-andar. Ang biktima ang ginkilala nga si Desiree Tadina, 21 anyos, third year student sa kurso Bachelor of Science in Elementary Education sa Central Philippine University. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod sa Vice Alcalde, papuli na ang biktima sakay sa motorsiklo sa ginamaniyo sa iyang tiyo padulong sa Barangay Quintinrimo. Apang silang temporaryo nga nagdulog sa kilid sang dalan bago nagpangi ang tiyo. Nabalik na lamang sa tiyo nga nagdamaya ang motorsiklo kag ginsipa sa driver biktima nga nagkasakay sa iya naka-side stand nga motorsiklo ko sa diin nakita sang tiyo nga gindus-dos sa motorsiklo nga hinablos. Suno kay Villaflor nakapabater na ang pamilya kag parayon nga nagakooperar sa kapulisan. Suno pa diri nga ang suspect nga nagasuksok sa puti nga bayo, itom nga short kag may tattoo. Nakita pa ang suspect nga nagbakal sa tiangge kag paglabay sa matiyo sang magtiyo, ini ang iya nga ginsundan. Okay naman sila ka nagpa-blatter naman sila na coordinate naman sila. So ang gidikana ita panawagan gidi payag dibulik na matagaan mas siya ako siya bata. Suno sa mga tao na nakakita ang suspect na bakal pa na sa tianggi, nag-standby pa da. Siguro gimatayan niya gid paglabay na sang duwa, amo nang ambal sa mga tao tiragin sunod siya. Ang kabay sa pahayag ni Moises Padilla, Vice Mayor Ian Villaflor. Sa katapusan nga balita lokal nagapanawagan ng Moises Padilla Municipal Police Station sa kung sin-uman ang may impormasyon angot sa suspect nga nagsipa sa 21 anyos nga babayi nga napatay matapos magguyod sa motorsiklo sa Sitio Balogo, Barangay Magalion, Cadre, poblasyon Moises Padilla, Negros Occidental sang Miyerkules sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Romulo Hepilango, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station, nga nakakuha sila sang CCTV footage apang malayo ang kuha niya. Makuha sini. Sunod diri wala pa sa karon nahibaluan ang rason kung nga agin sipa sang suspect ang biktima. Apang nagpasalig naman ang tiyo sang biktima nga kung makita sini ang suspect iya ini makilalaan. Panawagan ni Hepilango sa kung sino man ang may impormasyon angot sa suspect nga magpalapit lang sa kapulisan agud mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang third year college student sa kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education sa Central Philippine State University. Bali ang insidente ni ma'am na wala man ikuno rason ng laki ni. Laki ko pa ma'am nung unidentified siya. So wala lang ibalan nga rason. Siguro kaya mo na ni kuno ginsipa ang biktima. Tapos na ang nasipa niya na outmaneuver ang ang motor. Ang motor na lampo sa Nabatian ang pahayag ni Police Major Romulo Hepilango, ang hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos lang dakaligid sa takna alas 6 aga makabombo sa mo sa riga pagbalik kibalonta ang pinakulig rakat sang panahon nagikan sa ato sa riga Bombo Weather Center. Kasubog man ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name,
Sambong sa Tagalog, Gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-run sa Di Bacolod Philippine Standard Time, Jason Webbe, binotos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga makabomboy, balonta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa ito sa Riga Bombo Weather Center. Kapod si Bombo Zaldeforo II. Sa aton nga weather update, subong nga Bernes wala gyapon sang na-monitor nga bagyo o kon low pressure area nga makaapekto sa Philippine Area of Responsibility. Apang dako nga bahin sang pungsod ang makabatsa gyapon sa mga pag-ulan. Bangod sa shear line o kon pagbungguan ay sa mabugnaw kag mainit nga hangin kag northeast monsoon o kon hangin amihan. Lao man ang moderate to heavy kag kun kisa intense nga mga pag-ulan diri sa southern Luzon, Visayas kag pila ka bahin sang Mindanao. Gani ginapahanumdum ang paghalong bangod sa mataas nga posibilidad sa mga pagbaha kag landslide. Samtang mangin magalumon man ang kalangitan nga magadalasang maulanon nga tiyempo sa dako nga bahin sang Northern Luzon, nasidlangan nga bahin sang Central Luzon, Metro Manila, kay mga katupad sini nga mga lugar, dalasang hangin amihan. Nakita nga dako ang tsansa nga sa masunod nga 2-3 ka adlaw magapadayon pa ang pagdalasang pag-ulan sang hangin amihan kag sang shear line, partikular na sa nasidlangan nga bahin sang Luzon, sa Visayas, ag pila ka bahin sang Mindanao. Samtang sa aton naman nga antas ang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 26 to 29 degrees Celsius, 0% ang sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 18 km per hour, cloudy, Metro Manila. 24 to 29 degrees Celsius, 0% ang sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, mostly cloudy, Kawayan. 21 to 27 degrees Celsius, 0% at sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy, Cebu. 24 to 27 degrees Celsius, 15% at sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, cloudy, Davao. 24 to 29 degrees Celsius, 0% at sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 11 km per hour, cloudy, ang adlaw nagbutlak la sa subong nga aga ka magatunod, alas 5:57 karon sa Kasisidmon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldeforo II, person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos ang nakaligal sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon dito naman kita sa mga detalye sa Babalita National. Nag-request sa Department of Agriculture sa Commission on Elections nga exempt nagikan sa May
2025 midterm election spending ban na ang pabaligya sa local government units sang rice tax sa National Food Authority kon NFA. Sino kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga sila ang nag-release sa isa ka sulat sa COMELEC nga opisyal nga nagapahibalo nga bayara sila sa nasabit nga programa. Sa karon sa 77 ka LGUs ang nag-signify sang ila intent nga magbakal sa NFA nga bugas nga ila man ibaligya sa publiko ukon sa ila tagsa-tagsa kama local constituents. Bagod diri gimpayag sa Agriculture Chief nga sila ang nagpangayo sa bulig sa COMELEC nga taga sa exemption ang mga LGUs nga nag-apply sa nasabit nga programa. Nagdangat na sa 1,057 ang numero sa naarestong election gun ban violators as of February 19, 2025 suno sa Philippine National Police. Kalabanan sa mga naaresto nga suspetsado ang na-report sa Metro Manila nga may 321, ginsundad sa Central Luzon nga may 168, kag Central Visayas nga 142. Kabugusan nga 1,060 ka mga firearms ang nakumpiskar nga ginalakipan sang 417 revolvers, 318 pistols, 44 gun replicas, 28 explosive, 26 ka mga Class A guns, 11 ka rifles, 8 ka shotguns, 3 ka Class B guns, kag 205 ka iban pa. Santo sa COMELEC Resolution 11067 ang gun ban ang epektibo sumugod Enero 12 tubtubo Hunyo 11 agud mapahagan-hagan ang election-related violence. Gin-require sang Commission on Elections sa mga organisasyon ka mga individual nga nagapresent sa election-related surveys nga magpresto sa poll body antes pag-release o kanang pag-release sa mga resulta. Santo sa Resolution 11117 ang napitsahan Pebrero 9, 2025 gipagdekomara o konsang COMELEC nga mga pre-registered entities lamang ang mangin authorized sa pagparigan kag pag-disseminate sang election surveys may kangtanan sa 2025 national and local elections kag bang sa Moro Autonomous Region imo sa Mindanao. Suno sa 7 ka pahina nga resolusyon ang mga nagaparigan sa election surveys ang dapat na magpasa sa isa comprehensive report sa COMELEC pagi sa PFAND sa sulod sa 5 ka adlaw hamarin sang gin-publish ang survey. Sa katapusan nga balita national nagparindugan ng isa ka mamalidha sa Kamara nga nagsunod ang House of Representatives sa Constitution kag due process sa pag-impeach ka Vice President Sara Duterte. Ini ang nangin sabat ni San Juan City Representative Isabel Zamora nga magapungko bilang isa sa mga prosecutor sa impeachment trial sa petisyon nga gin-file sa Vice Presidente nga nagahingyo sa Korte Suprema nga ideklarar ang impeachment complaint bilang null kag void. Suno diri wala sang grave abuse sa desisyon sang Korte nga hindi pag-i-refer ang 3 ka impeachment complaint sa Office of the Speaker sa sulod sang masobra 1 ka bulan bangod ang mga miyembro ang nagpakita na sang suporta. Suno kay Zamora wala sang biolasyon kag ini ang request na mismo sa mga kongresista agud mahikutar ang complaints antes ini ginasaylo sa Committee on Justice. 25 minutos ang nakaligad sa tak ng kalasay sa aga kagaron nito na makita sa detalye sa Mabarita International nakaangkon sa gabay nga improvement ang blood test ni Pope Francis establi na ang iya clinical conditions sa report sang Vatican. Kahapon nakaangkon ini sa malinong nga gabi sa ospital kay nagpamahaw sa iya nga armchair ang 88 anyos ang ginadmit sa Gemelli Hospital sa Rome, Italy sang Biyernes bangod sa bronchitis apang nagdevelop ini gilayon sa double pneumonia sa duwa sa mga lungs nga nagtugas ang kahangawa. Sa update sang Miyerkules, gipayag sa Vatican nga may nagakaigo na ini nga energy agud i-accommodate sa Italian Prime Minister Giorgia Meloni sa isa ka 20-minute visit sa firefight o firefight leader alerto ang kag-responsive ang Santo Papa kag wala na dulag ya proverbial sense of humor. Ang Vatican ang naga-issue sang regular update sa isa ka bid agud ma-counter ang nagalaptang spekulasyon online nga tagumatayo na o kon patay na si Pope Francis. Sa katapusan nga balita international daw kaangay nga gintalikdan ni US President Donald Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelensky paagi sa paglaragway diri bilang isa ka diktador kag ang lining ang nagapabor sa karon sa narratives ng Russia na tuhoy sa invasion sini. Nagsaka ang mga tensyon sa sulod sa pila ka adlaw bangod sa hinali lamang nga desisyon ni Trump nga makighinunanon sa Moscow nga wala sa ang Kiev. Apang hindi ang rift sa
tunga sang pinakamakusog nga backers ang Ukraine ang nagtugas sang kahangawa sa pungsod kag mga European allies ini, kundi ang amat-amat nga pag-echo ni Trump sang favorite talking points sang Moscow na tukoy sa gera. Nagapati ang pila ka mga experts nga sa pag-istorya ni Trump na tukoy sa kung paano nagsugod ang gera sa Ukraine kag nag-quote sang false figures na tukoy sa popularity ni Zelensky pag panawagan sa elections kag pag-rule out sa NATO nga preparar ini nga ibaligya ang Ukraine. Para sa balita sa negosyo, kapin sa 85 billion ang kinahanglan nga gastohon sang gobyerno agud mahatagan sang kuryente ang tanan nga panimalay sa bilog nga Pilipinas. Suno kay Department of Energy kon DOE Secretary Rafael Utilla, ginabanta nga 85 million tubtob 100 million pesos ang kinahanglan nga gastohon para sa 100% electrification sa tanan nga households. Suno diri kon malabot ang target, magadangat naman sa 400 billion pesos ang contribute sini sa ekonomiya. Ang 2023-2032 National Total Electrification Roadmap o kon NTER nagatuyo nga malabot ang 100% electrification sa 2028 kung mahatagan ang tanan sang kuryente ilabi na ang yara sa remote kag far-flung areas. Sa karon kapin sa 25.3 ang 2.5 million naman kapanimalay ang wala pa. Ini nagapakita nga kapin sa 10.25 million pa ka mga Pilipino ang wala sang access sa kuryente. Para sa foreign exchange rates, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 94 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 29 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 47 centavos. Ang euro may baylo nga 60 pesos and 57 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 49 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Bank. Sa balita sa Inampang, nagtipon ang mga former players ng Negros Basketball Association o kon NBA agud makibahin sa NBA Regions Cup sa Sabado, Pebrero 22 sa siyudad sa Bacolod. Ginaloman sa karon nga mapuno ang gym sa Bacolod Taytong High School sa pagbalikan sang game. Lauman man ang pag-abot na former PBA stars sa Noli Locsin sa Barangay Ginebra kag Bong Raven kag 1998 PBA MVP Kenneth Remdes nga isa ka Ilonggo gikan sa Coronadal City. Tinutoy sang event nga mapasidunggan ang founding official sa Negros Basketball Association nga ginapangurahan sa ni Dodong Bascon bilang kabahin sang pagpasidungog ang reunion games ang libre sa publiko. Sa balita sa entertainment, ginako sang aktor nga si Sam Melby nga hindi na sila mag-abyan pa sang singer nga si Moira De La Torre. Madumduman nga may spekulasyon nga may misunderstanding sa tunga ng Sam kag Moira sang Enero. Suno kay Sam, sad to close sila nga duha ni Moira kag kaangay nga manghod na ang pagkabig sini sa iya. Dugang pa sini yara siya sa nga nagaumpisa pa lang si Moira tubtob sa pagsanyog sang iya career. Apang sa karon suno kay Sam, hindi na sila mag-abyan pa nga duha kag wala na sinigin pahayag kung ano ang rason bangod sensitive ang issue. Ginatahagman ni Sam nga ang issue sini kay Moira wala sang kahilabtanan sa pagbulagay nila sang iya ex-girlfriend nga si Catriona Gray. Sunod diri wala nanging third party si Moira sa relationship sini sa beauty queen. Kagkaroon sabay sa ato sa ring baritang espesyal, pamati mga kabombo, nagapati bala kamo nga may higante nga talimbabaga nga makit-an diri sa probinsya sang Negros Occidental. Gapalang nigbos balahibo nyo na. Ang kalabaon sa ni ang nagalabot sa siyam kaplugada kag may kadakuon kaangay sa duha ka tudlo sang tawo. Inengin nga ginakakulbaan sang mga hikers nga maengkwentro sa kagulangan sa probinsya Bangod sa Risgo City kon mangagat. Suno sa hiker nga si Paulo Oliveros nga makitaan ang mga dalagko nga talimbabaga sa Negros kung sa diin sila kag sila ang mas aktibo kon gabi kag naga-estar sa idalom sang mga bato. Apang sa karon tumalagasahon na lang malabot sang talimbabaga ang ilahusto nga kadakuon bangod nga madamo sang mapagpumahog sa ila kag sa ila ginaistaran. Ang talimbabaga makit-an ang mas matambok pa sa matudlo sang tawo kag may kalabaon nga 8 ka pulgada o kon kaangay sang kalabaon sa isa ka plastic straw. Samtang nagalabot sa kagulangan o kon nagalibot sa kagulangan sa probinsya, may nakita man sila nga isa ka tarantula kag Philippine Pit Viper nga lunsay mga delikado nga sapat. Apang sa karon wala pa man sa mga record nga napatay bagod sa venom sa maini. So kay Dr. Nelson Donato nga mag-urigmat sa ginaagyan kag kon makita man sa amo nga mga sapat hindi na pagikapon samtang nangin malipayon man ini nga makita personal ang gigante nga talimbabaga nga mayara man sang dako nga papel sa kalibutan.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna kalas sa isa. Makabombo inyarbatian ang kabukusan nga mga pagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Pebrero 21, tuig 2025. Agaron sabay sa to sa about 2025 countdown, 80 na lang ka daw ate sa 2025 midterm elections. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpati para sa number 1. Most trusted radio network kinikante Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon, sabay sa ito sa Bombo News Analysis. Sagin padala sa isa sa mga kodetag permatisang Bombo Radio Bacolod. Kagini ang ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones may tigulo, kwarta versus gugma. Iningat tinaga ang kasaminaton mabatian sa tagsa nga may eleksyon. Kwarta versus gugma, iniisa lamang karubaton. Apang kung kaisa nagasalerman, kwarta o kung gugma, nagbutang sa iya kadalagan. Sa karon ambot kung kilala ninyo ini, mga nagapadalagan nga masyado lang kakampante, nagasalig nga kwarta lang ang katapat, butante siya diligid malipat. Mayara man naman nga sige ang kampanya sa kugilingon sa mga tao personal nga nagapadulong, amat-amat nga nagaingganyo, agud mapos madumduman pag-abot sang eleksyon. Lantaw nato nabi kung ano ang resulta. Mapirdi ang sang gugma ang madamo nga kwarta, kabay nga ang butante mangin maalam, agud nga butuhon ang labing angayan. Ang ini nga panghuna-una pananaawa naging padala ni Luisito Palanog sa Barangay Estefanía, Bacolod City. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera, sa iya scientific name,
sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abawa, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education na para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Maayong aga
umaga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Biyernes, Pebrero 21, tuig 2025. Para sa atong nga vote 2025, 80 kaadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, duha ka mga shooting incident nga nagluntad sa syudad sang Silay mayara na sang persons of interest. Sa balita nasyonal, nagpanawagan dire si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines sa pagsiguro no sang malinong kag credible nga 2025 midterms elections. Ini kadungan sang oath-taking ceremony sang newly promoted generals and flag officers sang AFP kag Foreign Pre-Commission Training Institution graduates. Ang Armed Forces of the Philippines nga daan natalana nga mag-deploy sang hindi magnubo 18,000 18,000 ka mga personnel agod magsiguro sang upcoming midterm national and local elections. Samtang ginpahayag din ni US President Donald Trump nga mayara ini sang maayo nga relationship with Chinese President Xi Jinping. Sunod diri kay Trump, bangod dire no sa ila kuno nga maayo nga relasyon ginalauman nga mangin posible ang bag-o nga trade deal sa tunga sang Amerika kag China. Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Pagbalik sa atong latuntunan, aton pa ko ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108. Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna sa isang aga. Balik na diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition.
This time, kato naton ang detalye sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Ining duha ka mga shooting incident nga naglunta sa siyudad sa Silay. Mayara nasang persons of interest. Bombo RJ, please come in. Duha ka shooting incident sa Silay ang sa barangay Bagtik nagluntad subong ang gid nga bulan ang February 3 ni. Kag also ang dira mismo man sa may barangay sa Hacienda San Isidro. Nga may ara na sang persons of interest so kung dito sa Dipuego may ara sang 3 ka bilog kag diri mismo sa Bagtik ang may ara sang 2 ka bilog bombojay kag sa sige-sige man nga pagpangita man sa atong nga kapulisan man sang witness ang nakakita man sila kag sa subong kay sa build up ang bisang kaso na sa subong kag pag most probably mga after 3 weeks mapal na ining para sa mga suspetsado pero sa gapon ti mayara nang konfirmar palagi sa gapon sa subong amuning mayara ya sang persons of interest sa mga kaso kag posible magpadayon ni ang pag-case build up agud ba siguro ni matagan siya ni pamilya sa mga biktima kumaduman aton sa paglutang dira sa Hacienda de Fuego pero Pebrero 3 ang biktima na si John Lloyd Laison no Barangay Bagtik, Syudad man sang Silay. Kagin kumpirmar sa Silay City Police Station nga nabaton na makabaton sila sang tawag dira iya kay Joel De Winteroso sa Barangay Bagtik kag may kangkanan sa natabo dira nga pagpanero. Madumduman nagapungko ng biktima sa isa ka concrete bench malapit sa basketball court kag hinali ilang ginlutang sang wala pa makilala nga suspetsado. Gamit ang wala pa matapos nga kalibre sang arma tambi pero ti gyapon subong nakilala na ni Ujay. Kag may ara imbes na 3 ka mga suspetsado dira gilayon naman nga nagpalagyo naman sa suspetsado sa direksyon sang Dos Hermanas man na syudad man sang Talisay kag ang motibo pinasuspetsahan amo ni ang theft incidents blah ang pagpangawat kag also ang personal man nga motibo man sa pagpatay man bubo jay nga ti may ara iya sa ang gutgut manambi sa sining persona man wala man sa recover ebidensya crime scene kag dugang pasinaman ang paglutang ni sa Hacienda sa Pebrero 14. Actually ang sang madumduman naton sang February 14 araw ng mga puso magilutang naman sa Bagtik nga ging kilala si Ricardo Grulo y Posadas ang 63 anyos kasado kag isa ka enkargado kag residente sa Hacienda Bias 1 Barangay Gemalaon Syudad man sang Silay kag ni man Monday ibo sa pagpatay man isa ginalantaw nga may kaaktig ni siya ang suspetsado 2 ka bilog de nagamotor naghagip ini sa CCTV pakadto sigapon sa may Dos Hermanas sa syudad man sang Talisay kag also iniman ang although nga dito atong sa De Fuego no ang lola or ang nanay sa baling pamilya wala na nag-file sang kaso nagpirma niya nga hindi niya sila yung magpa-sige-sige pa sa pag-file isang kaso. Pero ti ang aton nga kapulisan kay mayara na sa suspetsado sigihon pagid nila sige hapon. Ining pagpangita sa sining persona bomujay so most probably mga 5 ka bilog ka suspetsado persons of interest rather ang sa duha ni Bombo RJ sa duha ka separate nga mga shooting incidents. So 3 dito sa De Fuego nakilala actually may idea na sila. Ang 2 naman diri sa may Bagtik o kon sa may San Isidro. So most probably mga 5 gid ni tanan. What is more na progreso diri is that nakilala na ang mga suspetsado, mayara na sila sa idea. And then nga tama na lang gina-compile ining mga ebidensya para sa pagpamakod gid ambis ang siniman nga pag-solbar sa sining kaso para matagan sa gyapon sang nagakaigong hostisya ining mga napatyan. So madumduman aton Bombojay ti duwa gini ka mga sa isa ka bulan kanina sa isa ka barangay 2 ka shooting incident ang natabo dira kag daw pila lang ka adlaw ang nakalipas so daw kun taon mo tama lang gid kapos man sa ilaman nga magaluthang sining mga persona da amo na nga ti isa sa mga ginatutukan gid sa kapulisan nga matagaan sa hustisya ining mga persona nga kamusta dira Bombo RJ ang police visibility sa Barangay Gimbalaon how? Actually when it comes sa malayo ang mga lugar nga inidaan man Bombo medyo malayo. Actually may malapit diri may
daw kumbaga daw detachment o dira iya mismo malapit man sa airport apang ang ini nga mga lugar bala Bumbujay malayo iniya sa ang isa lang dakili highway. Oo. Pero ini nga mga lugar is mga kumbaga hulungdon bala ini gafego hulungdon man masulod ka nato siya. Pakadto na sa Dos Hermanas kung ma-shortcut ka diri ka maagi sa Bagakay o Barangay Bagtek pakadto ka lusot ka nato sa Dos Hermanas sa may Central. So most probably Bumbujay ang wala man gid nato ya mga naka-standby ambing nga mga kapulisan because kay kapulisan na rin mismo sa syudad. So kun ang taon mo lapad-lapad ni daan man ang lugar most especially diri sa babaw sa Gibalaon na Bagtik kagati syempre Bagtik man lang Gibalaon man lang tawan bababaw man mga lapad-lapad ini nga lugar ngati most probably mayawan ng kapulisan nato wala masyado rin sang police visibility pero may ara na sang ginpamtang man ang isa dito, ginpamtang man nga mga stations ang bisang pulis dito sa may Patag, isa dito, kag isa diri sa may airport, kag isa diri syempre sa proper base sa Silay. So most probably mula man sa visibility dira apang temo na ang daw kapos na sila maga lusot-lusot because knowing nga ang mga lugar dira sa pwede ka man lang niya makalusot-lusot labumbo galing ng sutlo-sut lang sa madamo kada sa ang lutsan di para sa Bacolod nga timagigid sa mga Lacson Street Mainway kagadar pagit nga mga lugar ambing nga timabatayan man sa aton nga syudad o sang aton mga pulisan pero mas probably kung natawon naton Bumbujay maayo man kay tidra sa may Barangay Bagtik sa may San Isidro sa ginatiro dira ang enkargado ang nahagip ni sa CCTV. Ining duwa ka mga sospetsado nga nagpakadto sa Dos Hermanas. So all tanan nga mga sospetsado is nagpakadto ini. Ang direksyon is sa Dos Hermanas. So from that dira iya mag-start sila sa ilaman nga investigasyon man pero separate ni Bombo RJ na mo silingon personal ning isa sa mga ginalantaw nila nga mga rason na sa duha ka mga krimen do wala ni kantanan ining duha ang mga suspect wala actually wala iya Bumbujay wala ada kang tanan so pero we'll see kung ano ni ang ilaman sa in the future kung matakpan ka mga pangalanan na suspetsado once ma-file ng case mabalaan kung may mga relasyon ini or somehow may ara sang koneksyon pero as of now wala man niya sang koneksyon niya dra kay they are separated man Bumbujay. Sa dugang bala impormasyon Bumbujay aton bala pamatian na pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Daroca. Sa Bagtik may duwa kita ka incident no that was February 3 and 14. Both nga mga incident may ara na kita mga person of interest no and unfortunately ang isa namon ka kaso sa may Difuego sa Bagtik na sa February 3 nag-sign na ang nanay sa biktima hindi na siya interested mag-file sa kaso but since nga identify namon ang suspect kag may witness kami siguro we will pursue for the law enforcement operation kung yung suspect. Ang na-identify natin tatlo gid. Ito nga daw wala nila pero intindihan. Kaya sa aton February 14, person of interest pa lang gid siya kaya hindi pa natin establish ang iyagid nga motibo. No? So, hopefully, since on a daily basis ang aton nga pag-follow up sa area, sa pagpangita sa mga bag-o nga mga testigo, maano naman ni masolve naman ang aming nga kaso. Possible motive lang ini ma'am is ang siguro personal man gyapon nga nga kaakid. Duwata ka nga suspect na kita natin sa CCTV nga kasanay sa motor palagyo going sa Dos Hermanas sa Talisay. So amo nang ginatutukan natin subong. Sa filing of case sa subong balan may ara nakita nga DOJ circular na DC-20 days na gina-evaluate sa subong case build up pa lang ta kuan pa nga ma-file hindi siguro mga 2 to 3 weeks siguro. Hopefully kay gahulag man ang aton nga investigator so hopefully maano naton tagaan natin justisya ang pamilya nga na napatay. Sa Bagtik may duwa kita ka incident no that was February 3 and 14. Both nga mga incident may ara na kita mga
person of interest, no? And unfortunately, ang isa namon ka kaso sa may De Fuego sa Bagtik na sa February 3, nag-sign na ang nanay sa biktima nga hindi na siya interested mag-file sa kaso. But since nga identify naman ang suspect kag may witness kami, siguro we will pursue for the law enforcement operation kung yung suspect. Ang na-identify natin tatlo gid. Ito nga daw wala nila pero intindihan. Kaya sa aton February 14, person of interest pa lang gid siya kaya hindi pa natin establish ang iyagid nga motibo, no? So hopefully since on a daily basis ang aton nga pag-follow up sa area, sa pagpangita sa mga bag-o nga mga testigo, maano naman masolve naman ang amin nga kaso. Possible motive lang ini ma'am is ang siguro personal man gyapon nga nga kaakid. Duwata ka nga suspect na kita natin sa CCTV nga kasanay sa motor palagyo going sa Dos Hermanas sa Talisay. So amo nang ginatutukan natin subong. Sa filing of case sa subong balan mayara nakita nga DOJ circular na DC-20 days na gina-evaluate sa subong case build up pa lang ta kuan pa nga ma-file siguro mga 2 to 3 weeks siguro. Hopefully kay gahulag man ang aton nga investigator, so hopefully maano naton tagaan naton justisya ang pamilya nga na makatay. Oo, mayo naman nga development mo RJ, no, hopefully madakpan gid ining mga suspetsado agod nga matagan gid sa justisya ining krimen. Kamusta sa karon so far sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Medyo may madamol may mapulog may paggalom kumujay ining diri mismo sa syudad man sang Bacolod, medyo madamol-damol ining mga pangadod man sa subong kabangdanan daw ginatabunan niya o kung ganyang pagsilak man sang adlaw. Pero so far makita naton ang adlaw man sige hapon apang hindi ginamo na ka tanagid because nga panganod man and also sa aton mga salakyan nga matamat naman damo pero hindi pagdamo na kabugat man ang trapiko kag also pre na from time to time man bumujay sa mga ginantaw na to na most probably nga pag-ulan man we don't know kung na magato pa sa subong aga pero most probably ginantaw nato subong bumujay daw hindi pa makita muna kadamol gid nga patupaon niya subong man nga aga but still ang preparasyon man ang pinakamayo gid nga pag-ubrabi sa aton mga pumulog sila pag-adto man sa trabaho pila pag mga offices man bumujay. Bombo RJ, thank you, good. Ini si Bombo RJ KM Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe sa mga balita nga natipon sa patay. 59 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga, dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona, nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masamay bala nga dry kag nagakapila sang imo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines.
Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, Pebrero 21, 2025, mga ka-Bombot Star Nation. We only have 80 days before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Senate Minority Leader nalindig ang labag sa saligang batas kung sisimulan pa sa Hulyo ang trial labang kay Vice President Sara Duterte. Kamara, wala pang natatanggap na kopya ng Supreme Court petition laban sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Ang Korte Suprema inatasan naman ng Kongreso na isumite ang original copy ng 2025 General Appropriations Act. Hanggang Pebrero 24, kasunod po yan na petisyong kumukwestiyon sa pambansang pondo. Mga church leaders, hinimok ang publiko na ipanalangin ang tuluyang pagaling ni Pope Francis. Abangan din sa ating provincial report, ang kapulisan po sa Negros Occidental nakahanda na sa pagdating ni Pangulong Marcos para sa proclamation rally at pagbisita sa mga evacuees ng Bulkang Canlaon. At sa ating international news naman, Vatican, positibo sa patuloy na pagaling ni Pope Francis. Samantala itong Santo Papa nagpasalamat naman sa mga nagdasal para sa kanya. Abangan sa ating sports balita mamayang Gilas Pilipinas na pahanga sa galing ng Chinese Taipei kasunod ng nalasap na pagkatalo. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanindigan si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel na magiging labag sa saligang batas o sa konstitusyon kung paabutin pa sa buwan ng Hulyo ang pagsisimula ng impeachment trial nitong si Vice President Sara Duterte. Una na kasing sinabi ni Senate President Francis Escudero na maaring pagkatapos ng State of the Nation address na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa buwan na po ito ng Hulyo, sisimulan ng trial. Pero giit po ni Senator Pimentel, masyadong matagal kung maghihintay pa ang Senado ng halos 4 na buwan bago mag-convene bilang isang impeachment court. Bagay na paglabag na umano sa probisyon ng saligang batas na nag-aatas na agad aksyonan ng Senado ang matatanggap na impeachment complaint. Una nang sumulat ang Senate Minority Leader kay Senate President Escudero upang hilingin na agad aksyonan ng Senado ang paglilitis kay Vice President Sara. Maliban sa naunang sulat, hinimok din nitong si Pimentel, ang lider ng Senado, na kung hindi kaagad sisimula ng impeachment trial, mas nakabubuti raw na magpatawag na lamang ng pulong na dadaluhan ng mga senador. Naritong bahagi po ng kanyang pahayag. Sana March. March na kasi medyo prepared naman si SP na. Pina-review na niya rules. So madali naman yung pagka the court is now in session, mag-oath kami. We approve we reaffirm the existing rules para lang wala nang issue na kung valid siya o hindi. Kung may proposed amendments, kilusan na namin. And then padala na ng i-authorize na namin ng Senate President to send summons to the impeached official para umandar na yung 10 days. Sayang din yun. I use the word trial lang medyo generic yung paggamit ko ng trial. Ibig sabihin the entire process. Hindi pa siguro mauupo yung witness sa witness stand. Basta nag-umpisa na yung trial. In the sense na pasagutin mo na si impeached official, pasagutin mo tapos ipa-respond mo si prosecutors. Yan po yung timeline niya. Kasi para walang question nga dun sa subsequent steps, dapat convened na kami as a court. Maalalang sa naunang press conference, itong si Senate President Escudero ay kanya ring pinanindigan na walang significant public clamor para simulan kaagad ang pagdinig sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Sa panig naman ng Kamara de Representantes, sinabi nitong si Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro na kanilang inirerespeto ang naunang pahayag ng Senate President. Gayunpaman, nanindigan ang mambabatas na iba ang kanyang opinyon ukol sa public clamor, kasama na ang kanyang mga kapwa kongresista. Git ng abogado na bahagi rin ng House Prosecution Panel na sa ground ang mga miyembro ng Kamara at alam nila ang tunay na nangyayari kasama na ang pulso ng publiko ukol sa reklamo laban sa pangalawang Pangulo. Sa kabila nito, tiniyak naman ng mababatas na kinikilala pa rin ng Kamara de Representantes ang kapangyarihan at ang otoridad ng Senado na magsisilbi bilang impeachment court na siyang didinig o maglilitis sa reklamo laban kay Vice President Duterte. We have to understand that Congress is a collegial body. I cannot decide alone. The Good Government Committee cannot decide alone. This is a collegial body that needs the collegial decision. 306 po ang members ng House. As a general rule, we need the majority of the impeachment case need at least 1/3.
Of course, we have to come up first with our respective evaluation. And then we have to go through our respective political parties meeting until all the political parties come up with their own concession. So I beg to disagree that we delay, because since the filing of the first 3 impeachment complaints, nagkaroon na po ng mga sariling pag-aaral. Samantala, nanindigan din ang mambabatas na solido ang prosesong pinagdaanan ng verified impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Malalang inihain po ng grupo ng mga abogado kasi na pinangungunahan nitong si Attorney Israelito Turrion ang petition for certiorari sa Korte Suprema upang questionin ang naging hakbang ng Kamara de Representantes na pag-impeach sa pangalawang Pangulo. Pero ayon kay Congresswoman Luistro, dumaan sa tamang proseso ang ika-4 na complaint. Ito na ho yung tinatawag ngayon na verified complaint. Pinag-aralan ng bawat kongresista ito, pinirmahan batay ho sa sarilang desisyon at nasunod ang lahat ng legal na hakbang bago umabot sa plenaryo kung saan tuluyan pong nakakuha ng mahigit sa 200 pirma at suporta. Samantala, wala pang natatanggap na opisyal na kopya ang Kamara de Representantes kaugnay ng inihaing petisyon sa Supreme Court na kumukestyon sa impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang inihayag ni House Secretary General Reginald Velasco. Sinabi ni Velasco na nalaman lamang nila ang tungkol sa mga petisyon base na rin sa mga ulat ng media. Dahil dito, ayon kay Velasco, hindi pa maaaring magbigay ng opisyal na pahayag ang Kamara tungkol sa usapin. Binigyan din ni Velasco na sinunod ng Kamara ang lahat ng itinakdang proseso sa saligang batas sa pagsasagawa ng impeachment. Matatandaang noong Pebrero 5 inaprubahan ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte dahil sa mga aligasyon ng pakikipagsabuatan upang ipapatay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., malawakang katiwalian at iba pang akusasyon. Matapos ito, ipinasa sa Senado ang articles of impeachment para sa paglilitis. Nakatakdang magsimula ang Senado bilang impeachment court para sa paglilitis sa mga darating na buwan. Sa kaugnay pa rin pong mga balita, mga kabumo, binatikos naman ni House Prosecutor at ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon ang petisyong inihain ng na-impeach na si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema upang pigilan ang isasagawang impeachment trial ng Senado. Ayon sa mambabatas, ito ay isang desperadong hakbang at ang kauna-unahang na-impeach na opisyal na nagpasaklulo umano sa mataas na hukuman upang ipahinto ang isasagawang paglilitis. Sinabi nitong si Congressman Bungalon na sa halip na harapin at ipagtanggol ang sarili sa impeachment court, nais nitong si Duterte na harangin ang paglilitis na nagpapahiwatig ng kanyang kahinaan sa pagdepensa. Ipinunto rin nitong si Bungalon na sa kasaysayan ng impeachment sa Pilipinas, wala pang na-impeach na opisyal ang nagtangkang ipahinto ang proseso sa pamamagitan ng Korte Suprema. Kabilang ho rito ang mga sumusunod. Itong si dating Chief Justice Renato Corona noong 2012. Inarap po niya ang paglilitis sa Senado at kalaunan ay napatunayang nagkasala. Hindi siya humiling na ipahinto ang proseso bago ito magsimula. Itong si Chief Justice Maria Lourdes Sereno noong 2018. Bagamat kinwestiyon niya ang proseso, hindi siya humingi sa Korte Suprema na ipahinto ang impeachment laban sa kanya. Itong si Ombudsman Merceditas Gutierrez noong 2011, mas pinili umano niyang magbitiw sa pwesto kaysa harapin ang paglilitis, ngunit hindi rin niya sinubukang harangin ito sa pamagitan ng justice o ng hudikatura. Ayon pa kay Congressman Bungalon, malinaw ang estratehiya ng pangalawang Pangulo at ito ay pigilan ang proseso bago pa ito magsimula, sa halip na harapin ito sa Senado at sagutin ang mga paratang laban sa kanya. Ipinaliwanag rin ng kongresista na ang impeachment ay hindi isang judicial process kundi isang mekanismo ng political accountability na ipinagkakatiwala lamang sa Kongreso. Paulit-ulit nang nagpasya ang Korte Suprema ng impeachment ay hindi saklaw ng judicial review, kaya't hindi lamang desperado ang hakbang ni Duterte kundi mahina rin ang legal na pundisyon. Ayon pa rin po yan sa mambabatas. Nagbabala rin ito na kung pagbibigyan ng Korte Suprema ang petisyon nitong si Vice President Duterte, maaring magbukas ito ng hindi magandang halimbawa kung saan ang mga susunod na ma-impeach na opisyal ay maaring lumaktaw sa Kongreso at gumamit ng hudikatura bilang panangga laban sa kanilang pananagutan o accountability. Muling iginiit ni Bungalon na ang impeachment ay isang mekanismong itinakda sa saligang batas upang matiyak na walang opisyal ng gobyerno ang nakahihigit sa batas. Ang pagpayag sa paghihimasok ng hudikatura niya ay sisira lamang sa separation of powers at magpapahina
sa demokratikong institusyon. Hinimok din ng House Prosecutor itong si Vice President Sara na harapin ang proseso sa halip na gumamit ng mga technical strategy para harangin ang paglilitis. Tiniyak ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora na walang naaksayang pondo ng bayan. Ito ay kaugnay sa sinasabing pagsasayang ng panahon at resources sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa halip na ituon ang pansin sa mas mahahalagang bagay. Ayon kay Representative Zamora, isa ang impeachment proceedings sa mga gampanin ng Kongreso kapag may naipresentang matibay na ebidensyang magpapatunay na nakagawa ng krimen ng isang impeachable official na bahagi ng impeachable offenses sa ilalim ng konstitusyon. Hindi rin anya masasabing sayang ang pondo lalo na kapag nagbibitiw lang sa pwesto ang isang opisyal dahil maaari pang ituloy ang paglilitis para sa hatol na perpetual disqualification. Naunawaan ng kongresista ang pananaw ng ilan na magiging moot and academic ang impeachment trial dahil sa resignation. Ngunit paliwanag ng isa sa mga miyembro ng prosecution team ng Kamara, ang impeachment proceeding ay hindi criminal in nature at hindi pinarurusahan ng individual kundi pinoprotektahan ang tanggapan mula sa kapahamakan. Git ni Zamora sa puntong ito ay pinoprotektahan umano nila ang Office of the Vice President sakaling maipakita na malala na ang nagawang pinsala ng pangalawang Pangulo. Samantala, inakusahan naman ni House Majority Leader Manuel Manix Dalipe ang mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ginagamit ang sandata o bilang sandata ang Office of the Ombudsman upang gantihan ang mga miyembro ng Kamara de Representantes na bumoto pabor sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa nitong si Dalipe ang pahayag kasunod yan ng paghiling ng grupo nitong sina Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez sa Ombudsman na suspindihin ang mga pinuno ng Kamara de Representantes na kanyang inakusahan ng pamemeke ng mga pampublikong dokumento kaugnay ng issue ng budget insertion at ito ho'y inihain sa Ombudsman. Ayon kay Dalipe, ang panawagan nitong si dating House Speaker Alvarez para sa suspensyon ay isang desperadong pagtatangka na gawing sandata ang Ombudsman para sa paghihiganting pampulitika dahil nanatiling matatag ang Kamara sa pagtataguyod anya ng transparency at accountability anuman ang political affiliation. Gayunpaman, ipinahayag niya ang kanyang kumpiyansa na hindi magpapagamit ang Ombudsman sa mga kaalyado ni Duterte. Tinawag din niya ang reklamo at panawagan para sa suspensyon kay Alvarez bilang isang taktika upang ilihis ang atensyon sa impeachment nitong si Vice President Sara. Kinukwestiyon din nitong si Dalipe ang timing ng mga aksyon nitong sina Alvarez at ng mga kaalyado ng dating Pangulo. Sinabi rin nitong si Congressman Dalipe na ang panukalang suspension ay isang hakbang upang gambalain ang gawain ng Kamara. Ipinagtanggol din ni Dalipe ang proseso ng pinagpatibay o pagpapatibay sa 2025 national budget. Ito namang si Senate Minority Leader Coco Pimentel giniit na delikado at dapat i-discourage ang binitawang kill remarks sa mga senador ni Duterte. Kaugnay niya, naritong balitang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na delikado ang binitawang kill remarks sa mga senador ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na anya dapat itong i-discourage. Sa pulong balitaan, sinabi ni Pimentel na pasok sa reklisyon na naging pahig ni Duterte na patayin ang 15 mga senador upang makapasok ang 9 na PDP laban senatorial candidates na kanyang ini-endorso. Inihalimbawa pa ng senador ay isang kaso sa Australia kung saan may 2 Australian nurses na nagpahayag na papatay nila ang Israeli patients sa kanilang ospital. Kaya dapat anya hindi pinaiiral ang mga ganitong klaseng biro o pahayag. Delikado yung mga ganong salita, sana i-discourage na yun. Mm-hmm. Although sabi ko, paubayan na natin yan sa mga investigators kasi pwede nga pasok talaga yan. Sedition ba yun? When you call for violence against government officials, pasok kasi yan sa definition ng sedition. Mm-hmm. So, paubayan na natin sa DOJ, sa NBI, if they feel na of the circumstances, may kaso ba o wala. Mm-hmm. Pero, i-ano natin yan, i-discourage natin yan. Mahirap yung sasabihin, joke lang. Hindi naman doon natakot si Pimentel sa naging pahayag ni Duterte na pagpatay sa 15 mga senador. Ang problema o nakababahala rito anya ay mayroong mga taga-suporta ang dating Pangulo. Magugunit ang sinabi ni Senate President Francis J. Escudero na sa balota na lamang daw bumawi
sa halip na demandahan matapos magbitaw ng kill remarks sa mga senador ni Duterte. Ayon kay Escudero, bagamat nakalulungkot anyang mga pahayag na ito ng nakatatandang Duterte, kung may sukli o buwelta man ito ay sa boto na lamang sa pamagitan ng ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, inatasan po ng Korte Suprema ang Senado at ang Kamara de Representantes ay sumite ang original copy ng 2025 General Appropriations Act. Ito ay kasunod na rin ng petisyong kumu-question doon po sa legalidad o yung validity ng pambansang pondo. Sa inilabas na advisory ng Supreme Court, inatasan nito ang dalawang kapulungan na isumite ang mga naturang dokumento hanggang sa Pebrero 24, ilang araw bago ang preliminary conference para ho sa naturang petisyon na nakatakda naman na isagawa sa huling araw ho ng Pebrero, sa Pebrero 28 na ho ito. Batay sa naunang inihain na petisyon, ikinatwiran dito na unconstitutional ang General Appropriations Law dahil sa kabiguan nitong maglaan ng mandatory funding para sa Philippine Health Insurance Corporation. Hindi raw ho legal din ang pagtaas ng pondo ng ilang sektor na nakasalig lang doon sa rekomendasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kasama na yung paglalaan ng pinakamalaking budget para ho sa Department of Public Works and Highways sa halip na sa education sector. Hinu-question din dito ang umano'y mga irregularities sa mga blank items sa Bicameral Conference Committee report. Una pong itinakda ng Korte Suprema ang oral argument para sa petisyon pagsapit ng Abril 1 doon po sa Baguio Compound ng Supreme Court. Nagsilbing petitioner dito si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab, dating Executive Secretary Vic Romualdez, Rogelio Mendoza, Benito Ching Jr. at iba pang mga kaalyado ng mga nagsilbing complainant. Samantala, bilang kasagutan din ho dito mga kabombo, naniniwala naman itong si House Majority Leader Manix Dalipe na isa hong political maneuver ang pagkahain nitong petisyon doon sa Ombudsman kaugnay sa umano'y 241 billion pesos na insertion sa 2025 national budget. Ayon sa House Majority Leader, itinaon ang pagpapasuspinde sa panahong maingay ang diskusyon sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Gid po nito na hindi anya lingid sa kaalaman na ang grupo nitong sina dating Speaker Alvarez, sina Congressman Ungab, ay mga kaalyado nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung ginagamit daw yung reklamo sa Ombudsman at sa Supreme Court bilang diversionary tactic upang ilihis ang atensyon na ng publiko ukol yan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Patuloy na nagsasagawa ang Philippine Coast Guard ng operasyon upang hanapin ang 3 mangingisdang Pilipino na nawawala matapos ang insidente ng pagbangga ng kanilang bangka sa isang hindi kilalang sasakyan malapit sa Spratly Island sa West Philippine Sea. Matatandaan noong Enero 30 bandang alas 8 ng gabi ang fishing boat na Prince Elmo II na may 8 tripulante ay nabangga malapit sa Corregidor Island. Ang mga mangingisda naman ay na-stranded sa dagat ng higit sa 2 linggo. Noong Pebrero 16, ang Vietnamese cargo vessel na MV Dong An ay nagsagip sa 5 mangingisda na nakakapit sa bow ng kanilang nasirang bangka. Ang 3 iba pang kasamahan nila ay nananatiling nawawala. Inabisuhan naman ang Philippine Coast Guard ng Port State Control Bataan tungkol sa insidente noong Pebrero 16 at ipinadala ang BRP Boracay upang makipag-ugnayan sa MV Dong An sa malapit sa Corregidor Island. Ang mga nasagip na mangingisda ay dinala sa Boracay at noong Pebrero 19 ay ipinasa naman sa Coast Guard Substation Naik at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para sa medikal na pagsusuri. Kinundi na naman ni Senadora Francis Tolentino, Chairman ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, ang insidente at binigyan diin ang mga naunang katulad na kaso na kinasasangkutan ng mga banyagang sasakyan. Inalala ni Tolentino ang mga katulad na insidente kabilang ang hit and run collision na kinasasangkutan ng isang fishing boat at banyagang sasakyan sa Subic, Zambales noong Hulyo 2024. Isa sa mga biktima mula sa insidenteng iyon ay nananatiling nawawala. Binanggit din niya ang Oktubre 2023 na insidente ng pagbangga ng isang fishing vessel ng foreign oil tanker. Malapit yan sa Panatag Shoal na nagresulta naman sa pagkamatay ng 3 mangingisdang Pilipino.
Sa kaugnay pa rin po mga usapin dyan sa may West Philippine Sea, magkakabombo, update po tayo dahil si Pangulong Marcos muli pong iginiit ang karapatan ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Sakop na ho ito ng teritoryo ng bansa. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea na sakop ng ating teritoryo. Ang muling pagpapakita ng determinasyon na ipaglaban ang soberenya ng Pilipinas ay ginawa ng Pangulo sa harap ng patuloy na ginagawang panunuyo ngayon para sa mga tumatakbong senador ng administrasyon. Ayon kay Pangulong Marcos, ipaglalaban nila ang soberenya at karapatan ng Pilipinas ng may diplomasiya at dignidad. Kaugnay nito, muli ring binigyang diin ng punong ehekutibo na hindi isusuko ng bansa ang ni isang pulgada ng ating teritoryo. Inihayag pa ng Pangulong Marcos, kailanman ay hindi kailangang sumunod o magpapaapekto sa kagustuhan ng iba ang Pilipinas. Giit ng Pangulo na tayo mga Pilipino ang dapat makinabang sa yaman ng Pilipinas. Sa ngayon kasi patuloy ang pagiging agresibo ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa ikinasang alyansang rally sa Dumaguete City kagabi. Inihayag ng Presidente na malinaw ang direksyon ng partido at ang direksyon nito ay mapaunlad ang Pilipinas, hindi mang-api at dalhin ang pagtubo ng ating pamahalaan. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, ang mga kandidato ng alyansa ay kaisa ng gobyerno sa pagtataguyod ng interes at kapakanan ng bawat isang Pilipino. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi natin isusuko ni isang pulgado ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod o magpaapekto sa kagustuhan ng sinumang iba. Tayo ay may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman ng ating minamahal na bayan. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise. Yes, Bombo Genesis. Doon sa usapin sa may PCO, sa Presidential Communications Office, opisyal na bang uupo ngayon yung bagong kalihim ng PCO after ng pag-alis pag-resign ni Secretary Chavez? Yes, Bombo Genesis, kinumpirma na nga kahapon ni outgoing Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez na itong dating TV journalist na si Jay Ruiz ang papalit sa kanyang pwesto at sa Lunes nga ipapakilala na siya, Bombo Genesis, sa PCO family. So aabangan natin sa Lunes ang pagpasok nitong bagong PCO Secretary na si Jay Ruiz, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Pambon. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development ngayong pong araw, tiniyak mo ng liderato ng Senado na prioridad sa pagbabalik ng sesyon ng mga panukalang may kinalaman sa employment at mga benepisyong kaakibat nito. Ayon kay Senate Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulations Chairman Senator Ramon Bong Revilla Jr., gagamitin nilang pattern ang impresibong employment record nitong nakaraang mga buwan. Giit ni Senator Revilla, living wage ang isa sa mahalagang tignan dahil kahit mataas ang bilang ng mga mayroong trabaho, ulit hindi pa rin ito balanse kung hindi sapat para sa kabuhayan. Para naman kay Senate President Chis Escudero, tinimbang nila ang kahilingan ng mga manggagawa at ang kapasidad ng mga employer. Maging sa panig ng Kamara ay may mga panukala rin ukol sa employment at wage hike. Tiniyak naman ng Labor Department na kanilang ipapatupad ang mga ito sa oras na magkaroon na ng aprobadong batas mula sa panig ng Executive Branch. Bombo International News. Nagkakaroon ng bahagyang improvement sa kalusugan ni Pope Francis matapos ang 6 na araw na pananatili sa pagamutan. Ayon sa Vatican na naging mapayapa ang buong gabi ng 88 anyos na Santo Papa. Naging stable at walang anumang problema na nakita sa kanyang blood test. Ang polymicrobial infection sa respiratory tract ay siyang nagdulot ng pneumonia sa magkabilang baga nito. Pinasalamatan din ng Santo Papa ang mga nagtungo sa labas ng pagamutan para mag-alay ng dasal at vigil sa mabilis na pagpapagaling nito. Sa kaugnay na balita mga kabombo, umapela po ang mga lider ng pananampalatayang Katolika sa publiko na isama sa panalangin ang tuluyang paggaling nitong si Pope Francis. Apela nitong si Catholic Bishops Conference of the Philippines President Cardinal Pablo Virgilio David sa publiko sama-samang ipanalangin ang paggaling ni Pope Francis at tuluyang pagkakarecover mula sa kanyang iniindang sakit.
Inikayat din ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, ng mga Pilipino na ipanalangin ang agarang pagbuti ng Holy Father. Kasama na rito ang mga doktor at mga narse na patuloy na nag-aalaga sa kanya. Ngayong araw na ito ay magdaraos din, mga kabombo, ang Archdiocese of Manila ng prayer vigil para sa agarang paggaling ni Pope Francis. Gaganapin ang prayer vigil para kay Pope Francis ganap na alas 5 ng hapon sa Manila Cathedral sa may Intramuros, Manila. Kaugnay po nito, inaanyayahan naman ng Archdiocese ang publiko na makiisa sa isasagawang prayer vigil. Ayon sa Archdiocese, ito'y bilang tugon sa panawagan ni Archbishop Charles Brown na ipagdasal ang agarang pag-recover ng Santo Papa. Nanawagan naman si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa lahat po ng mga parokya at komunidad sa Archdiocese of Manila na mag-organisa ng Holy Hour for the healing of the sick, lalo na para ho sa Santo Papa. Inatasan naman ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga organisasyon o individual na nagsasagawa ng surveys na may kaugnayan sa halalan na magrehistro sa kanila bago maglabas ng resulta. Nakasaad sa Resolution 1117 na tanging ang pre-registered entities lamang ang otorisadong magsagawa at magpakalat ng mga election surveys. Bibigyan niya sila ng 15 na mga magparehistro ang mga ito sa Political Finance and Affairs Department ng Commission bago ang kanilang pagsasagawa ng surveys. Tiniyak naman ng COMELEC na kanilang mabibigyan ng kaparusahan ang sinumang lumabag sa nasabing kautusan. Kaugnay niyan, narito ang mga bahaging ipinahayag ni Chairman ng COMELEC, George Erwin Garcia. Ito lang ang mensahe natin. Kinakailangan magparehistro yung ating mga survey firms at the same time yung lahat ng mga impormasyon na kakailanganin natin na mismo ang Korte Suprema nagsabi pwede namin hingin katulad sa halimbawa sino ang nagpa-commission, sino ang nagbayad, anong methodology ang ginamit, paano kinuha yung mga questions, paano pinili yung mga katanungan at siyempre yung na-include ba lahat yung mga pangalan, yung mga kandidato at mga iba pang bagay. Dapat po ma-submit po sa amin. Immediately after maging na-publish yung ating pong guidelines at saka yung ating bagong resolution dyan, ay magpapatawag po kami ng meeting sa ating mga firms. Aalamin natin ano ang kanilang mga saloobin tungkol sa bagay na ito. Pero again, inuulit natin, yung failure on their part to comply with our rules is actually criminal. Inyong napakinggan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. 28 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Kaugnay ho ng balitang yan, mga kabombo, update po tayo sa ilan pang mga ganapan kasabay ng nagpapatuloy pong paghahanda ng Commission on Elections dito ho sa 2025 National and Local Elections. Kasama ho natin ang Executive Director ng grupong Lente. Ito ho ay grupong binubuo ng mga abogado, mga paralegal, mga law students at mga volunteer. Kasama natin si Attorney Ona Caritos. Magandang araw ho sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Attorney Caritos, si Bombo Genesis po ito. Kasama natin si Bombo Jai. Ay, magandang umaga po. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood. Magandang po, Bombo Genesis at Bombo Jai. And thank you for joining us muli dito sa Bombo Radio Philippines, Attorney. It's been a few days. Simula po nag-umpisa itong campaign period, no, para sa national level o yung mga tatakbo sa national position. Anong observation natin dito so far? Kasama na rin po yung ilang mga preparations din ng Commission on Elections, Attorney. So ngayon naman, nagsimula yung campaign period ng February 11 for national candidates, mga senador at party list natin. Wala pa naman tayong namomonitor at natatanggap na report na any untoward incident sa campaign period. So yan, patuloy lang natin minomonitor. And patungkol naman sa preparation sa COMELEC, minomonitor rin natin yan kasi nasa gitna rin tayo ng preparation and mobilization ng mga volunteers na i-deploy natin ngayon pa lang for monitoring at the same time for election day. Just a few days ago, Attorney, may update from Supreme Court doon sa legal battle ng COMELEC at ng Bureau Systems. Pinapakomento ng Supreme Court ang COMELEC at ang Bureau doon sa petition na nagnanais or humihiling na ilabas ng dalawa yung detalye ng kanilang kontrata, lalo doon sa dating pag-aklas nung isang kakontrata nito about sa money issues or sa pondo, sa usapin sa pondo. Ngayon, kinukasyon dito yung partnership or yung kontrata between Bureau Systems at ng Commission on Elections. Within 10 days yata dapat magkomento ho dito ang COMELEC as per
Supreme Court. Anong take ho ninyo dito? Anong take ho dito ng mga abogado, attorney? So, ano naman yun parte naman yan ng proseso na magko-comment ang ating Commission on Election. So, ano naman siya, ang hinihingi kasi ng right to know right now ay access to information, access sa mga dokumento na hinihingi nila sa MIRU. Alam ko kasi sa COMELEC, nagbigay naman ng documents pero kulang pa on the part of MIRU. So, yun yung talagang hinihingi ng petition ng right to know right now. Maganda siya test case kasi for the first time, ang right to information kasi usually hinihingi yan sa Estado Pero ngayon, ini-implead ang MIRU, isang private organization, dahil meron siyang ginagawang public function o public duty. Yan nga, sila yung in charge sa delivery ng mga makina na gagamitin natin sa araw na election. So, magandang subaybayan, magandang pag-aralan kasi first time yan na mag-i-implead, ini-implead ng isang private party sa isang right to information na kaso. Pero ito ay sa gitna ng preparation ng Commission on Election. So wala ba tayong nakikitang possible na legal repercussion o mga anumang magiging epekto nito kung sakasakali, attorney, habang nagpre-prepare ang COMELEC, just 80 days na lamang bago yung election natin? Wala naman. Kasi yung petition ay hindi naman challenging the validity of the contract. Pwedeng mangyari yun kapag lumabas doon sa mga documents na hinihingi nga na right to know na makikita nila or makikita natin na yung joint venture, yung requirements for a joint venture ay hindi nako-comply ng mga natirang partners sa joint venture. So far, yung petition na yan, it wouldn't affect or hindi yung makaka-apekto sa preparation ng ating COMELEC at ng mga ibang parties para sa election. Pero kung yung dokumento at kung papanigan ng Supreme Court yung arguments ng right to know right now at makikita at ma-release yung documents at makikita sa mga documents na i-release ay hindi compliant sa joint venture requirements yung MIRU at yung kanyang partnership with the local partners, baka may ibang pupuntahan na kaso yan. So itong kaso ng right to know ay mas right to information. So wala siyang epekto sa preparation. Yun yung yung nababanggit yung last na part na nababanggit po niyo, attorney. Yun yung isa sa mga isa sa mga posibleng mangyari kapag kapapanigan ng Supreme Court yung petition ng right to know yung grupong ito. Possibility siya, Bombo Radio. Bombo Giant, Bombo Genesis. Posible siya kasi hindi naman natin alam kung hindi natin sinasabi na hindi compliant yung requirements sa joint venture yung Genesis at MIRU. So, isa sa mga possibilities. Pero sa ngayon, ang tinitingnan lang ng petition ay yung karapatan natin kumuha ng information sa private entity katulad ng MIRU. So, yan yung gusto nating makita at gusto rin actually ma-establish ng right to know na may karapatan tayo from private entities na gumagawa ng public duty or public function. Okay. Ang ating katandem si Bombo Jai with the questions. Alright. Attorney, ano po ang take niyo sa ilang legal issues na lumabas sa pagsisimula ng campaign period like yung pagpapalabas sa campaign video ni Kibuloy kahit na nakakulong, yung pagpaparehistro ng Commission on Election sa mga survey at yung pag-take down sa mga unregistered pages? Okay. Yung kay naman po kay Pastor Kibuloy, dahil walang jurisdiction ang COMELEC kasi nakakulong siya. So, ang may jurisdiction yan, yung ating jail personnel at yung mga jail authorities natin. And nabasa ko naman na meron siyang authority, pinayagan siya na mag-shoot para sa simula ng campaign period. So, yan naman ay okay naman kasi parte yan ng karapatan niya as a kandidato, mangampan niya. Pero unlike other candidates na nangangampan niya out in the open, araw-araw siya, dahil nakakulong siya and under siya ng authority ng mga jail jail personnel. Siyempre susunod siya sa kung ano yung regulation ng ating mga jail authority. So yan, dahil pinayagan siya, so okay lang yan. Kasing sa pangalawa naman, okay, go, Bombo Jai. Okay. Anong paghahanda naman po ninyo ng inyong panig sa nalalapit na pagsisimula ng local campaign period? Ano po yung magiging focus dito ng Lente? Well, sa darating na simula ng campaign period ng ating local authority sa March 25, ay ang focus talaga ng Lente ay yung ASR na tinatawag o yung abuse of state resources. Ito yung paggamit ng mga kagamitan ng gobyerno
paggamit ng pera ng gobyerno, taon ng gobyerno para sa pangangampanya ng incumbent o nung nakaupo. Isa yun sa mga titingnan natin, lalo na ngayon, malaking issue. Ngayon pa lang, binabantayan na natin yan actually. Malaking issue yung mga social welfare program natin. Naglabas na ng guidelines ang ating DSWD na ang preliminary guideline dapat walang kandidato na sasama sa distribution ng social welfare program. So yan, isa yan sa minomonitor natin sa ngayon pa lang at sa darating na simula ng campaign period ng mga local candidates. Attorney, back on my part, isa pang legal question gusto kong itanong po sa inyo. Yung possibly magiging legal battle sa pagitan ng Commission on Elections at nitong mga nagkakabit ng kanilang mga tarpon. Kasi sabi ho ng COMELEC, i-issuehan nila ng show cause order at kung hindi tutugon dito yung mga magkakabit, yung mga kandidato at kanilang mga supporter, ay posibleng magkahain ng kaso dito ang Commission on Elections being election offense, sabi ho ng Commission on Elections. Parang first time ho yata na magkaroon ng malawakang filing ng cases kung sakasakali, Attorney? Oo, yan. First time yun, pero gusto natin ipaalam sa mga kababayan natin, Bombo Genesis, na yan naman talaga existing legal framework natin sa ating mga batas pang eleksyon, na meron lang tayong mga lugar kung saan ka pwede mag-post ng mga poster, ng mga tarpaulin. Ito nga yung tinatawag nating CPA or Common Poster Area. Pero tatandaan din natin, kahit nag-post ka sa CPA or sa Common Poster Area, pero hindi ka sumusunod doon sa size requirement o yung 2x3 na maximum size sa mga poster o yung paggamit ng mga biodegradable na mga materials. Kasi nagsisimula ngayon ang ating Commission on Elections na pag tumingin sa pagka-sustainable na election natin o yung tinatawag natin green election. So kung hindi nagko-comply dyan sa mga limitations na nakasaad sa mga batas pang election natin at sa mga batas na sa environment ay kaya mag-i-issue ng show cause order ang ating COMELEC para mag-explain yung mga kandidatong hindi sumusunod sa ganyang mga regulation. Pero katulad nga na nabanggit mo, Bombo Genesis, first time yan na actively talaga nagsisik ng accountability o talagang wina-warningan ng ating Commission on Elections ang mga kandidato at ang kanilang mga supporters na sumunod sa mga batas pang election natin. Kasi nga, in previous election, lagi natin napapansin, Bombo Genesis, kaya nga may ganyang statement tayo na parang first time to na malawakang order na gagawin ng COMELEC. Kasi hindi talaga siya masyado na pagtutunan ng pansin ng COMELEC. Madalas yung pagbabaklas lang ng mga poster na wala sa mga authorized area yung nakikita natin at napapanood. Pero ngayon, mas ina-highlight ni COMELEC na bawal talaga yan at yan ang election offense. At maaari kang ma-disqualify, maaari kang makulong sa paggawa ng mga bagay na labag na yun. Kasi may precedents na ho yata nitong barangay elections, last 2023, kung di tayo nagkakamali, Attorney, kasi nagpadala ang Commission on Elections ng daan-daan or libu-libong mga show cause order doon sa mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Na sabi rin ng COMELEC, ito yung first time na umabot ng hanggang libu-libong kandidato yung kanilang pinadalahan ng show cause order dahil dito sa mga violation na ginawa nila. So possibly pwede ring maging basis din yan ng Commission on Elections kung sakasakali, Attorney, as a president. Oo, kasi naman yan hindi kailangan nga ng president kasi sabi ka na nabanggit ko kanina, Bombo Genesis, diba? Power naman ni COMELEC yan. Under ng power nila na binigay sa kanila under our election laws. So kailangan lang talaga gawin ni COMELEC tong ginagawa niya ngayon, katulad nung nasimulan niya ng barangay SK election, na mag-seek talaga na accountability at para i-remind ang ating mga kandidato at kanilang mga supporters na bawal yan, pwede talaga silang makulong, pwede silang ma-disqualify. At hindi lang siya usapin ng, mali yung pinaglagyan mo ng poster or mali yung size ng poster na ginagamit mo. Kasi sa batas natin, under the Fair Election Act, any violation of the provisions of the Fair Election Act is an election offense. Ibig sabihin, kahit yung size limitation o yung area limitation ay ma-violate mo, hindi lang siya usapin ng simpleng violation, kundi election offense siya. Attorney, maraming salamat. Thank you again for joining us sa Bombo Radio Philippines. Hanggang sa mga susunod na kayo po makausap po namin, I'm sure marami pa tayong mga pag-uusapang mga issues. Thank you, Attorney. Ingat po ba? Walang anuman. Hanggang makakatulong tayo, Bombo Genesis at Bombo Zay. Magandang umaga po ulit sa ating lahat. Si Attorney Una Caritos, mga kabombo. Siya po ang Executive Director ng Grupong Lente. Binubuo po ito ng mga abogado, mga paralegal, grupo po ng mga law students
at mga volunteers. Mamaya, magpapatuloy pa po tayo at update sa ilan pang mga balita sa ating pagpapatuloy. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa ilan pang mga usapin, kasabay pa rin po ng patuloy na paghihintay ho natin sa 2025 midterm elections. Pumalo na ho sa 1,507 yung bilang ho ng mga individual na naaresto ng Philippine National Police dahil naman po ito sa paglabag sa gun ban o election gun ban itong para sa 2025 midterm elections. Sinabi nitong si Philippine National Police Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo, karamihan sa mga naaresto ay mula ho sa Metro Manila na sinundan ng Central Luzon hanggang sa Calabarzon. Marami sa mga naaresto ay sibilyan habang mayroong 7 miyembro ng Armed Forces of the Philippines. 6 sa Philippine National Police at 5 naman ang galing ho sa ibang mga law enforcement agencies. Meron din silang nahuling 2 elected government officials, 2 appointed government officials at 2 menor de edad. Mulaan yan nang magsimula ang election gun ban ay tuloy-tuloy naman ang ginagawa nilang mga checkpoint. Mga jeepney operators sinikayat na makibahagi sa co-op para sa modernization program ng gobyerno. May detalye dyan si Bombo Juvino Galang. Handang tumulong ang National Federation of Transport Cooperatives sa mga jeepney drivers and operators na nais makapasok sa transport modernization program ng gobyerno. Ayon kay Misael Milinas, National Chairperson ng National Federation of Transport Cooperatives, na maraming mga jeepney drivers na sumapi sa kanilang grupo ang guminhawa ang kanilang buhay dahil sa pagsali sa kooperatiba. Mas marami po kaming natulungan at yung dating nakagawian natin, yung dati pa kami mga traditional, mas maayos po ngayon. Unang-una dahil naging sama-sama na kami, naging isang kooperatiba na. Nagkaroon kami ng pagkakataon na magkaroon ng pamimili yung aming mga parts, wholesale namin na bibili, and may sarili na rin po kaming gasolinahan. So, malaking tulong po yun. May sarili na rin po kaya yung parts namin, bultuhan, so mas mababa po na presyo namin nabibili. At siyempre yung natitipid namin doon, na ibabalik po yun sa aming mga membro, sa aming mga operator, sa aming mga driver po. Inamin na rin ito na kulang ngayon ang mga drivers ng mga modern jeepneys. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang panghihikayat sa ilang mga drivers at operators. Ito po ay napalitan na ng modern jeepney. Sasailalim na po siya sa fleet management. So ang COPA na po ang nagpapatakbo doon. Yung mga operator naman po ay meron din po nakukuha bilang kapalit ng kanilang pang-araw-araw na boundary kung tawagin. Ang mangyayari po sa kanila na mabibigyan na rin po sila ng kapalit noon ng monthly payment po namin sa kanila. Para tuloy-tuloy pa rin yung kanilang kabuhayan, hindi po yun mawawala sa kanila. Ang benepisyo po ng pagiging consolidated entities, pagiging kooperatiba o korporasyon, ay nagkakaroon tayo ng mas malaking kapangyarihan bilang isang malaking grupo. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Bato Movement Inc. Oras natin, meron na lamang ko tayong 15 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Ipinagmalaki ng Philippine National Police ang pagbaba ng bilang ng mga nandudukot sa bansa base sa kanilang datos, mga kabombo. Merong 4 lamang na kaso nitong Enero ang nitalang pagdukot. Ang nasabing bilang ay mas mababa kumpara sa 6 na kaso nitong Enero ng nakarang taon.
Resulta umano ito ng patuloy na kanilang information drive sa publiko para tuluyang mapababa ang kaso ng pagtukot o kidnapping. Ipinaalala din nila na agad pong isumbong sa kapulisan ang anumang kahina-hinalang individual na posibleng gumagala sa kanilang lugar. Bumuo ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng Public-Private Sector Council para mapalakas ang cyber defense sa bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na ang Financial Cyber Resilience Governance Council ay inilunsad para maging ligtas at matibay ang financial system ng bansa sa pagsulong ng cybersecurity. Sinabi pa ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Remulano Jr. na ang nasabing council ay nagre-representa ng pinagtulong para sa matibay na cyber defense. Regular silang magpupulong para pag-aralan ang mga anumang cyber threat at sila ay magre-representa ng pagpapaganda ng pulisya. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng National Food Authority ang pagre-release o paglalabas sa 150,000 na sako ng palay, kabuang buffer stock ng National Food Authority bilang bahagi po ito ng naunang inanunsyo ng Department of Agriculture na security o National Food Security Emergency for Rice. 2 linggo na po ang nakakalipas. Sisimulan na rin sa susunod na linggo ang pagbebenta nito sa mga pamilihan at ito ho'y pangungunahan ng mga local government units sa loob ng bansa. Ilang mga lokal na pamahalaan na kasi ang nagpakita ho ng kanilang interes para bumili ng National Food Authority o NFA rice at ibenta sa kanilang mga nasasakupan. Sa kasalukuyan, 67 mula ho sa 150 mga munisipalidad ang bumili na ng bigas mula po sa National Food Authority bilang bahagi ng kanilang pakikisa na mas mapamura o maging mas mababa ang presyo ho ng ibinebentang bigas sa merkado. Una sa mga ito ay ang siyudad po ng San Juan, Valenzuela City at ang Camarines Sur. Inikahit naman ng National Food Authority sa pamagitan ni Executive Officer Joseph Rodolfo ang iba pang mga local government units na bumili na ng bigas dahil kada sako nito ay isa ring malaking tulong hindi lamang sa mga mamimili kundi pati na rin sa mga lokal na magsasaka ng ating bansa. Samantala mga kabombo, update na po tayo sa ilang mga balitang tinututukan po ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Visayas area, Bomojay. Etong mga kapulisan sa Negros Occidental nakahanda na sa pagdating ni President Bongbong Marcos Jr. para sa proclamation rally at pagbisita sa mga evacuees ng Bulkan Canlaon. Kaugnay niya, naritong balita tinutukan ng Bombo Radyo Bacolod. Nakahanda na ang Police Regional Office 6 sa pagdating ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalawigan ng Negros Occidental ngayong araw. Magsasagawa ang presidente ng proclamation rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa lungsod ng Vitorias at siya ang bibisita rin sa mga evacuees ng Bulkan Canlaon sa La Carlota City. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, nagkandak na sila ng coordination meeting kasamang government agencies at concerned units para sa mga aktibidad ng presidente sa lalawigan. Ayon dito, nakatutok ang kapulisan na mapanatili ang peace and order sa Negros Occidental at mabigyan ng proteksyon ang mga bisita. Payag ni Solis, kahit saan man ang venue ng pagbisita ng presidente, nakahanda sila para mag-provide ng security. Mensahe nito sa mga supporters na huwag magsagawa ng komisyon at sundin ang batas ng Commission on Elections. Sa part ng Police Regional Office 6, nagkakandak po tayo ng mga coordination meeting with other government agencies and concerned units para po ma-ensure po natin na yung gaganaping activity po sa Negros Occidental ay ma-ensure po natin na peaceful and orderly po and magiging tahimik, mapayapa at magiging successful po yung activity. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report! Isa namang lalaking napagbuntunan ng galit, pinagtataga. Yan po yung nangyari sa Maybula, Camarines Sur. May update po dyan ng Bombo Radio Naga. Pinagtataga ang isang lalaking napagbuntungan lamang ng galit sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Christian Llavanes, 33 taong gulang at residente ng Zone 4A, Barangay Kasugad sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Corporal Manny Ama,
Ang Public Information Officer at Police Community Affairs and Development ng Bula Municipal Police Station, sinabi nito na habang naglalakad umano ang biktima nang dumating ang suspect na kinilalang si Jake Pallega, 43 taong gulang, nang bigla na lamang pagtatagaina. Ayon sa opisyal, napagbuntungan lamang ng galit ng suspect ang biktima lalo pat nakakaranas umano ito ng depresyon dahil mayroon ng ibang pamilya ang asawa nito at hindi nakasama ang kanyang mga anak. Ito rin ang tinitingnang dahilan ng mga otoridad kung bakit nagawa ng suspect ang karumal-dumal na krimen. Dahil sa pananaga, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima lalo na sa ulo, leeg at naputulan pa ito ng kanang kamay. Agad naman sanang dinala sa pinakamalapit na ospital ang biktima ng mga nakakita, ngunit sa kasamaang palad ay idineklara itong dead on arrival ng mga doktora. Samantala sa isinagawang hot pursuit operation ng mga otoridad at sa tulong ng mga witnesses, agad natunton ang kinaroroonan ng suspect matapos itong tumakas. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ng suspect para sa kaukulang kaso. So ito po nangyari po sa Barangay Kasugan. Yung biktima po at yung suspect is magkabarangay. Sa pagtanong-tanong po ng investigator po natin, so talagang nasaktuhan lang po yung biktima po talaga yung na-timingan po ng suspect. So wala man po talagang dahilan yung suspect. Parang siya lang po talaga yung napagbuntunan ng momentong yun. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Marga Matos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Taliban officials bumisita sa Japan para makipagpulong hinggil sa politika, karapatang pantao at mas inklusibong pamamahala sa Afghanistan. May detalye dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Nasa bansang Japan ngayon ang ilang matataas na opisyal ng Taliban. Ito'y bahagi ng pagsisikap ng Tokyo na tulungan ang Afghanistan sa pagtatatag ng isang mas inklusibong pampulitikang sistema at sa pangangalaga ng karapatang pantao. Itong unang nakumpirmang diplomatic trip ng Taliban sa labas ng rehiyon ng Central Asia, Middle East mula nang makuha nila ang kontrol sa Afghanistan noong 2021. Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, inimbitahan ang mga opisyal ng Taliban ng grant-making organization na Nippon Zaidan. Nakatakda rin sila makipagpulong sa mga opisyal ng Japanese Foreign Ministry. Sa isang pahayag, sinabi ng Nippon Zaidan na layunin ng pagbisita na ipaunawa sa Taliban ang kahalagahan ng mas malawak na pananaw sa nation building at ang pagtanggap ng humanitarian assistance mula sa pandaigdigang komunidad para sa kanilang mga pangangailangan. Napag-alaman na hindi kinikilala ng Japan bilang opisyal na gobyerno ng Afghanistan ng Taliban. Bagamat isang pribadong organisasyon ang nagpasimuno ng pagbisita ng Taliban sa Japan, ito naman ay naayon sa adhikain ng gobyerno ng Japan na makipagtulungan sa internasyonal na komunidad upang himukin ang Taliban na gumawa ng mga pagbabago sa kanilang mga patakaran, partikular na sa pangangalaga ng karapatang pantao. Ang Afghan Taliban officials ang nasa Japan for talks as part of Tokyo's efforts to help Afghanistan build a more inclusive political system and protect human rights. Ito ang pinakaunang diplomatic trip outside the Central Asia, Middle East region since the Taliban seized control of the Afghanistan in 2021. Si Bombo Josel Palma. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita, 13 anyos na Pinoy table tennis player na sungkit ang gindong medalya sa katatapos lamang na World Table Tennis Youth Contender 2025. May update po dyan ng Star FM Dagupan. Dinumina ng batang table tennis player na si Kevin Kate Cruz ang kategoryang Under-17 Boys Singles nang masungkit nito ang gintong medalya sa katatapos lamang na World Table Tennis Youth Contender 2025 na ginanap sa Puerto Princesa sa Palawan. Hindi umano madali ang pinagdaanan ni Cruz kung saan naging challenging aniya ang kompetisyon nang muntikan na itong hindi makapasok sa top 16, ganun din sa semis.
At pagdating sa finals ay leading to 0 na ito, ngunit nakahabol sa score na 2-all at tuluyang na ipanalo ang laban. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Cruz, ibinahagi nito na bilang atleta kailangang maging pursigido at positibo anumang pagsubok ang pagdaanan. Lahat naman po talaga na pinagdadaanan ng mga atleta hindi po madali. Lahat po may pagdadaanan kang mahirap, bigla pong dadali at bigla pong hihirap ulit. And gusto ko lang pong patunayan na if may pangarap ka, kayang-kaya mo ito pa din. Hindi yung sasabihin mo, kailangan pakita mo sa iba na kaya mong gawin. And syempre, hindi mo magagawa if wala kang hard work or pagdarasal sa Diyos. Dagdag pa ni Cruz na isa rin sa kanyang mga pangarap ay ang makapaglaro sa World Asian Championships. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Karagdagan sa ating sports balita, napahanga ang Gilas Pilipinas sa pinakitang laro ng Chinese Taipei matapos sa huling window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Hindi kasi pinaporma ng host country ang Gilas Pilipinas sa score na 91-84. Bagamat nahabol pa ng Gilas ang 10 puntos na kalamangan sa score na 80-79 sa natirang 3 minutes and 59 seconds ay hindi nasira ang momentum nila at tuluyang tinalo ang national team ng Pilipinas. Ito ang unang pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa loob ng 5 laro nitong qualifiers. Pero gate-hon itong si Gilas head coach Tim Cone, lahat ng mga 3-point shots ng Chinese Taipei ay nakakapasok kaya labis ang kanilang paghanga. Noong nakaraang taon ay tinambakan ng Gilas Pilipinas ang Chinese Taipei ng 106-53 sa unang paghaharap nila sa qualifiers. Sayang naman ang nagawang 39 points, 6 na rebounds at 8 assists nitong si Justin Brownlee. Samantala, naghanda na rin po ngayon ang Gilas Pilipinas sa paghaharap nila sa New Zealand sa darating na araw ng Linggo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito magkakabombo. Ang isang US dollar katumbas ng 57 pesos and 94 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 47 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 43 pesos and 29 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 15 pesos and 49 centavos. At ang isang euro katumbas ng 60 pesos and 57 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Tuloy-tuloy pong subaybayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo. Halimbawa dyan sa may Mindanao area para ho sa mga kababayan po natin dyan, pwede po niyo subaybayan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio General Santos at para ho sa mga hiligayong speaking ang Bombo Radio Coronadal. Bago tayo magtapos, narito ang ating orasyo, Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith.
where there's despair, hope where there is darkness, light where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalagda ang inyo sa nga palatuntunan ang Bombo Hanay Bigta. Sa karon nga daw sa Biyernes Petsa 21 sa bahin sa bulan sa Febrero, 2025. May kapanilagan Bombo Ponsis Pino, tuntong kita alas 10 ang takna sa ringa aga. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dalaguan naton sa ringa mabalita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pila ka mga dalaguan mabalita sa patag sarapang kag sa artista. Kita pag-aupdan man sa bugos nga puwersa no sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa mga tagmaan sa pila ka madalaguan mabalita ka mga impormasyon. At isang tanan kita na sa ato sa election count. Sa ato sa mga kota at the same time sa bahin sa ato sa mga kabombo sa ato sa pangalagad, no? So, may ara kita na bili 80 na lang kaadaw at isang 2025 midterm elections. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Ang antan sa temperatura diri sa bahin sa sunod sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental ara sa 26 to sa 29 degrees Celsius. 0% karon chance sa pagulan pero kada gabi nagaulan. Pabor man sa aton ano di maka angkon kita kag maka-experience kita sa mapagulan sa tion sang kagabihon. Tuwa na ni kagabi no nga nagatupa ang medyo madamol-damol ano pero hinag binabayin ng kuan bala no nga status sa makabaran sang pag-ulan. Headline sa bandang kuan naton sa mga balita, top story of the day, mga balita national. Naman sa aton sa ligang pagpalagad ang Committee on Good Government no, sa bahin sang House of Representatives no, chaired by Congressman Chua ang nagpahayag sa diri makabaran nga ti no need na kuno ang pagpatigayon diri sang sining ginatawag nga makabaran ng investigasyon sa confidential fund no ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. no ini isa sa mga nitutuyo diri makabaran daw nga ti sa linya ano need ako ng investigaran because nga may mga involved in isang kwan ano sa national security para man sa aton sa nga mga kauturan at the same time sa bahin sa aton sa daw nga mga kabombo no so mo ning aton karon nga tutukan ha pero ti kadamo sa mga ginapahayag no diri mga kabanan nga mga komentaryo kag kritisismo sa part man niya sang aton sini nga ano nga mga pumuliw Pilipino. So ibuloon ta na no diri mga kabanan sa aton sini nga pagpalagad. Siyempre tayo subong no pero medyo masako-sako kita no ari diri ang team alyansa ng makabagong Pilipinas. Mga senatorial under sa bahin sang grupo no sa administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. ni President BBM no so may ari sila sang political rally ada karon sa bahin sa sunod sa Victorias no besides
may harapagid iyasang hiwaton sa di makabang pagbisita ang aton sa nga presidente sa bahin sang aton diri makabrang evacuation center sa La Carlota City. Mga biktima sa paglupok sa bulkan Canlaon. Sige, diskusyon natin karon makabrang sa aton sa nga papalagan 5 minutos para kaligan sa takna alas 11 sa aga. No, balik kita hatag ta nito panumdom. Adjust lang, no, ari aton bisita, no, si Senator Francis Tolentino, adre sa aton pagpalagan subong aga. Standby, magabalik kita pag Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka membro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share. Standard time 13 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa aga, no? Balik diri sa ato sa ringa para tuntunan, no? So meron tayong bisita ngayon dito, no? Kasi may schedule ng political rally itong alyansa, no, ng Makabagong Pilipinas, no? Syempre, hindi mawawala dito, bisita natin ngayong umaga with Senator Francis Tol Tolentino, no? Kilala sa tinatawag na Tol, no? So welcome po natin, Senator. Good morning po at welcome sa Bombo Radio Bacolod. Morning, Bombo Pons. Good morning sa mga taga-subaybay natin sa Bombo Bacolod. Ito po si Senator Tol Tolentino. Alright, sige. Senator, no? So ano po ang mga mungkahin ninyo, no? Para mababa itong presyo sa kuryente, no? Diretso na lang po tayo, Senator. Opo, dito sa Bacolod, okay naman siguro at tayong supply na, pero yung presyo, ang sinasabi ko lagi, kahit sa Metro Manila, mataas, 0.38 yung increase ngayon, centavo per kilowatt hour ang increase. So, para maalis na po ito kasi ang laking gastos, hindi na natin pinag-uusapan dito yung systems loss, generation cost. Alisin na lang yung 12% value added tax sa kuryente. Siguro babaguhin dyan yung, final ko na yung bill dito, baguhin yung section 108, 109 ng National Internal Revenue Code. Pag naalis po yun, madidepress yung presyo ng kuryente at positively makakababa sa presyo ng ibang bilihin. Lalong-lalo na yung frozen products, yung hotdog, yung mga frozen chicken, bababa po yun kasi yung nakadagdag sa gastos po yun. Pero ang sabi ng iba, baka naman mawalan ng kita ang gobyerno. Maaari initially, kung pwede natin gawin phasing 6%, papunta sa 12%, pero yung matitipid ng isang household,
mako-convert naman po yun sa purchasing power ng mga Pilipino at makakatulong din sa income ng gobyerno dahil bababa yung inflation rate. So, yun po yung proposal ni Senator Tolentino. Oho, sige, no? So, maganda po yan, no? Na mapakinggan po natin sa ating senador, ano? So, ano po yung mga proposal po natin, if meron, senador, regarding po sa plano rin na pababain itong bayad sa internet sa mga estudyante? Senator? Alam niyo po, ang internet, basic na po yan sa mga estudyante. Diyan nag-research, diyan nag-library, diyan nagpapass ng homework, diyan na rin nagpa-participate sa klase. So, elementary, high school, college, basic po yung internet. Pero, ang laki po na nagagastos ng estudyante natin dyan, 200 to 300 pesos per week. So, bukod po dun sa pag-aalis ng value-added tax din sa internet, kung gagawin natin exempt transaction, hindi na lang po proposal yung kay Senator Tolentino. Meron po tayong ginawang batas, yung Konektado Pinoy Act, at minilagay po akong provision doon 2 weeks ago. Pag ito po ay napirmahan ni Presidente Marcos, batas na ito, hindi na ito proposal. Ang mangyayari po, maaalis po yung, mabibigyan po ang mga estudyante natin, all levels, elementary, high school, college, ng discount sa internet load. So, napakalaking bagay po yan sa mga estudyante, sa kanilang mga magulang, pag naalis po yung, nabawasan po yung presyo ng internet. So, hindi na lang po yung proposal, yung Senate Bill 1699, in a few weeks time, pag napirmahan na ni Presidente Marcos ay magiging batas at i-implement na po yan. Okay. No? So, mahaba pa ba yung hintayin natin? Ay, mga 2 weeks siguro. Okay. Oo. Malapit na yan. Oo. So, malaki talagang tulong po nito, no? Kasi ngayon, dami rin gastusin, no, Senator, sa bilang estudyante. Oo. Diba? Malaking tulong po sa kanila at sa mga magulang nila. At yung matitipid dyan ay pwede ng panggamit nila sa pangbili ng snacks, pangtanghalian, etc. etc. Sige. So, dito, may mga issue po ito, no? Parang isa sa mga concern din natin dito bilang isang lawmaker, isang lawyer po, no, Senator? Ano pong hakbang po na dapat gawin para mapalakas po yung ating national security sa patuloy na banta ng China sa West Philippine Sea? Di ba? Under po ito sa komitiba mo, no, Senator? Meron pong Special Maritime Zones Law Committee. Ang chairman po ay si Senator Tolentino. Tayo rin po ang incumbent Senate Majority Leader. Tayo pong gumawa ng Philippine Maritime Zones Law, ang Republic Act 12064 at yung Philippine Archipelagic Sea Lanes Law, yung Republic Act 12065. At 18 years in the making po yun. So, yung implementation na lang po nito ang kailangan nating gawin. Nagawa ko na po bilang isang senador, yung mga mahihirap na batas, pinakamahirap na batas po yung dalawang yon. At yung mga nangyayari po ngayon, siguro po bahagi ng implementation. Isang araw, may lumipad na helicopter. Dapat po mag-file tayo ng diplomatic protest, helicopter ng China. Tinabihan yung barko natin. Isang araw naman, kahapon, ang na-report, merong 15 na boats ang China malapit sa Pag-asa Island. So, lahat po ito ay nagpapakita ng continuing aggression, struggle po sa West Philippine Sea. Kaya, ang sinasabi ko ngayon, sumulat na po ako sa Malacanang, kailangan po mag-create tayo ng separate West Philippine Sea Command. Okay. Wala pa hong nagsasuggest niya, separate West Philippine Sea Command to address all of this and the implementation of the Maritime Zones Law. Ano po yun? Ang kailangan po natin isang command na under ng isang admiral na ang jurisdiction lang niya ay yung West Philippine Sea. Sa ngayon po kasi, dalawa ang may jurisdiction. Ang Westcom at ang NOLCOM. Yung Baho de Masinloc, NOLCOM ang may jurisdiction. Yung Pag-asa Island Group ay Westcom. Bakit di pa natin pag-isahin? Isa lang po yung nagbubuli sa atin. Isa lang po yung dagat. So, ang tanong nila, anong gagawin doon sa Westcom and NOLCOM? Yung Westcom, NOLCOM kasi may mga army din yun eh. So, tuloy lang sila sa counterinsurgency. Pero yung 12 nautical miles, yung territorial sea, ang suggestion ni Senator Tolentino, i-maintain ng Westcom and NOLCOM. So, isa po yun sa magpapalakas sa atin at saka ituloy lang po natin yung ating pakikipag-alyansa sa iba't ibang bansa. Kahapon, nag-declare na ang Amerika ng kanilang commitment ulit na suportahan yung MDT. At sa darating na, hindi ako nagkakamali, 23, Sunday, meron tayong isang
bisita, guest nga po ako doon, isang aircraft carrier ng France ang nandito, dadaong po rito sa Pilipinas. So lahat po yan ay makakatulong sa Pilipinas. Oo. So, issue po dito is illegal talaga, no, Senator? Kasi pinag-usapan ni dito sa Negros at Bacolod City, Negros Occidental, itong pagpasok ng China sa territorial waters po natin. So, Illegal this po is illegal yun. talaga. Illegal po yun. Violation ng international law. Oo. So may mga diplomatic protest tayo na talagang gustong isusulong, ano? So siguro marami na po ito. Tuloy-tuloy, mahigit 300 na yan, 400 na ata. Tuloy-tuloy lang po yan. Oo. So anyway, so tingnan po natin yan, no? Kung ano pang mga magiging patunguhan ng ganyang mga claim po natin, no? So bakit kailangan na iboto si Senator Tolentino? Si Senator Tolentino po ang inyong, gaya na banggit ko, ang inyong majority leader, nakagawa ng maraming balaod, mga batas para po sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa national security, West Philippine Sea. At ang sinasabi ko po lagi, ang Senado po ay gawaan ng batas. Si Senator Tolentino po ay isang constitutional law professor, isang lawyer. Kailangan din po natin ng abogado sa Senado. Kailangan po natin yung talagang marunong umunawa at maghimimay ng batas at makakaunawa rin sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Siguro po, tingnan yung track record, si Tolentino po ay nakatulong sa ating mga palangga, sa ating mga kababayan. Second term mo po ito, no, Senator? Opo. Oo, sige. So, meron pa tayong oras. So, siguro, as a lawyer rin, no? So, nakasentro niyan yung issue, itong impeachment case ni Vice President Sara Duterte Carpio, no? So, ano pong inyong stand po dito, Senator? As a lawyer, as a senator, as a presumptive trial judge, hindi po ako makasalita dun sa merito ng kaso, but I commit myself to be fair, neutral, and impartial. But on a personal note, sinasabi ko po, yung impeachment case can be a distraction and divisive to the nation because ang dami nating mga problemang dapat harapin. Pero as a senator, ako po yung chairman ng Committee on Rules. Ako po yung gagawa ng rules ng impeachment. Kaya kailangan nga ng abogado ron. Hindi ka naman makagawa ng rules kung hindi mo naintindihan yung rules. Kung hindi mo naintindihan yung Constitution. So, ako po yung gagawa ng rules sa impeachment. Pero sinasabi ko na divisive siya ngayon. Subalit, pag napunta po sa yugto na magta-trial na, which will call for a conviction or acquittal, ang sinisigurado ko po si Senator Tolentino bilang abogado ay magiging patas. Bilang isang constitutional law professor, ay susundin ko po yung saligang batas at hindi po tayo magtatago na iiwasan po ang saligang batas dahil nanumpa po kami na susundin namin ang saligang batas. Oo nga. So, sangayon ka rin ba sa pahayag ni Senate President Escudero na sa tuwing recess talagang hindi talaga magpupuso itong impeachment case yung pag-convene ng Senado? Siguro po dalawa ang ano diyan dalawa ang school of thought diyan. Pwedeng sa recess bawal, pero yung impeachment trial hindi part ng legislative calendar Okay. Separate po yan So ang tingin ko po diyan mahirap magsalita ng ano kasi Senate President ko at nakapending po sa Supreme Court. Ang tingin ko po diyan kahit recess pwede mag-convene. So, hintayin na lang po natin kung ano yung magiging decision po ng Supreme Court. Lalabas naman po yan. So, igagalang po natin yan. Oo. So, kahit na may co-equal power or yung... Ang co-equal branch yan, hindi pwedeng, ang tingin ko, hindi pwedeng i-mandato ang Senado. Subalit, yung definition ng forthwith, pwede pong i-clarify yun. Pwedeng i-clarify nila kasi sila yung may constitutional authority to define the provisions of the Constitution. So, ulitin ko, as a constitutional law professor, kailangan nyo may Senator Tolentino roon kasi gaya po nitong usapan natin, we're now bordering not just on legality but the constitutional powers of the impeachment court. So, yun po yung isa sa mga dahilan kaya sinasabi ko na dapat merong Senator Tolentino sa Senado. Oo. So itong mga may petition for mandamos, ito pagkwestiyon rin ng VP Duterte at ni Attorney Torreon, so makakaabala po ba ito sa impeachment trial? Hindi naman po. Ultimately, may lalabas na decision dyan. So lahat po yan ay would not rather discuss yung details niya kasi sub judice po yan
kami po bilang mga abogado, hindi namin dinidiscuss yung merito ng isang kaso, lalong-lalo na yung nakapending sa Supreme Court. Okay, sige. Lastly, Senator, anong mga mensahe mo sa taga Bacolod City at Negros Occidental? Alam niyo, napakaganda nitong Bacolod City. Dito po ako nagpa-ROTC Games last year. Negros Occidental is very progressive. Yes. With the creation of the NIR na si Senator Tolentino po ang isa sa mga nag-sponsor. Palagay ko po, we're now on the verge of really taking off, not just taking off, but sustaining the progress of the province and the island, NIR Island as well. Ang gusto ko lang sigurong madiinan dito, may mga pag-aaral nang ginagawa yung staff ko kung paano po matulungan, ma-address yung water shortage natin, kakulangan sa tubig, hindi lang po sa household, kung hindi pati sa industry, sa irigasyon, sa sugar plantation. So, ang proposal ko dyan i-harness natin yung kapasidad ng 6 na malalaking rivers ng Negros, Sabago, sa Murcia, at sa iba't iba pa. Sa ganun po, hindi masayang yung tubig at magamit sa ibang forms ng renewable energy at maka-address na rin sa water needs. Kasi yung water is a basic human right. Yung water needs natin, patuloy po yan hindi lang naman yearly yan So, habang umuunlad ng isang lugar, dapat sustain po yan. Kuryente, medyo na-address na yan. Yung internet, ongoing po tayo dyan. So, yung tubig po siguro, binabanggit ko yan kasi lagi kong pinabanggit po yung kahalagahan ng tubig, internet at kuryente. Sige. So, maraming salamat, Senator Tol. God bless us. God bless Bombo Radio. Salamat po, Bombo Pons. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. Alright. Sige, panawahin natin ang re-eleksyon ni Senator Francis Tol Tolentino. Kilala nyo bilang Tol sa Senado. Sige, magabalik kita pagkatapos ginamang siri. Stand by. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo, upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agod hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo to. Bilang nagaisahanon nga Christian bilang nagaisa
Noon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo, upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni Nga pagpalagan ko sa Bombo Radio Bacolod ng Philippine Standard Time, 33 minutos. Nakaligal sa takna laso sa agad sa ato sa ringa para tuntunan. Parang kamo ha, kaya pamati diri sa Bombo Hanay Big Time. Delegate no sa mga kotoran nato the same time sa aton mga kabombo tabintanay no sa ato sa ring conflict station ang Bombo Radio Ililo no interview with PCG spokesperson Jake Targiela. So tabintanay no kadali sa may issue sa bahin sa West Philippine Sea. Stand by. Gidya kita nga mga Filipinos nga relevant ya sa aton nga mga Pilipino. No. Kaiti sa insultuhanay nila na tawgo ni President Marcos ang taga-pihak nga nagbakalang langgaw, nag-deliver lang langgaw, pag-abot may COC na. Balusan man to ni former President Duterte si Marcos nga bangag nga presidente. Okay, dali lang gid no. Dumaalang-alang kita to, no? Sige lang, no? Ano mo kay may mga nakaschedule kita nga mga interviews. At makabalikan tala na. Liog lang ko to sa aton flagship station. Aton butang kita sa kuan, no? Sa short sa aton oras. 35 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa agad sa aton nga para tuntunan. Balikan tala lang na to, ano? Set up ta aton nga sunod nga bisita subong aga si NIDLG Secretary Benhar Abalos. May kompunta, no? Dari sa aton nga pagpalagad. Standby.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-run sa social media
ukon pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalobala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalobala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military Tabi na ito sa Kaligan sa Takna, alas 8 sa aga. So meron din tayong bisita dito, no? Former DILG Secretary, Senatorial Candidate, Attorney Benhar Abalos, no? So welcome po natin, Attorney, no? Secretary, good morning po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, magandang umaga po dito po sa ating mga kababayan po sa Bacolod and of course kay Bombo Pons, no? At sa lahat po ng mga nakikinig. Magandang umaga po. Alright, sige. Salamat po, Secretary, no? So una, no? Isa po ito sa mga problema ng bansa, itong mataas na electricity bills po natin, no? Per kilowatt. Dito sa amin, Secretary, abot ng sentimo na lang, 13 pesos na per kilowatt hour. So ano pong mga masasabi niyo po dito, mga plano pa natin in kaso na mahalal po kayo bilang senador, Secretary? Well, maraming pamamaraan yan, no? Alam nyo, ako yung naging congressman noong 2004 to 2007 at doon ang pinag-usapan ang IVA tungkol sa kuryente at petrolyo. At tinindigan ko talaga to. Sinabi ko, hindi po pwede ito dahil tataas ang inflation, no? In fact, nagtayo pa ako, nung naipasa nga ito, nagtayo pa ako. Meron akong humingi pa ako ng moratorium na isuspindi ito. At sinasabi ko na for every 1%, no? Every 1% increase sa average retail price ng petroleum, ito'y 6.7 basis point increase sa inflation. Talagang ganun na epekto. At ngayon, isipin mo, this was almost 20 years ago, no? So hanggang ngayon naniniwala ako rito. Bakit po? Kasi kung mataas ang kuryente, tataas ang tubig, tataas ang commodities, at hindi lang yon. Paano papasok ang mga manufacturing? For example, gagawa ng mga kotse. Kung mataas ang kuryente mo, mataas ang overhead mo, no? So, dapat ito pag-usapan ng mga ekonomista. Kung mabawasan natin ito, kung mawala ito, pero ang kapalit naman ito ay dadami ang negosyo, dadami ang trabaho, lalong lalago ito, in another way, dadami din ang ating buwis, no? So, yun ang ibig ko sabihin. As far as I'm concerned, consistent po ako rito for the last 20 years at titindigan ko to. Pangalawa, nung ako yung naging secretary na DILG, pinuntahan ako ng National Grid. Ang sabi sa akin, Secretary, hindi namin maikonekta yung Visayas at Mindanao. Kako ilang taon na yan? 5 taon? Kasi po, ayaw magbigay ng permit yung mga ibang lokal na pamahalaan. Alam mo, Bombo Pons, pinaimbestigahan ko, in 1 year, napabigyan ko ng permit at naitay yung transmission line ng National Grid, 26. No? 26 na yung dating walang kuryente, nagkakuryente dahil lamang sa permit. So ito'y dapat tignan din, no, to the Oversight Committee, bakit nakakaganon? Yung red tape on the ground, no? Mabigat yan. At pangatlo, renewable energies. We're only using 18 to 22%. Sa ibang bansa, sa buong mundo, sa Nordic countries, 51%. Marami tayo niyan, hindi lamang solar, hindi lamang tidal, may thermal pa, yung mga bulkan natin at marami pang iba, no? Ilan lang po ito sa mga pamamaraan para bumaba po ang ating kuryente. Oo. Yung tax sa kuryente, isa rin sa mga tinututulan mo yan, no? Secretary, kasi pag sabi ng tax, parang pabigat talaga sa mahirap yan, Secretary? Opo, yun po yung resolusyon na final ko, no, na dapat talaga walang tax po rito, no, sa yung sa IVAT natin sa kuryente dahil ito'y mag-aano ng inflationary. This was 20 years ago, no? At kung meron tingnan natin dahil nga kamukha na sinabi ko, magbabawas ka nga sa kuryente, baka mababawas ang revenue natin dito, pero ang kapalit naman nito, lalago lalo ang negosyo, lalago ang manufacturing at dadaming trabaho naman sa atin, no? Ito'y dapat pag-aralan, tingnan natin maigi at
At this will be a huge, magandang ginawa to sa ating mga kababayan. So since Negros Occidental is a sugar bowl of the Philippines, isa rin sa mga sugar bowl. So may mga programa din ba kayo sa agrikultura, Secretary? Well, marami, no? Number one, of course, let's speak first of sugar. Alam mo, ang Sugar Regulatory Authority, naririnig ko nga itong si Secretary Kiko, at sinabi niya isa rito ay dapat i-expand ang kanyang kapangyarihan. Kasi kuminsan ito nag-regulate kung yung imported na dadali mo rito, So dapat ito i-regulate maigi para naman maproteksyonan ang ating mga local farmers dito, Tignan, irit at suriin maigi ito. Pangalawa, kung ikaw ay magsasaka o mangingisda, anong mga nagiging problema mo? Number one, ang tinatawag nating puhunan. Kumisa wala silang puhunan, and this goes all over the country. So yung mga pinapautang na pera na yan, kumisa halos wala pang interest, dapat ma-institutionalize at tuloy-tuloy. Pangalawa, ang ating climate change. Meron tayong crop insurance, it's for palayan corn, it should be expanded. At pangalawa, pangatlo, yung presyo nito. Ating mga magsasaka naman, paano yung kanilang mga anak? Hindi ba? Siguro meron naman tayong libre sa TechVoc or even sa State University, but they must be given priority. At pang-apat, alam mo, yung mga bata, kuminsan kawawa naman, kamukha sa amin, mayroong baon sa Mandaluyong dahil kaya na Mandaluyong. Meron naman tayong mga AICs na tinatawag, Meron naman tayong assistance to individual in crisis. Baka siguro predetermine na natin yung mga anak ng ating magsasaka, ng ating mga mangingisda at iba bang katulad nila na nangangailangan ng tulong para may baon naman ng konti yung bata, mailista na rin ng pangalan. At of course, it goes without saying na yung lupa na kinakatirikan nito, baka magkaroon ng konting magandang presyo sa amilyar para insentibo naman. Okay. Sa mga job orders, kasi ito talaga yung parang nila po, Secretary, na kawalan ng mga benepisyo, So, any plans po dito? Well, alam mo, sa mga nakikinig po, sa lokal na pamahalaan, hindi lang lokal, pati national government, meron tayong tinatawag na mga regular employees, meron tayong mga casual, merong contractual, at merong mga job order. 4 po yan. Pero pagdating sa beneficyo, mga minimum benefits, ang kawawa, lalong-lalo na yung dalawa. Yung job order at saka yung government service contractors. Bakit? Ultimo tuwing Pasko na lang, hindi nakakatanggap yan. Ako'y naranasan ko nung mayor ako, nung talagang awang-awa ako na kumisa sariling pera ko na dahil di ko magastos yung ng City Hall dahil baka mamaya mapahama ko. That's a circular of COA at ng DBM. So ako naman, huwag kayong mag-alala sa mga nakikinig po ngayon, mga job order o mga service contractors, basta nandiyan na po tayo, gagawa tayo ng batas na maski incentive pay, gratuity pay, meron po kayo niyan. You deserve it. Isa sa mga sinusulong po ninyo itong pagpapalawak ng maaring paggamitan ng Special Education Fund, Secretary, sa mga local government units. So, pakipaliwanag po nito ng SEA. Well, actually, ang Special Educational Fund po, ito po yung 1% na nilalagay sa real property tax, yung mga amilyar ng lupa. At ito yung magagamit ng isang pamahalaan, lokal na pamahalaan, para sa kanyang needs. May mga menu po yan, mga operational, maintenance sa mga building, etc., etc. Pero masyadong masikip po yan. For example, wala po dyan ang pagbibigay ng mga simpleng uniforme sa bata. At marami pang iba na kailangan. Kaya nga ako, after consultation with all of the mayors, bilang naging DILG secretary pa ako, i-expand ko yan. Pero it should be germane. Dapat yung talagang kinakailangan na eskwelahan. Dahil masyadong restrictive na pwede ka pa marami magawa para sa edukasyon sa mga bata. Alright. So, in kaso na mahalal po kayo, bilang senador, ano pong mga priority po ninyo? Well, number one, alam nyo, dito sa Negros Island region, ako'y natutuwa at isang region na kayo. At bilang ito ngayon ay nililipat na mga infrastructure. Kausap ko nga yung ibang mga lokal na mga opisyalis yung kagabi kung anong stage na ito, importante mapahuno na ito. But most importantly, kinakailangan nyo rito na magkokonekta ng entire region. I'm talking of tollways, lalong-lalo na ang train. Importante po yan. Bakit? Kami sa Kalakang, Maynila, ngayon pa lang kami nagkakaroon ng subway.
At ang traffic namin ay sobra na po ron. No? But we have to pay, the government has to pay a huge price for this. Pero nakita ko, kamukha po dito sa Bacolod, may isang subdivision eh. Nagulat ako sa presyo, 40,000 pesos pataas. So isipin mo, Bombo Pons, paano ka pa magkakaroon ng right of way dito? Kung bibili ka ng lupa at gagawin mong highway or even daanan ng train, napakamahal. So I really suggest, as early as now, mag-land banking na kayo. Iplano nyo na maigi ito dahil ultimately it will be all about mass transport. Ang aking plano po para sa atin, marami po akong iniisip dahil ako po yung naging mayor, naging governor, naging MMDA chairman, naging DILG po ako, no? Naging congressman ako. Number 1, yung serbisyo at polisiya natin, pag-implement, kung minsan nakakagulo on the ground, si governor, si mayor, national government, nagtuturuan. No? Because of the Local Government Code of 1991. 30 years na po yan. No? So, for example lang, eskwelahan. Sino magpapagawa ng eskwela? Doon nakalagay ang lokal na pamahalaan. Hindi kaya ni mayor yan. It should be national government, kaya may shortage tayo. Number 2, hospital. Tertiary hospital, ang probinsya raw. Hindi lahat ng probinsya kaya. Kawawa ang mamamayan niya. It should always be, or should also be, ang national kung hindi kaya ng probinsya. At marami pang iba. So one thing pa po, Secretary. Problema sa transportation, ito, PUV Modernization Program. Ang gulo rin dito sa Bacolod, no? So any comment on this? Well, pagdating natin sa transportation, no, importante nga ay ang mass transport system, no? Ngayon pa lamang ayusin niyo na, lalo na dito sa Bacolod. Do not commit the same mistake na nangyari sa amin sa Kalakang, Maynila. Dahil napapansin ko ngayon, talagang grabe ang development ninyo rito at ang traffic ay lalala pa po yan, no? Lalala pa po yan. So, as early as now, pag-usapan nyo na ang mass transport system at handa po akong sumuporta. Not only in Bacolod, but for the whole region, ang train ay napaka-importante. Alam ko, yung ibang area ay medyo bundok dito, no? Medyo bundok, pero tignan natin kung paano magagawa ng paraan yan. Okay. And, are you in favor sa PUV Modernization Program? Well, ang PUV Modernization Program, ang inaano niyan ay meron silang tatayong kooperatiba, no? At siguro para sa akin ay tignan nating maigi ito dahil maganda rin dito na magkaroon tayo talaga ng sistema kung paano ito. Ang importante lang para sa akin dito ay ang presyo. They should be given a leeway kung anong bibili nila. And I was assured, sinabi naman nila sa akin dun sa LTFRB na gano'n naman daw talaga ang plano na they're given options na bahala sila kung anong modelo ang gusto nilang bilhin. Importante kasi sa lahat yun, no? Sila mamimili kung anong jeepney ang kukunin nila. At Euro 4 standard, no? Yung dapat na pipiliin. Sige, lastly. Yes, yung standard na yun. Yes, lastly, Secretary, mensahe mo po. Secretary, go ahead. Well, ang mensahe ko lang po ay ganito, no? Importante po sa atin na maging mapanuri po tayo sa ating mga kandidato. No, tingnan natin ang accomplishment nila. Ako po ay galing sa isang lugar na hindi kami mayaman, Mandaluyong, pero nagawa po namin itong Economic Tiger City, Economic of the Philippines, at through here, maraming trabaho at halos siguro mga 7,000 pabahay ang aming nabili at aming hinulugan ng aming 7,000 housing lot sa aming housing program. Tandaan nyo po, ako po yung number 1 po sa balota. Baka malagpasan nyo lang. Madali tandaan. Number 1 lang po. Sige. Good luck po, no, sa rally mamaya, no, sa Alyansa ng Makabagong Pilipinas. Sige. Salamat po. Secretary, former Secretary, Senatorial Candidate Attorney Benhar Abalos. Magabalik kita pagkatapos ginamang sine. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo, upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church
etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot. Agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Diri sa ato sa ringa para tundura. Si Jaged no, kay daw ay kita nakatutok pa sa ato sa ringa mga issue, no? Diri sa ato na pagpalagay bidyo sa subong, no? So may ara sang political rally, no? Ang alyansa ng makabagong Pilipinas. Diri makabaran sa ato sa ringa mga kulturan, no? Diri sa Victoria's Coliseum karon sa hapon. So ari diri no ang 12 ka mga senatorial boss under sa bahinsang alyansa ng makabagong Pilipinas. Kaya siyempre ining pangunahan no diri makabanan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nga di may schedule man sa pagbisita dito sa bahinsang La Carlota City sa evacuation center dito sa may La Carlota City. Ni naton no sa diri makabanan sa aton sa ringa makabombo no kay tibisan pa paano no madumduman man kamo sang presidente so masulod na sa duha ka
bulan dugay-dugay, no, or duwa na gani, no, manog tatlo na since December, no, ang ining pagtiner nila sa Tagsak Evacuation Centers, ano bla ka budlay ina, no, ang pagtiner no, sa Tagsak Evacuation Center. Sige, wala na karon ati mga interviews naton, so anytime magasulod, no, diri sa aton sining palatuntunan ay ni mga senatoriables. Dahil sa ticket iya sang administrasyon nga makabig no pinakakusog na grupo subong, pero walang taon naton kay wala pa man eleksyon. Sige, 4 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Okay na to si Bombo RJ Kim Kasipit. Check tanay no ang unang report sa aton sa patrol. Sugpuran naton ining issue sa bahin sang mga transports groups. No, daton diri makabaran sa aton sa pagpalagad ang ining sa bahin sang pag-ayo ni nila sa LTFRB kung pwede matagaan sila ha sang sang sining nasambit iya makabanan nga permit, no, probationary permit para makabiyahe. Di sa sulod sa isa ka tuig bisa wala permit nagabiyahe man Japon. Di ba? Galing kay guerrilla type lang gani kung may manog dakop ti dayon nya plagyo o ginhawa lang kahalong. So kuan man ni nagresulta man ni makabaran sa bahin sa pila ka mga mga independent na sa tunga iya sa mga opisyalis naton. May mga opisyalis kita di sa syudad sa Bacolod nga nagguluwa aspanit nila. Nagkita na man sila gapon daw okay man. Upod sa Negros Pana United Transport Groups naton. So check ta, no? Kaganong payag di sa LTFRB kung nakalabot si Bombo RJ sa banya sang LTFRB. Check ta sa pekalinya si Bombo RJ Kim Kasipi sa patrol. Bombo RJ sa report, come in. May ara nga pagkatauson o may ara sa pagkikita ining transport group sa syudad sa Bacolod sa head sang LTFRB sa Region 6 para sa pag-UMB sa ila prangkisa Gagrestro Bombo Pons kung sa diin nga tisunod sa ila sa Gason nga simana Miyerkules nga adlaw magiwat ning sang dialogo nga nagkalain-lain nga transport group sa syudad man sa Bacolod upod sa hepe man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 agud ipaabot ni ang ilang pagpangayo nga makarehistro kung makarenew man sa ilang prangkisa samahan consolidated kag traditional nga mga sinakyan. Kag maistoryahan ni rin sini nga pagpangita ng solusyon namon si Attorney Richard Guzman and also syempre si Attorney Salvador Altura kung sa diin amo ning isa sa mga apila nila sa pagkuha ng sa prangkisa kag rehistro ambi pag pangayo sa pagtugutan nga makakuha ni sa permit insurance and also syempre kung magkuha niyo sila sa franchise kag syempre sa ilaman ambing registration o pag-rehistro ambi amo na ang mayara na sila diyon or pagatagaan man automatically man mayara man pag-provide ra man sa insurance man so para sila tama ini importante because ang maka benepisyo gudre ini aton mga commuters kay nagabiyahe ini aton nga mga traditional jeep wala ya sang insurance so ambot silingon kun ano matabo dre ang pamangkot sino nga nabat sini sa ilaman kaya siyempre ano man lang ang ilaman nga kita man nila nga dadlaman kita pasakto man lang sa ilang pangadto nga tanan may mga estudyante pas la Bombo Pons vaccinating nga mayara man sa isa pagining ginahinyo man nila pagpadayon sa traditional nga mga jeep man gapon panawagan nga hindi pagdulaon ng traditional nga jeep sa piyak niya mo nang i-improve kag siyempre napakayo ang bid o somehow ipa-upgrade ang bid pero siyempre ng islan amo na ang ilang pagpanawag ang bid panawagan ra nga ti pagpadulunod lang traditional nga mga jeepney man nga ti dako naman ang bulig man mas especially sa subong ation sa publiko because knowing nga hindi pagid preparado ini nga aton nga government sa pagasalo sinisang mga modernized jeep ang bid. Also, ang pagka-preparado man sa gobyerno kag modernization program sa mga kinaposisyon ng transport groups kung bala ini sila ang preparado sa ang gobyerno and kung ihatag na nila o i-full implementation na ang modernization program kag diri makita sa syudad ng Bacolod hindi pagidya Bombo Pons kung pagdanan nga tiniaras ng resolution 102 nga ginhatag man sila nga makapadayon sila kag hindi sila pagadakpon kag syempre ang ginatubang din ang kakulang sa gapon sa salakyan if ever nga mag-ultat sila sa nga biyahe o pagdakpon sila of course syempre mauntat gina sila kay so hindi sa mauntat pagdakpon sila ang ilang mga salakyan kay mas dako panidaan ang pagkuha o pag
mga danyos ang o mamalaton nga timo ning penalty ang kung na makuha ni nasakyan. Of course, hindi sila magbiyahe man. Kaga ang resulta sinamo ning padayon nga kapulang ang sa mga jeepman sa pampasayro nga salakyan nila binagid sa rush hour. And also syempre ang resolution number 1 sa Bacolod nga digeklara sa syudad nga diyan ay pagapon ining consolidated nga jeep apang wala pagid sang klaro di bumupons kung nastasan o gid ni magapadayon. Kag on the other hand, syempre bako pagkasalamat nila sila pon sa mga driver kag operators nga tingin tugutan sila kag ginatagaan sila sang paborman ang ilang apila sang city government man o local government unit sa ilang panawagan nga tagan sang mas klaro nga direksyon ng ilaman nga sitwasyon. So far amo nang continually effort nila kapag bato dira kag syempre ang kasiguruhan sang commuter man nga importante nang hinapsay ni kag in-order ng operasyon sang jeepney agud masigurado ang safety ka mga linibo ka commuters nga nagasakay sa adlaw-adlaw so delikado nga nagabiyahe ni sila nga wise lay sang retro o wala sila sa wise lay sang pangkisa pertika budlay ni bumupons knowing nga ang isa sa mga mabudlay diri ang atabangon ang insurance wala nga daan insurance dinhi. Kaya siyempre ang implementasyon na sa tradisyon sa riyod man bumupons kagano di ang matabo man sila. So far amo ning isa sa mga ginapadayon nga pagkahangkat ang binilaman sa modernization program nga nagapabilin nga nagapangayo sa konsiderasyon ng mga transport groups para mas inklusibo nga polisiya nga makatag ang fisherman sa mga operators, drivers, kag commuters. Kaya ginalauman sa mga driver nga tagan sila sa kahigayunan nga magpadayon ang sila pagpabudlay samtang wala pa sang klaro nga solusyon ang gobyerno sa kakulangan sa pampubliko nga transportasyon bumupon. So dugang wala yung impormasyon na tanong masiya na pahayag ni Roti Cathedral ang presidente sang Bacod, Manibel. Yung undok piston, gagawin ko piston. Oo. Ano tong update dito? Bali may arapagid ka mga upcoming pagid nga meetings? Hindi. Ang follow-up na lang na sa ngamon nga ginpagwa nga resolusyon sa syudad sa Bacolod na nga i-renew ng tanan nga mga salakyan. Oo. So, bali officials man nga involved dito. Why kay wala si Director Osmeña sa LTFRB. Next week pa nagpaset na kami sa appointment sa ila. Oo. By Wednesday next week. Kaya kita sa official nga meeting sa LTFRB June 6. So bali ano gid ni ang meeting ninyo man sir, ano ang kaundan sini? Dati ang ila posisyon sa LTFRB sa resolusyon sa aton nga resolution number 102 sa aton nga nga konseho sang Bacolod. Oo. Sa LTFRB kag sa presidente sa Pilipinas kung ano niya kay ginpasa na turektang ginsisi na didto kag copy partners na didto ang mga LTFRB, DOTR kag ang aton nga presidente. Ginrekta gito ang atong resolusyon sa siyudad sang Bacolod. Oh, bali sa Bacolod lang gito ya, sir? Yes, so kahit kita pa lang ang sa bilog ng Pilipinas na nakaubra sa amo sila. Pag without sang aton nga local government. Ano ang purpose man sini sir ang meeting ninyo? Bali anong itakol niyo dito man sa maabot nga Miyerkules, no? Ang posisyon sang LTFRB nga sanging obra nga resolusyon nga i-renew na dapat ang mga salakyan diri sa tanan sa siyudad sang Bacolod. Kag ikaduwa, anong sapat nila sa kakulangan sang salakyan diri sa siyudad sang Bacolod, nagasuffer ang commuters. Kag ang ikatatlo, ang problema sang tanan nga mga commuters hindi kag tanan nga mga sektor sa Bacolod tungod sang sala nga datos nga ginhatag nila sa LTFRB nasyonal. Oo. Kay ginabasol sila subong kun nga wala nagapagwa sila sa gusto nga datos sang number of units nga unconsolidated sa Bacolod. Dito sa regional office 6 gid sang LTFRB sa Director Osmeña gid si Attorney Altura nga aton pagatubangon dito. Oo. Kay nakaset na kami appointment sa kay legal na sa mo sang LTFRB. Oo. So bali ang head gid sang LTFRB sa region kag also ang iyang legal attorney ambi. Oo. Kamo naman niya nga alin dire sino ang kaupod mo sir nga magistorya dito si?
Milian Simbrano ang presidente sang Kinetco. Si Noli Rosales ang spokesperson sang Kimio kag sang Sundok. Naton. Kaga ako sa Bacod Manibela. Kag may doon tatuguro sa Iloilo man ang mga alliances naton dito kag mga member man sang Manibela dito. Okay. Sa Iloilo. Oo, kaga itakol naton dito no ang pagidugang pagigali ang parte sa mga consolidated nga nag-withdraw kahit libo nimo kaya ang Cebu People subong na patras na naton mo. Nagwa na kag na-renew na ang Cebu Peoples nga same as la status sang tanan at mga nag-withdraw diri sa Bacolod, sa Negros kag sa aton man nga bilog nga Western Visayas. Cebu Peoples na sablang cooperative nga subong may mga pass dira sa Fortune Town sa market nga nagabiyahe tingi lang ang mga daan nga lakyan kay nag-withdraw ila sila ginpasige gyapon biyahe kag na-renew man sang LTFRB kay nagligad hindi na sa pag-renewon pero tungod sang motion nga ginubra naton yang do po sang inyo tise o po sang undok piston so na-renew na subong kung na-renew sila dapat ma-renew ang tanan-tanan nga nag-withdraw kay same lang status. Ambot silingon may upod na kamo nga nagabiyahe sa diin na gani sir. Fortune Town Center Market. Town nga naka-renew na. So dako naka-renew na nag-withdraw ina sila consolidated nga nag-withdraw. Bale nag-consolidated sila danay. Consolidated na sila sa kooperatiba tungod nga may intra-corporate dispute kag problema sa nag-withdraw na sila, nag-apply na sila withdrawal sa LTFRB. So kaya nag-apply sila withdrawal ginpasugda na nga ma-renew sila ang tanan nga nag-withdraw. Sa Iloilo City kag sa Bacolod mga malapit 1,000 na ang nag-withdraw tanana mabalik na sila as na sila nang unconsolidated na sila o on ma-renew sila nga nag-withdraw na mabalik sila sa traditional jeepneys gid. Kalibo ka di pasahe sa bilog na Western Visayas aside sa amon nga mga unconsolidated. Pero nag-withdraw sila sa ilang pagka-consolidated. So, gin-grant sang LTFRB nga pwede man lang galing na ma-renew. So, damo-damo sila kayo. Mga almost 1,000 plus sila sa bilog na Western Visayas, Bumbo DJ. So, most probably, ining mga unconsolidated o nag-consolidated tapos nag-renew is also mga upod nyo daw kumbaga wala ka mo sang different ni sa ila so most probably ayo ka mo most probably nga o kamo man ang matagaan man sa kiguyanan nga makarenew kay sila gani withdraw man nag-consolidate nag-withdraw kung nantaw naton unconsolidated sila so most probably kamo man mismo da pala reho na kamo bali subong sang rank nga ni unconsolidated na tanan pero sila yang nakarenew. Yes, so kaga amoy na ang aton dito nga isa kapag takol sa pag-meeting sa kay Regional Director Osmeña kaga ina sila ginpangbuligan lang naton kaga the same time alyansa ina naton kagupod na ina naton sa kausa nga hindi madula ang traditional jeepney kay amo man nila nga gusto matabo nga hindi gid dapat madula ang traditional jeepney sa bilog nga Western Visayas. So aton nga umbrella no sa aton nga federasyon ang iban sinada membro sang Bacod Manibela, ang iban membro sang Undok Piston, ang iban membro sang Kinetco Piston. Mga kabilugan sina mga masobra sa 1,000 kabilog pagid nga additional na nagukod sa amon. Ang Bacolod dara sa mga 100 plus. Okay. Buwaje? Yes, mo po. So amo yan to. Ining payag man ni Marodi Katedral ang presidente sa ang Bacod Manibela. Samtang gilapot na nato si Attorney Salvador Altura nga sang LTFRB Region 6. Masunod sa yati sa subong gusto matanin nato na patian sa kay guys man apang sa subong is currently on sick leave. Naka-sick leave sa subong. Loop sa Wednesday as of the moment sa kahapon nga adlaw wala pagid sang request from any transport group nga mapa-appointment niya sa iya. So most probably mo maning balanayan pumupon ko na i-grant ang big kag also syempre sa nila ipasay ni nga 5 day naman nga daan subong Monday bla para makalapot sila magkakadto sila pero sang request ang any transport group nga
makipag-appointment dito sa LTFRB Region 6 head kasi Attorney Salvador. LTFRB no kung balati may official man nga mando latest ka mando sa Central Office LTFRB o mismo sa ato presidente kay medyo nagtulog ini Bombo RJ nga issue no ti dugay-dugay 1 year na sang nag-expire tong mga probationary permit sa mga PGs naton nga way nagsulod sa consolidation April 30 last year. Yes, mo kung natawon natin kanina may raman mga nag-consolidated tapos wala sila kumbaga dinailampi nga mag-consolidated nagbalik sila sa consolidated kag natagan sila sa prangkisa but first they are consolidated and then after sila nagbalik sila and natagaan sila sa prangkisa so kung lang taon nila kanday sa Rudy Cathedral nga tikpalareho na lang na unconsolidated natagaan sila so amo man ang ginayo nila ti dako na nga pag-asa kumbaga dako na sila nga paglantaw ang binila bubupons nga posible man lang gali nga why not we will continue to pursue it o nga abi why not nga kinalano naton labuton o nga abi hindi naton paglabuton para matagaan man kita tanan kasi we are in the same page man sa gyapon pantay-pantay man lang kita sini unconsolidated tanan and then we ask for that kasi syempre ako pasalamat nila bumupos diri sa bilog ng Pilipinas kaya ang nagatag sang resolusyon ng 102 is ang syudad man sa Bacolod nga isa man sa nagatag sila sa gamay man nga suno sila gamay nga kadalagan ngati mambalila nga dito sa mga ginatagaan man sila palor ining pagpangabudlay man sa traditional jeep kag syempre ang bulig kag ang pagiging timely ang binsang although sa modernization na matamat na ang traditional jeep ang nagpabilin sa Gyapon nga ti intact kag kinahanglanon Gyapon sa susyudad Bombopons. Okay. Sige. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe nagikan sa paturo oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos na nakaligan sa takna alas 9 sa aga. So muna ang sabahin naman sa aton nga mga transportation sector no. So dapat sa diri no may ara na sang parindugan bla no nga aton sa LTFRB on what sa directives sabi o kondan sa directives sa diri sabahin sang aton nga kuan no nga LTFRB or Central Office naman or mismo sabay sa Office of the President kaya why gid niya na talupangda naman kanalipatan naman the election season naman no kampanya nasyonal medyo masako na ang atong presidente sa patigan man sang pagpangampanya sa iyang mga kandidato sa pagkasenador asang pungsod Pilipinas. So bantayan nato nini kay samtang gadugay daw alala ang problema no so nagagwa nga daw ginapabayan naton ang pila ka mga transport sectors naton. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos na ang nakaligan sa takna alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagad. May arigid pa dalang video sa aton no si Bishop Gerardo Arminasa sa Diocese of San Carlos no kay di ba ginapanawagan diri sa Vatican ang patigayon sang pagpangamuyo no pag-offer no sa pagpangamuyo sa ato sa nga Santo Papa no ining 88 anyos nga Santo Papa naton nga si Pope Francis nga sang dablag lang ini siya ang gidala sa ospital bagod nga nagsuffer sang bronchitis no so kahapon no based sa record may ara kuno sa gamay nga improvement ring sa to Papa bagod ang iyang blood test no bagod sa iya sa blood test kag estable na ang iyang clinical condition sa report sang Vatican. Kahapon nakaangkon ini sang malinong nga gabi sa ospital kag nagpamahaw sa iyang armchair. So ning 88 years old no nga gin-admit sa bansang Gemelli Hospital sa Rome, Italy sa Biyernes no bagod sa bronchitis. Apag nag-develop ini grayon sa pneumonia sa duwa sila ka mga lungs nga nagtugas ang kahangawa. Di ba do isa na lang ni ganing lungs niya nga naga-function no?
So gipag diri sa Vatican sa pinakuling nga update nga may nagkakaigo nga energy agud ni accommodate sa Italian Prime Minister Giorgia Meloni sa isa ka 20-minute visit. Kay so far kon sa far right leader sunod diri sa far right leader nga alerto ka responsive naman sa to papa kay wala naman nadula ang iyang proverbial sense of humor. So ang Vatican nag-i-issue sa regular update sa isa ka bid agud nga ma-counter ang nagalapta nga espekulasyon online nga tagumatayo na o kon patay na ang Santo Papa. Ti mera ganin sila nga senaryo nga basta ginatuloy kay ito nagadugay ka pa na mo. Nagadugay pa na yung pagterer mo sa kalibutan. No? So ini nga mga ginutlo no sa didiri makabanti from time to time kuan naton ina no ginabantayan. Galing kay oras to subong to sa kuan sa room Italy to alas 2 ang kagahon no. Dumalang-alang kita to palabot sa ila tay karon lang mag-udto timing gina no agud nga bulon to mapinakuling nga balita dito sa bahin sa Vatican regarding sa sitwasyon sa ikang lawas ang aton Santo Papa. Pero pabatian nato nanay no kay ufdanta sa pagpangumuyo diri upod sa Bishop Fernando Almenasa aton sa Santo Papa sa madasig sini nga pag-ayo no niya dako na sa no nga classic tawo no ining si Pope Francis no. So updan nato nanay pagi sa pagpanguyo pod sa Bishop Fernando Almenasa sa Diocese of San Carlos no ang pagdasig nga pag-ayo ni Pope Francis. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. O Dios namon nga makagagahom, kag puno sang pagkamaluluyon, kami karon sa ngalan sa imong bugtong anak, ang Ginoong Hesukristo, nagapangamuyo nga nagahiliusa ang amon kasing-kasing sa pagpangayo sa imo, nga ayuhon mo sa madali nga panahon, amon pinalangga nga Santo Papa, Pope Francis. Kaguligan mo ang mga doktor, mga nurses nga nagatatap sa iya. Agod nga siya mabulikan sang ila mga pagtatap kag pagbulong. Kaluy kami tanan nga nagalaom gid nga padayunon mo ang iya pag-alagad sa aton simbahan. Nga kabay pa padayon siya nga magagiya kag matuman ang imo kabubuton sa pagbag-o sang simbahan nga malapit sa imo kag malapit sa isa kag isa kag maayo nga manugtatap sang tanan nimo nga kinaiyahan sa tanan nimo nga gintuga sa kalibutan. Iniamon ginapangayo sing hugot gid sa among tagipusoon sing bug-os namon nga pagtuo paghigugma kag paglaom sa imo sa ngalan sang Amay sang Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Alright, no? Nabatian naton si Bishop Fernando Almenasa, no? Kag tiupod sa pagpangamuyo diri sa madasig nga pag-ayo sang aton Santo Papa. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos. Nagkanigan sa tak na alas 9 sa aga. Balikan naton ang ibang paginaton sa ring mabalita, no? Kung may pormasyon, mga interviews naton. Kasi makatakol kita sa siring mga reaksyon sa mga members ng House Prosecution sa siring palabuton ng impeachment trial no against kay Vice President Sara Duterte Carpio. Balikan ta ng ibang paginimabalita pagkatapos gid lamang sini. Standby. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera, sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo, hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan, hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Braga pamati no dari sa aton sa liga para tuntunan sa bahin sang Bombo Hanay Big Time. Oy, sa mga kato lehog kanay no, sa mga kabombo naton, no, so pinakuling update sa sining ginasundan tang impeachment no, case against sa Vice President Sara Duterte Carpio. Ti grabe no. Kanya-kanya nga mga reaksyon sa diri subong ang gwa no mansig magtimbang nga grupo no nagagiho no perting mabinaslanaya sa mga kampo sa mga Marcoses no at the same time kampo sa mga Duterte. Okay, may mga ang kalanabo last Wednesday no ang kampo to ni Vice President Sara Duterte Carpio nag-question man no sa Supreme Court no sang iya siring nga petition for certiorari kag injunction no kag pa-issuan sang temporary restraining order kon TRO no sabahin niya makabanan sang impeachment trial against sa iya sa Senado sa pungsod Pilipinas. Ti ginapayag man no nga ambal sa pila ka mga experts naton, especially mga lawyers no? Nagasiling nga hindi pwede nga maka-intervene diri ang Supreme Court. No? So, ang hinablos ni the late Senator Miriam Defensor Santiago, no? Congressman Lawrence Defensor, sang 3rd District, sang probinsya, sang Iloilo, no? Nagasiling nga no, this is a political process. No, ang impeachment case is a political process. No, so bagay nga ang Supreme Court hindi maka-intervene sa diri. Other thing, no, nga pwede lang ma-question ni Vice President Sara kag sa mga supporters sa diri ka group of lawyers from Davao, headed by Attorney Israelito Torreon, no, ining proceedings or procedure giginhimo no sang House of Representatives. Sa pag-file no sa impeachment complaint kita nyo tatlo ka impeachment case no ang nagpending sa House of Representatives nga dapat hindi na maglapse into 10 days matigayon na maksyonan mo no pero ginhulat pa no ikapat ng impeachment complaint no kagindihon na articles of impeachment against sa aton sila nga Vice Presidente no so golpeada nagrenewal no sang February 5 no nga may 215 ka mga nagperma nga mga congressmen lapaw sa 106 yang 1/3 votes sa mga kongresista nga impeach ang Vice Presidente. Di karon nagkinagula nag-recess ang Senado ay madala no but ambal kaina ni Senator Francis Tolentino nga ang impeachment case is hindi man kabahin sang sang legislative tawag sa ini no legislative function no sang Senado kaya mo ni sister mo no ni Senate President Francis Escudero nya tinaka-recess ang aton sining Senado so hindi ya pwede no maka proceed sa hearing no impeachment trial no so ang Senado so bagay nga gina question man sa pila ka mga lawmakers naton. No, so kanya-kanya nga interpretation sinidri pero pitsaran nyo balaho. Ang aton iya makabanan nga mga lawyers do nagakuha nagisubong ang interpretation bala no sa aton konstitusyon nagasanga. No? So bagay nga kung kaisa may mga ara kita da nga siling why man ni napagkit o why man ni nabutang no? Ang ining nasambit sinidri makabanan nga kwan no nga proseso pwede gali ni kita mo may mga argumento pa to sila nga once the Vice President will resign no prior sang decision pag binutuhay no so lagson gid sa kuno sa bahin sang iya sining perpetual disqualification pagid. Pero ang president naton daw sa mag-resign may most academic na mo.
no, or mangin moth or null and void, mangin null and void na, no, ang visa sang pagpalin sa pwesto kay nag-resign sa ganimo. Kaysa sa mga tinutuyo sa nadara, no, nga may resign sa para nga makapadalagan pa sa liwat sa public office kung gusto niya. O pwede man sa Japon nga i-appoint, no? So nag-resign to si Gutierrez, why impeach? Nag-resign si Anay Comelec Chairman Bautista, why impeach, no? O sino pagid? No? So dira pasihan ta pero galing kay saling nila ato elected man appointed man to ya si BP Sara elected. Basta official sa gobyerno nga pitchable offense, that is the process. Amo nang pwede naton masunod kag ma-interpret naton, no? Sabahin niya makabanan sang sining nasambit iya nga pagsulundan, no? So mabalaan naton ini kay kabalo kita nga ang Supreme Court guro sa ginatawag nga co-equal power, no, sang mga sangay sa ato sa gobyerno, hindi kasi maka-intervene kaya purely sa judiciary lang gid mo, no, ang ining ay lang nga main function, no. So duway na bago, no, ang panindugan, no, kag statement ni Senate President Escudero regarding iya makabaran sa bahin sang sining nasambit iya nga nasabit nga panindugan nga hindi gid sila iya maka-convene, no, so or makasugod, no, sang trial. May mga ginpahayag to siya nga sige ang ginkayo na gid ya, no, kay ara na sa Senado mo ang impeachment case, sige kayo na ang arrangement dito, no, sang session hall sa Senado nga daw korte man bla, no, may judge sa mapungko, no, mga senator judges naton. So damo pa gani naga-question sa nito kag naga-siling baw ti ano yan matabo sa nidri kay mostly sang aton sining mga senators to, no, hindi ba abogado, no, hindi man necessary nga ti mabutang kagida sa abogado, no, kay ang mga impeachment case ni talagsam lang sa matabo mo. So first time gani ni sa history sang pungsod Pilipinas nga may vice president agagin impeach. So tigwa subong pinulihan gid siya, no, sang mga ara sa administrasyon, imagine, no, ang paginulsol to ulihin na, no. Okay, banagay gasiling tigitagaan na patsimpo kadtuptos bungbong sa kay Sara kay sang una sang 2022-2020 nga eleksyon, no, upod sa kay Emil Marcos kag nagayo nga kung pwede maka vice president to si Bongbong Marcos, no. Sa iya kay daw siya tong imagine ang may pinakamataas nga resulta sa survey, no, si Sara Duterte, pero anong natabo, no, why to sa pinsar yan ni Sara nga magpadlagan bilang bilang presidente niya kamuda, no, kamuda madlagan hasta suli nagsugtana ito nga yati okay, no, makuha na lang ko ikaw na lang presidente, ako na lang vice president. Ti ambal ni Bongbong niya okay na sa imo, ti okay ambal ni Sara niya ti okay lang, no, ay sa problema. Ti hasta to nga naporma ang unit team, no, grabe ka kusog ang mga kampanya, no, makitaan ta to sa crowd ya, grabe man to, no, ang crowd ya ni mas damo pag ito tawo sa crowd ya sang aton anay vice presidente, no, nga si Vice President Leni Robredo, no, mas kusog pag ito, no, ang iya sini makabanan nga mga kampanya kita mo tawo kadamo-damo, no, sa mga tawo. Ang nagaupod sa ese kampanya. Pero tiksintas daw tobras ka to nga sang abanse, mga 15 milyones man. Ang abanse ni President Bongbong Marcos, no. Unit team gid tiyambal ta gani mayo man ni, no. Nga presidente nagdaog, no, tapos ang iya vice president amo man ang madaog. Kay para mag-isa na lang bla, hindi na hindi na ginamo. Pero muna expectation versus reality. Para man sa ato sa nga mga kabombo, no, ang ining nasambit nga natabo karon iya sa aton, no, between sa relasyon, no, sang presidente ka sa vice presidente. Ang relasyon sa presidente kag sang vice presidente, no, pait pa ni sa Margoso.
subong sang una perti katamis nga daw honey, no? Nga pagtulon mo to kanamit-namit, no? Nga tunlon ang honey. Ana isang uli, no? Daw marguso na kapait nga ti bisan pait, gwantahon taya nga makaon ta, no? Kinanglan isang lawas ta mo. So amo ini siya, no? Ang sitwasyon. Grabe, no? Sa interpretation sa pila ka mga lawyers na to, especially mga prosecutors, no, sa bahin sang House of Representatives, makabigyan naton nga kwan no, nga may mga kinalain na gidman. No, so mga pioneers man mga abogado siling ko gani sa pila to 11 kama members sa makabanan sang prosecutors, no, dira sa may bahin sang prosecution, members sang House. So pila lang na abogado sa nabalaan ko, attorney Jervil Luistro sang Batangas, sa district sa Batangas, no, attorney Lawrence sa Defensor, representative sa 3rd district sa probinsya sa Iloilo, no, sino pagidada si Rose Gutierrez, no, sa One Rider Party List, no. So sila na, no, ang kaming kabahin sang 11 ka mga prosecutors coming from the House of Representatives. Pero ang mabal naton diri simple lang, no. So sa mga ordinaryo lang ang makutunan naton mapuluyo ta, no. Bantay gid kamo kag tutok gid kamo sa mga proceedings, no. Naton iya makabanan sa bahin sang impeachment trial kung magsugod na magid, no. Kay makonvene pa mo, no, ang Senado antes na makadihon sa rules balto ni Senator Tolentino, siyang chairman sang Senate Rules Committee, no, sang Senado sa Pungsod Pilipinas. So siya pa ni ang mahimo, no, sa marules sa pagsulundan sa impeachment trial diri makabanan sa bahin sang Senado sang Pungsod Pilipinas. So kadako pa sang maplumokatanon, no, kumbala ti makuan gid man, no, ma-impeach sa Vice Presidente kon hindi, no. 24 senators or 23 senators, no, have independent mind, have independent decision, and have an independent interpretation. No? So di nakasalalay, no, ang kapalaran sa atong Vice Presidente, no. If the Vice President, no, remains in her post, no, until she will impeach, no, automatic, no, siya ang igaban for public service, no. Aya sa nga civil and political rights, no, will not be enjoyed. Di niya na enjoy, no, kay perpetual disqualification sa dayon mo, no, from service, no, removal and perpetual disqualification from service. Pero mo na gani kung mag-resign, it's an open question sa gihapon, no. Ko ay doubt no, nga kung mag-resign sa lagson pagid sa kunano, nga kuana pagid sa perpetual disqualification. Kay hinali gani matabo ang muna nga mga proseso pagid, no. Nga do gusto gyud ginalagas bisan mag-resign na, no, kon lantaw abi ni BP Sara nga mabutang sa ital-ital, no, mabutang sa ital-ital, ma-resign sa para na lang gid nga ti magtawa ang tanan, no. Kag lagson pagid sa kag kuan pagid, no, perpetual disqualified pagid sa ati. Lain ang motibo. Ang motibo niyo yang ati totally nga kuanong gisaya, iban gisaya or dinumili isa kay ti Sara is kuan mo, no, most powerful contender man mo nga bat naton, wala sa may makabunggo. Once kami hindi ma-impeach si Sara kag dismiss ang impeachment case ni against sa iya or kuan sa ma-acquit, no, sa impeachment case decision, no, laban-laban gid amo gid pagtimbuok sang iya sining kuan, no, nga popularity pagid. Kay subong way sa iban makontra da kung sino pa, no, ang contender da aber, o bisan mga tulpo pa na da, no, so bisan si Rapi tulpo pa, bisan si Risa Hontiveros pa, no, ang mabunggo sa dira sa iya da, I doubt ko din sila puluton, no, frankly speaking, so ay man sa kunano, but popularity wise, no, grabe magid ang hatak niya sa kuan sa masa, no, ni Vice President Sara. So amo na sa, that's why nga gusto gid nga pulbuson. In short, no, ang term naton pulbuson, no, ang term dira para nga makuan, no, dula sa, ti kuno ay si Sara mo nagiambal ta grante nga makuan sa ma-impeach sa, hindi man sa mag-resign kun ano kag hindi naman sa gusto nga magpadalagan da, no. So sino ang pwede ang i-endorse ang administrasyon, no. So tinurgagwa mangalan na Speaker Martin Romualdez, but
we will see, no? Sa dito mga kabanan, kung mag-okay, no? Kag kung madala no? Ang iya sini nga pangalan sa renda sang politika. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligan sa takna kalas 9 sa agato, no? Mata kita pa numdum ni pabalik nato, no? May bisita pa kita subong si senatorial candidate, former senator ini, no? Ping Lacson. Nga magpa-elect liwat, no? Sa pagkasenador sa Pungsod Pilipinas, no? Diri sa aton siring mga kabombo. Balikan ta ang ining pila ka mga balita, ang mga impormasyon pagkatapos gidamang sini. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, nagpag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within rich o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public?
Well, ang ini nga English expression o kon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux familles o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux familles ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013. Atak na ang alas 10 sa aga. Medyo alala na ito sa ningat siyempre, but any moment from now, ano? Pag abot ka ron ni Senator Ping Lacson, no? Pwede kita kaproceed sa interview sa iya dayon. No? For the meantime, standby lang ka mo. Namasado na ito matang mga madrama. Ang misteryo sa kaboy alas 10. Tubto balas 10:30, 1 sirwa sala, balas 10:30, tubto balas 11. Kag ang recuerdos, alas 11, tubto balas 11:30. Biyernes kita subong nga presentasyon pet sa 21 sa bulan sang Febrero tuig 2025. Yalagan si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo do pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agod hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public?
Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masamay bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig?
masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1. Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi.
karon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Lapit na lang matapos sa ginaobra ko sa computer ko Ay, napasar abi kay nagmaoy pa si baby no. Nagbugto naman si baby Nga ba na kapalahibi sa buong sa iya man? Bigyan na batsyag sa siguro mo. Untatan ko naman yung obra ko Kadtuan ko na rin siya sa kuna niya. Langga, maano ka man? Hindi ka man magdidi. Hindi ka man pabutang sa imo duyan. Hindi ka man pabutang sa imo kuna. Maano ka man? Nailisan ko naman ang diaper mo. Langga, ginakapoy na si mama. Wala pa ko tulog, kaya ginatapos pa ko nga obra. Hipos na langga, ha? Hipos na. Ari ba kamusang anak mo? May obra ka man subong? Ay, gindismiss na ako sa obra ko, ma. Ano? Si baby abi mo, kapalahibi sa iya sininga simana. Hindi ko matapos-tapos ang obra ko. Tinatakaan ang boss ko Ginpahalin na lang ako. Wala ka man abi naghambal sa akon? Tani, nabuligan ta pakabantay sang apo ko. Ma, hindi mo man mabayaan ang mangod ko nga may special needs. Ay, gani man. Abi, akong pakugusa sang apo ko. Magtulog-tulog ka lang anay sa kwarto. Kay kahagard gisang hitsura mo, Ay, salamat gid, ma. Ma, birthday na ni Jojo, buwas. Mano kami ni baby, man? Maluto ta spaghetti, Kag pangadian ta siya. Malipay na ina siya, kung makita niya kita nga bisan wala na siya, ginadumdum tagihapon ang iya nga kaadlawan. Ay, nasubuan gid ako, ma. Wala pa gani na tuwigan na si baby. Wala nang iya amay. Ay, nahangpan ko ang balatyagon mo, anak. Apang pagbuot ini sa makaako. Nagtambang lang siya sa duwa ka lalaki nga nag-inaway sa tunga sang dalan. Siya pa yung nabunan. Wala man lang gani siya sang kalabot-labot sa mga hubog nga to. Joyce, anak, magpakabakod ka lang para sa anak ninyo nga duha ni Jojo. Ano? Na-email mo na ang resume mo? Sa ginatag ko nga email ad sa imo? Oo, Bart. Nasend ko na sa company email. Salamat, kida. Ate, mayo man Nagakinanglan din siguro sila subong sang content writer. Kabay pa nga makuha kanila? Kabay lang. Kidaw na ubos na gitang savings ko sa mga kinahanglanon sang ihada mo. Amo bala? Dali lang nga. Basi may unod pang wallet ko Uy, ari po. Ari 1,000 para sa diaper sang ihada ko Ay, salamat Bart ha. Hindi ko ganyan pagbalibaran. Subong nga wala na si Pari Jojo. Daga kinahanglan si ihada sang iya mga maninoy kag mga maninay. Na ako liwat. Nabaton ako sa ginaplayan ko nga kumpanya. Ay, maay kung subong sina anak.
Dako gid ina nga bulig sa inyo nga mag-iloy. Tani lang, hindi na magpalahibi si baby. Para makafocus man ko sa akon work from home. Kung okay lang sa imo, dire lang anay sa balay ang akon apo. Bisan isa ka semana lang. Para makafocus ka sa panugod mo nga bag-o mo nga obra. Wala gid tani kaso, ma. Ugaling masubuan man ako kung ako lang isa sa balay. Madumduman ko lang natabo sa akon bana. Ay, sige lang, ma. Ako nang bahala kay baby. Nagabisyo naman ang anak ko. Tukrami naman sa tulong niya kaina sa ginbutang ko siya sa yakuna. Kantuan ko na lang siya sa kwarto Baby, ano naman ang ginahibi mo, ha? May ginabatsyag ka bala? Hipos na, ha? Luyag mo magtulog sa imo duyan? Sige. Ibutang ko ikaw sa duyan mo, ha? Ara ka na sa duyan mo. Ihabyog-habyog kong duyan mo, ha? Magtulog ka liwat, baby, ha? Salamat. Naghipos siya. Nagabangitagad lang gali siya sang atensyon. Pagluyag niya nga, habyog-habyogon ang duyan niya. Ay, pati ako, dugin tuyo man. Pero kinahanglan, pakigbatuan kong katuyo ko. Tapuson kong obra ko, samtang nagkakatulog pa si baby. Kumpensa ron. Kataway sang obra ko. Ma-type lang ko sang content online. Makakwarta na ko dayon. Salamat kay Bart. Nakasunod ako sa amo sining nga obra. Ara naman. Nagibi naman si baby, oh. Ano ka bala? Kantuan ko naman siya. Kagabi ko ng iya duyan. Kamusta na ka mo ni Baby Chinchin? Baby Chinchin? Ginimuan mo sang hayo ang ihada mo, ha? Ay, medyo okay na kami, Bart, nakabisita ka man. Akwan, luyag ko lang nga ihatag ini kay Chinchin, Magapagkaon ni siyang baby. Nga wala pa man natuigan. Salamat, Bart, ha? Pero, hindi mo kinahanglan nga magastos ang todo para sa iya. Alalay lang, Palangga ko lang ang ihada ko. Anak siya sang best friend ko, Nga wala na diri. Kagkabalo ka naman. Nga nagpaiway na ako sa pagpangaluyag sa imo, tungod sa iya. Bart, nagligad na to. Kabalugid ako nga may feelings ka para sa akon. Apang nakahibalo ka man, nga si Jo ang naluyagan ko. Handag ihapon ako magulat. Kung saan mo ako matagan sa lugar sa dugan mo, Joyce? Bart? Ano ag siling mo? Nagapangaluyag sa imo si Bart nga best friend ni Jojo? Oo, ma. Masami siya nagkakadto sa balay. Kag ginadalaan niya sang kung ano nga pagkaon si baby. Ay, ang pamangkot. May balatyagon ka man para sa iya? Abyan lang panulo ko sa iya, ma. Maayo kong subong sinha. Wala pa natuigan niya napatay si Jojo,
Hindi ka gid-anay magdali. Ay, ma, ginasugwiran ko lang ikaw sa nagakatabo sa kabuhi ko. Hindi pa ako handa sa pagtugyan sa imo, sakay kung sino nga mga lalaki nga maluyagan mo. Bisan wala na si Jojo, ara pa sa iyang loyalty ko. Nakabati ka, Joyce? Baby, hipos na ay. Gusto na nga hibi na. Ginakapoy man ka ginatuyo bala si mama. Ginahabyog-habyog ko naman ang duyan mo. Nakaditi ka naman. Ano pa ganang ginahibi mo man? Langga, sleep na wo. Kantahan ta ka. Ay, sorry kung nagahibi ko langga ha. Nagasamo lang katuyo ko kagkakapoy. Tulog na. Good girl. Naghipos na siya. Ara, nagpiyong ng iya mga mata. Ay, Jojo, kung ari ka lang diri, hindi gid mag-amusin ng kabudlay ng ginaangkon ko sa pagkatipan sa aton anak, kag mag-work from home. Ay, salamat. Jutay na lang ulubrahon ko. Makatulog na ko dayon. Milagro nga sininga gabi. Wala nagpasutil si baby. Kalinong sa iya sa kwarto. Ay, kadamo sang content kinatapos ko. Kaya wala nagbisyong ako nanak. Ari na, tapos na ako. Ay, salamat. Ma-stretch ako. Karon, masurod na ako sa amon kwarto. Buwas naman Ililion ko abi si baby sa kwarto antes ako magpabanyo. Ay. Oh! Ang tuyan ni baby. Nagahabyog-habyog. Tubi nagahabyog, gid. Apang paano maghabyog ini? Hindi man na masarangan sang huyop sang electric fan? Hindi ayhan, amoy ning rason. Kung nga mahamuok ang tulog niya, kinagahabyog-habyog ang tuyan niya. Hala, hindi pala nandog ang balahibo ko, ha? Ara, wala na. Naguntot na sa paghabyog ang duyan. Matuday na nakita ko. O kung panulok ko lang. Dumaayong plastada ninyo nga mag-iloy, Oo, ma. Kaluyan, Bastante na kami ni baby sa akong sweldo sa work from home ko. Minatigana na gani ako para sa iyang second birthday. Doon san lang, mauyo ng imo, apo. Nalipay ako para sa inyo nga duha, anak. Kabay nga padayon na nga grasyahan ka mo nga duha sang aton nga Ginoo. Ay, oo gali. Kamusta na ka mo ni Bart? Ati, wala pagid, ma. Wala pagid. Pero nagapalamula ang guya mo. Ay, kung may lalaki na nga desidido nga magpangasawa sa imo, kag magpalangga sang imo anak, ipaatubang lang siya sa amon. Matuod, ma? Okay na kung manobyo ako liwat? Bisan mamana ka pa. Basta, pasado lang siya sa kilatis namo ni papa mo. Sa pilakadlaw lang, ma. Magduwa ka tuig lang si baby. Matuod ba lang ginsugid mo sa akon, Joyce? Wala ka nagalahog?
Matodi na. Sa sulod sang pila ka bulan, may nagabulig sa akon nga nagahabyog sanduyan ni baby. Naguntat lang ini. Sang sakuna na nagatulog ang akon anak. Sino ayan na may kaymuan si Nino? Ay, hindi ko masabat ang pamangkot nga ina. Kiwala man ako makaibalo eh. Hindi ayan si Jojo? Ano? Oh. Ate, kun siya gidman, salamat sa iya. Ginalalayan niya ako. Kabalo ko nga na mismo na siya. Hindi pa guro ining tion nga maghigugma kaliwat. Ang matuod, nahagan-hagan ang kalisod nga ginabatsyag ko. Ate, maayo ko na mo sina. Willing to wait ka man, hindi bala? Joyce? Ang buot mo silingon? May tsansa ako? Oo, Bart. More than willing to wait gid ako, Joyce. Kung saan o ka manginhanda sa pagbaton sa akon. Salamat, Bart, ha? Nabatsyagan ko. Nginigin man magbalabag si Jojo kung batunon ko ikaw sa pila ka adlaw. Tapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat niya ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag marespeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa... Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Cedric, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sabto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. I know I will. Karon nga nakabalik na kita halin sa aton honeymoon. Mabalik lang sa normal ang aton kabuhi. Ay, oo, Bobby. Saga, upod kita nga mahalin diri sa balay, pakadto sa kalanan. Dito kita matiner. Tob-tob nga mag-alas 8 sang gabi. Kung Domingo, gusto ko nga mag-relax. Gani malagaw kita. Hindi gani, ma-out of town kita. Or hindi gani, dito kita mapaligad sang gabi sa balay ninyo. Oy, Bobby. Nakaibalo ako. Nga na-miss mo na ang balay ninyo. Gani makadto kita dito. Kag magpaligad sang gabi. Do gusto ko siya nga punggan. Tuot kinaako ko.
Mabatyagan ko pang kasakit sa ginbuhat ni Cedric sa akon. Kabagatugang na ang kasakit kung nagbalik ako dito. Kabulan na kami ang kasal ni Bobby. Kag nainit ako sa kaugalingon ko. Tungod wala ko siya gihapon matunan nga higugmaon. Si Cedric gihapon ang ari sa kasing-kasing ko. Ganibahala na. Para matapos ng tanan, ihanda ko ng kaugalingon ko sa pagtugyan sini kay Bobby. Kibasi pa lang kung matabuin na. May magbag-o man sa balatyagon ko. Ay, sus! Kaya nga abala nga hindi mo paghihapon malimtan si Cedric. Ambot man gani Gusto ko nga mangibabaw ang kaakig ko sa iya. Aw pang ginabudlayan gihapon ako sa pagdula sa iya sa akong sistema. Basi ko nalimtan ka na gani niya, no? Nagbasi kung sobra-sobra ng kalipay niya sa luyos ang asawa niya kag anak. Oo, no? Ote, kamusta na ka mo yan ni Bobby? Okay man. Wala man ako sa masaway sa iya. Kung kaisa gani, gina-baby niya ako Kagka-sweet sa iya. Ote, wala pa ba lasang bata jutay dra sa tiyan mo? Wala pa Ay, kaya naigali kay Bobby Buing. Uy, hala, nag-ulan. Ay, makadto pa bala kita kay Minda, kay birthday niya. Mataksilan ta karon pa uli O hindi gani, basi kung ipadulong manila kita, kaya may salakyan man sila mo. May nagdulog na salakyan sa tubang sang gate. Si Erika? Siya nagpanaog sa salakyan? Bye, Jackie! Salamat! Nag-wave man ang lalaki sa iya. Sukataon ko siya. Sinong lalaki nga to? Ha? Bobby! Ano ka bala? Kasakit sa kamot ko. Kahugot sa pag-uyat mo. Gari ka. Dito kita sa kwarto. Bobby! Hindi ako pagbutunga. Buwi ako! Buwi ako!
Gintiklod mo ako? Kintampa mo ako? Kagatumpa ako diri sa kama? Bobby, ano pa na natapos sa imo? Ginagago mo ako! Ano? Wala ka ba lang nalipay sa ginabuhat ko sa imo? Kada gabi? Kag nagapangita ka pa sa ibang lalaki? My God! Bobby! Ano pa lang ginapanghambal mo? Pakaisa to sang co-teacher ko! Damn you! Hindi ako pagbutigin. Kaina ko pa ikaw ginatawagan. Apang naka-off ang cellphone mo! Nagpaalaman ako sa imo nga makadto ako sa birthday party sang co-teacher ko, hindi pala? Naka-off ang cellphone ko tungod na low-bat ako! Butigon ka? Diyos ko! Kintampa mo naman ako! Bobby, ano ka bala? Kinabalibaran mo ako sa paghalok sa imo, ha? Hindi sa amo sina! Diyos ko! Bobby! Hinali mo na maging lulos ang underwear ko! Bobby! Buhaton kong ari sa una-una ko. Sa luyag mo kag sa hindi! Nga mabuhat ini ni Bobby sa akon. Wala gina ko maguna-una. Nga mo siya sinikapintas. Nagapalan nakitang bilog ko nga lawas. Day Erika? Day? Si Manang Julia. Hindi ako magsabat. Day Erika? Manyapo na. Hindi ako magsabat. Kag hindi ako magwa diri sa kwarto. Hindi. Aga na. Kagbabatsyagan ko gihapon ang papalanakit sa bilog kong alawas. Ang sapat ng Bobby. Wala siya sang kaluoy. Mabangon ako. Lantawon kong akong hitsura sa espeho. Makita ko diri sa espeho. Puno sang lagob ang mga braso ko. Kagang iban pang bahin sang lawas ko. Hindi ko mabato ng ginbuhat ngayon ni Bobby sa akon. Kang tungod sini. Hinali lang ang nagdulang respeto ko sa iya. Ginagkaugtan ko siya. Mashower ako. Kaya narigam ako sa lawas ko. Pagkatapos, masoksok ako sa long sleeves nga blouse, kama jogging pants, kagamang pagpanawag ko. Kinagabatsyag na ako sang tuman nga kagutom.
Si Bobby. Aran siya sa lamesa sa komedor. Nagapangapi. Ay, sweetie. What's wrong with you? Nga ginlikaw mo ang imunawong. Samtang hana ko ikaw ang halukan. Hindi ako magsabat. Ginapamangkot ko ikaw. What's wrong with you? Wala. Hindi ko siya pagsubukan. Kibasi kung mag-away naman kami. Bobby! Hindi pagbutong ang kamot ko. Masakit. May lalaki ka, no? Husto ako, hindi bala? Ano ba lang ginapanghambal mo? Hindi mo ako mahimo nga tuntuhon, Erika. Ginapandaman ko ikaw. Wala ko ikaw ginatunto, Bobby. Tuman lang sa kakitid ang pensar mo. Hindi ka ba enemiyo? Hindi ka makibala magpamati sa paathag. Puing kamot ko. Tira ka na. Puing braso ko. Hindi ako pagtalikdi kung ginahambal ko ikaw, Erika. Kag hindi ka magsala nga tuntuhan mo ako. Tungod wala mo pa ako makilala sang lubos. Si Manang Julia, nagatulok sa akon. Tumaybuot sa ningon. God! Ano pala ang klase sang kakitid sang utok sining natupan ko? Ano? Ato na si Bobby. Nagkado na siya sa resto niya. Kag wala ako nagupod. Maimos man ako. Mapauli ako sa balay. Ari na ako sa kwarto ko. Diri sa balay ni Cedric. Ay, kinasakitan ako sa ginbuhat ni Bobby sa akon. Physically and emotionally. Do gusto ko na lang magpabilin diri. Doon din ako magbalik sa balay ni Bobby. Doon di ko na kaya nga magigatubang sa iya. Nagabatsyag na ako sa kahadlok. Basi kung sakit to naman niya ako. O kung hindi gani, pwersahon niya ako nga makighilawas sa iya. Cedric, tulukang natabo sa akon. Tungod sa kaimuan mo, kung nga natabuin ni sa akon. I hate you, Cedric. I hate you. Ang maay pa, lingawan kong kaugalingon ko sa pagpaninlo diri sa balay. Nalingaw ako sa pagpaninlo. Wala ako ng katalupangon sang oras. 6:00 na galis ang gabi. Ang maay pa, maluto ako sa panyapon ko
salakyan. Si Bobby. Siya nag-abot ni ina. Kilala kong tunog sa salakyan niya. God, anong buhaton ko? Basi kung sakiton naman niya ako. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Cedric, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sa bato ka man, diri sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag marespeto kaangay sang ano tani nay, ukon ano tani la, kag hindi lamang ano,
Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig.
Narito na naman kami ulit para magbigay aliw sa inyong lahat. At kami lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil sa palagi niyong pakikinig sa lahat ng drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na napapakinggan sa mga istasyon ng Bombo Radio at sa Facebook Live at YouTube. Isang sulat muli ang ating natanggap na ating bibigyang buhay dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Hiling ng sumulat na itago natin siya sa pangalang Daniela. At ating umpisang basahin ang sulat niya. Ganito ang sulat ni Daniela. More than I could, baby, letting go. Dear Tia Sofia, isa po ako sa mga avid listeners na laging nakikinig sa mga drama ninyo, lalo na sa Recuerdos de la Vida. Totoong nakapagbibigay aliw at aral ang mga binibigyang buhay ninyo na sulat ng mga kagaya kong tagapakinig. Napasulat din po ako, baka sakaling mapili ninyo ang sulat ko na bigyang buhay din dito sa dulang Recuerdos de la Vida. Ang aking nakaraan ang siyang gusto kong idulog sa inyo. Hiling ko po na itago niyo ako sa pangalang Daniela. At kung ano ang mga kaganapan, ito po ang simula. Wala kang alam kung hindi gumastos. Ilang libo ang pinatalo mo dahil sa pagsusugal mo sa kasino, ha? Huwag mo akong awayin dahil dyan, Romualdo. Napuyat ako. Ano bang gusto mo? Dito na lang ako sa bahay? Wala namang masama kung dito ka sa bahay. Hindi mo na yata naasikaso ang anak natin na si Daniela. At anong problema mo sa anak natin? Magaling yan. May isip na siya. Daniela! Ano bang ginagawa mo sa kwarto mo? Baka mahuli ka na sa klase mo. O ano? Hinihintay kong matapos ang usapan nyo ni Itay. Wala pa kasi akong allowance. Aba, naubos na ba yung laman ng ATM mo? Yan! Yan ang sinasabi ko sa'yo, Aleta. Mas mahalaga kasi ang barkada mo. Magkano ang pinapatalo mo sa sugal? At hinahayaan mo na maubusan ng pera ang anak mo. Tumahimik ka dyan! Kanina pa nakikinig ang anak mo sa pagtatalo natin! Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kahit ilang beses ka lang pumasok sa klase, walang problema yan. Magaling ka naman. Saan ang lakad natin, Jairus? Oo. Hindi pa nagbukas ang pinupunta namin ng aking mga barkada. Alam ko na, may inuman sa tapat ng dalampasigan. Kahit doon tayo sa resort. Oh, bakit tayo pupunta sa resort? Iba yata ang iniisip mo eh. Daniela, natutokso ako sa kagandahan mo. Mas lalo kang sumeksi ngayon. Mabuti at hindi ako suplada ha. At mabuti rin at magaling ako at nag-iisip. Kung hindi, sinampal na kita. Ano? Bakit mo naman ako sampalin ha? Jairus, nobya mo ako. At sinasabi mo na tinutukso kita? Parang hindi magandang pagkasabi ko ha. Gusto kitang halikan at yakapin. Kung gusto mo akong sumunod sa iyo, huwag na huwag mo akong babastusin. At huwag mo akong itulad sa mga ibang babae dyan.
Masakit pa ang ulo ko. Nahihilo pa akong pumangon. Napuyatan ata ang mga magulang ko. Nakasara pa ang silid nila nang napadaan ako. Pinilit ako ng katulong namin na kumain ng agahan. Oh, Daniela. Mabutit nakita kita. Pwede ba kitang makausap, iha? Mr. Rosal? Anong nangyari sa iyo? Bumaba ang mga grado mo? Please, Mr. Rosal, huwag niyo akong isumbong sa mga magulang ko. At madalas na ring hindi ka pumasok sa mga klase mo. Gaya kahapon, hindi ka pumasok. Daniela, anong problema mo? Napabarkada ka na yata. Sayang ang talino mo. Kasi, sir... Napabarkada ka na ba? At parang naririnig ko na may kasintahan ka na. Talagang pakialamero si Mr. Rosal, Daniela. Kinausap niya ako. Sinisisi niya ako. Hindi daw maganda yung performance ko sa klase. Magkakilala kasi sila ng nanay ko. Magkamag-aral sila nung kolehiyo nila. Kung ganun, pwede niyang sabihin na may kasintahan ka na. Parang wala rin silang pakialam sa akin. Oh, yung alak mo. Di mo pa iniinom. Siya nga pala, punta tayo sa beach mamaya. Para walang makakita sa gagawin natin. Jairus, susunod ako kung saan mo gusto. Pero, hindi mangyayari ang iniisip mo. Magbayad ka na lang ng babae na pwede mong gawin yung iniisip mo. Ikaw naman. Gusto mo bang makakuha ako ng sakit, ha? Daniela, pumayag ka na sana, please. Jairus, maraming nakakakita sa atin. Mahiya ka naman sana. Respeto lang sa akin na nobya mo. Talagang mapusok si Jairus, Tia Sofia, lalo na kung nakainom. Ang akala ko noon, hindi ko na malulusutan si Jairus sa gabing iyon. Akala ko hindi na ako makaiwas sa kanya noong isinama ako sa isang hotel. Nung nasa banyo na siya, nalaman ko na may umuusok. Doon ko nalaman na nagdrodroga pa pala siya. At dahil doon, nakapag-isip akong tumakas. At ganito nga ang mga sumunod na kaganapan. Hindi ako tinatantanan ni Jairus na tawagan. Galit na yata siya dahil iniwan ko siya sa hotel nang hindi nagpaalam. Takot ako. Paano kung mabuntis ako? Alam kong mapapahiya ako ng lubusan. Tatawanan ako ng mga kakilala ko. Mamaya mo na ako kausapin, Aleta. Ang aga-aga. Minangaway mo ako. Kasalanan mo rin. Ay, talaga naman sina mama at papa. Para silang aso at pusa. Ewan ko sa'yo. Pareha sila na maaaring hindi na sila uuwi. Hello? Oh, Daniela, mabutit sinagot mo ako. Sayang kagabi. Sinabi ko na sa iyo noon, Jairus. Kung talagang mahal mo ako, huwag mo akong bastusin. Huwag mo akong igaya sa mga ibang babae. Mas lalo kang tumalino, ha?
Ano ang ibig mong sabihin? Siya nga pala, magkita naman tayo mamaya. Okay? O sige, yan lang. Matulog muna ako. Bye! Pinatay ni Jairus ang cellphone niya. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Maalala ko. Maalala ko ang gustong sabihin ni Jairus. Tuturuan niya akong gumamit ng droga? Talaga bang hindi mo ako titigilan? Ha? Alis na nga lang ako. Sa opisina na lang ako matutulog. Mas mabuti pa! Huh? Lagi mo na lang akong sasabihan ng kung ano-ano. Sige na, layas na! Walang hiya, Romualdo. Ibinabahay mo na pala ang babae mo. Hindi mo ako masisisi. Dahil mas mahalaga sa'yo ang barkada at pagsusugal mo. Natukso akong humanap ng ibang babae. Wala kang hiya! Ay ko. Sinampal mo ko. Yan ang dapat sa'yo. Hindi lang yan. Kalmatin ko ang mukha mo para masira ang mukha mo. Para hindi ka na magustuhan ng kabit mo. Sawang-sawa na ako sa pag-uugali mo. Maghiwalay na tayo! Hiwalayan mo ako para lang sa babae mo? Hayop ka! Papa, Mama. Walang hiya. Maghihiwalay kayo ni Mama? Dahil sa may ibinabahay na kayong iba? Daniela, tumahimik ka dyan. Ako ang bahala sa papa mo. Ako ang bahalang mag-ayos dito. Problema namin ng ama mo. Papa, Mama, sira-sira na ang pamilya natin. Daniela, paano mo nalaman ang lugar na ito? Papa, totoo pala na may iba kayong ibinabahay. Hindi na rin kayo umuwi. Talagang hiwalay na ba kayo ni Mama? Kasalanan ng mama mo. Masyado siyang matapang. Marami rin akong pera na sinayang niya. At hahayaan niyo ba na masisira ang pamilya natin? Alam niyo ba na nasa hospital si Mama? Ano? Anemic daw siya, Papa. At may problema rin sa kanyang kidney. Nakuha niya yan dahil sa kanyang pagpupuyat, Daniela. Magaling pa siyang uminom ng alak. Naging lasinggera. Ay, kaya matapang siya. Kaya palagi niya akong inaaway. Papa, hahayaan niyo na ba si Mama? Kung mamatay siya, magagawa niyo na ang lahat ng gusto niyo? Daniela. Hindi ko na kaya. Gusto ko nang mamatay. Bakit ganito ang nangyari sa pamilya namin? Sa hospital na nga si Mama. Nag-aaway pa rin sila ni Papa. Daniela? Oh, ba't ka umiyak? Jairus, paano mo nalaman na narito ako sa dalampasigan? Sinundan kita. Alam ko kung anong problema mo, Daniela. Ang pamilya mo. Ano ang plano mo ngayon? Magpalunod ka? Iwan mo na ako, Jairus. Hindi ka makakatulong sa akin. Tinatawanan mo pa ako. Matatawag na nobyo pa kaya kita? Nababaliw ka na ba? Sayang ang talino mo. Mas lalong sinasayang mo ang ganda mo kung magpapakamatay ka. Alam mo ba yan? Alam kong matagal nang gusto mo akong angkinin, Jairus.
Alam kong ang katawan ko lang ang gusto mo. Mr. Rosal, paano niyo po nalaman na nandito ako? Ang mga barkada mo ang nagsabi na lagi ka raw dito, Daniela. Ano ang nangyari sa'yo? Oh, maraming nagbago sa'yo, Iha. Sir? Hindi ka na pumapasok sa paaralan. Bumagsak na rin ang mga grado mo. Sayang ang talino mo. Hindi ko kailangan ang talino ko, sir. Gusto ko nang mamatay. Ano bang problema mo? Marami, sir. Magulo ang pamilya namin. Oh. May sakit si Mama. At si Papa. Nagsasama na sila ng babae niya. Minsan, iniisip ko, bibigay na ako kay Jairus. Pakiramdam ko noon, Tia Sofia, katapusan na ng buhay ko. Hindi ako tinantanan ni Jairus na tawagan para turuan akong gumamit ng droga. Hindi ko na rin matawagan si Papa. Ilang beses na rin bumalik si Mama sa ospital. Nung kalaunan, nalaman ko na may iba pa palang babae o kabit si Papa. At ito ang mga sumunod na kaganapan, Tia Sofia. In love with you till the end. Kumusta ang pakiramdam niyo, Mama? Nanghihina ako, anak. Hindi ko na yata kaya to. Kasalanan ko rin dahil sa lagi kong pagpupuyat. Dahil na rin sa bisyo ko. Huwag kayong magsalita ng ganyan, Mama. Sinabi ng doktor, gumaganda na raw ang kalagayan ninyo. Nakakatulong ang gamot na iniinom nyo. Kaya lumaban kayo, Mama. Wala na. Hindi na nating mahintay ang pag-uwi ng papa mo. Baka may anak na sila nung babaeng ibinahay niya. Mama, may nagbubusina. Baka si Papa iyan. Makailang beses, ilang araw, na tinatawagan ka ni Daniela. Pero hindi ka sumasagot. Kaya ako na lang ang tumawag sa iyo. At salamat na parito ka. Na-hospital ka pala ulit. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa lahat ng gastos mo. Papa, may gustong kumausap sa inyo. Mr. Rosal, isa sa mga guro ni Daniela. Magandang araw sa inyo, Mr. Alcaraz. Matagal ko na kayong gustong kausapin tungkol sa anak niyo. Alam niyo ba na bumagsak ang mga grado niya? At saka hindi na rin siya pumapasok. Ano? Daniela, matalino ka. Anong ginagawa mo? Patawarin mo ako, Romualdo. Kasalanan ko yan. Hindi ko nabantayan ang anak natin.
Dahil sa magulo ang pamilya natin, laging magulo rin ang takbo ng isip at damdamin ko. Hanggang sa hindi ko na gustong pumasok sa paaralan. Dahil may sakit ang asawa niyo, Mr. Alcaraz. Kayo ang gusto kong kausapin. Kailangan kayo ni Daniela para hindi masira ang kanyang kinabukasan. Ang walang hiyang babae. Umalis nang hindi nagpapaalam. Pera ko lang pala ang gusto niya. Papa. Totoo yata ang naririnig ko. May nobyo siya na adik. Sumama kaya sa kanya. Daniela, parusa sa akin lahat ito. Malaki ang kasalanan ko sa inyo ng mama mo. Papa, nagpapasalamat ako at natauhan kayo. Ay, siya nga pala. May magandang balita. Hindi naging leukemia ang sakit ni Mama. Mabuti naman at tinuloy mo na ang iyong pag-aaral. Babawi ako sa lahat ng pagkukulang ko. Sino ba yung tumatawag sa cellphone mo? Si Jairus, Papa. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Pero hindi niya ako tinitigilan. Hindi ka rin makakapagpigil, Daniela. Miss mo na rin ako, hindi ba? Bastos! Sinampal mo ako. Walang hiya ka. Ha? Lumalaban ka na? Andun si Jairus. Huliin niyo siya. Si Papa. Mga pulis, hindi ako magpapahuli. Daniela, layuan mo ang lalaking yan. Huwag mong tangkain na gumawa ng masama sa anak ko. Bumabalik na ang dating kulay ng balat niyo, Mama. Talagang gumagaling na kayo. Oo, anak. Akala ko mamatay na ako. Bumuti-buti na rin ang pakiramdam ko. Ay, ang bait sa atin ng Panginoon. Binigyan niya pa ako ng pagkakataon para maitama ko ang mga pagkakamali ko. Aleta, hindi ko alam kung mapapatawad ako ng anak natin. Papa, Mama, hindi pa huli para magbago kayo. Mapapatawad mo ako. Pero ang Panginoon, hindi ko alam kung mapapatawad niya ako. Dahil marami akong kasalanan. Nagsakripisyo na ang anak ng Diyos para sa atin, Romualdo. Binayaran na niya ang kasalanan ng mga tao ng sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Kung magbabago tayo ng taos-puso, mapapatawad tayo ng Diyos. Pagkatapos noon, ako ang lubos na nasisiyahan ng muling magkabalikan ang mga magulang ko, Tia Sofia. Nagpatawad sila sa isa't isa at natupad ang pangarap ko na maayos ang masayang pamilya. Nagdesisyon sa simbahan at ang larawan nila sa altar ang naging
recuerdo sa aking buhay bilang kanilang anak. At dito ko na tatapusin ang sulat ko at ako'y nagpapasalamat ng aking buhay. Ang iyong kaibigan, Daniela. Falling apart, gone somewhere. Kami din ay nagpapasalamat sa iyo sa iyong pagdulog sa ating dula. Naway patnubayan kayo ng may kapal. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang kwento ng buhay ni Daniela dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang sulat o kwento ng buhay ni Daniela ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Letty Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sa labing Standard Time, matrantayan, 9 minutos sa nakaligad sa takanagalan sa 11 sa Udo. Kinakalipay nato na nagabisita mismo diri sa studio sa Bombo Radio Bacolod. No other than ang ato na sininga Senador, Senator Ping Lacson. Ginabi-abi naton siya diri sa may City of Smiles, Bacolod City. Senator, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Welcome po dito live sa aming studio. Welcome to the City of Smiles. Maraming salamat, Bombo Erlin. At before we proceed, I'd like to thank the Chairman Florete, for graciously inviting me nung nasa sortie kami sa Iloilo. He was so gracious to invite me to his office. Nagkaroon kami ng konting kwentuhan doon. So maraming salamat. At binabati ko si Chairman Florete. Sir, galing po kayo Dumaguete, sir, no? Yes, this galing kami morning. Dumaguete. Opo, and napaka-busy na po yung inyong schedule. Halos araw-araw na po, hindi talaga halos, pero araw-araw na talaga yung inyong paglilibot sa buong bansa. Igagrab po namin sa yung opportunity na dito po kayo ngayon sa studio to ask you, ano po yung mga pangunahing plataforma ni Sir Ping Lacson sa Senado? Kung plataforma yung pag-uusapan, ang plataforma is what I do hard and in all seriousness, yung tungkol sa ating national budget. Ito talaga yung lagi kong, mula nang ako'y nasa Senado, sa tulong ng aking mga staff, talagang bantay sarado. Tagabantay kami ng kaban ng bayan. Kasi after all, ang tingin ko, ang ating national budget, ito yung lifeline ng ating ekonomiya, if not the country itself. At pag ito'y nabara, baka magkasakit yung ating bansa. So, yan talaga yung aking passion. Yan talaga yung aking pangunahing plataforma. Okay. Pero bakit, sir, dapat po kayo ibabalik sa Senado? Ayoko sagutin yan. Tatanong ko na lang sa botante kung bakit kailangan si Ping Lacson sa Senado. Yun na lang. Dahil ilalat yung aking, tuwing kami magrarally, sinasabi ko kung yung nagawa ko na, yung mga batas na akin na ipasa, mga landmark legislation like yung Anti-Red Tape Act, karamihan dito tungkol sa paglaban sa katiwalian. Tapos yung, of course, nagpasa rin akong Free Irrigation Act, National ID System. Although medyo may problema sa implementation, pero ang intention ng batas, napakaganda, para ma-simplify yung pakipag-transact ng ating mga mamamayan sa gobyerno and vice versa. Kasi yung ayuda, for example, not ayuda, yung 4Ps, halimbawa, para mapatino yung database, kung meron tayong national ID, mapapadali yung tulong sa ating mga kababayan. Hindi yung before it's passage or kung fully implemented, sa halip na 38 different functional IDs ang hawak natin sa katawan, magiging isa na lamang, nakakonsolidate ng lahat. Opo. Kasi dati, sir, 2 ID pa yung kailangan ipapakita. Government-issued IDs. Opo. Sir, as the Sugar Bowl or the Sugar Bowl of the Philippines, dito po kayo ngayon sa Negros Occidental, nakikinig po yung thousands na mga sugarcane farmers in the province. Ano po yung maitutulong ninyo for the sugar industry ng bansa?
Ang sugar industry minsan, ang kailangan dito, mag-intervene yung gobyerno kung nahihirapan o may crisis yung ating, especially yung mga millers. Dahil natatandaan ko, not too long ago, hindi ko maintindihan kung bakit yung SRA, yung regulatory body na nagko-control ng ating sugar industry, kung kailan naman milling season, saka naman sila nagpaparating ng katakot-takot na importation. Ano ba yung intention dito? Patayin natin yung sugar industry o tulungan? Opo. Mabuti na lang, I recall, nung bumabang masyado ang presyo ng sugar, para matulungan, nag-intervene yung national government, pinamili lahat yung bagong milled na sugar. I think umabot na mga 900,000 tons yata yun. So tumaas yung presyo ng pagkabili sa mga farmers natin, sa mga millers, at wala nagawa yung mga traders, yung mga importers, kundi sumunod sa presyo. Ganun dapat ang role ng gobyerno. Hindi yung para sinasadya pa na papaboran yung mga importers at yung mga sugar millers at of course, apektado na rin yung mga farmers. Opo. Namamatay, bumababa yung presyo kasi hindi makapag-compete kasi nga mura yung kapital ng mga nag-i-import. Pero dahil nag-intervene ng government, naitaas nila yung presyo ng sugar, hindi makasunod ngayon yung, wala magawa yung mga traders, mga importers, kundi sumunod, medyo nagtaas din sila ng, binaba pala ng gobyerno, walang magawa, kundi sumunod sila sa presyo na ibaba rin. So, napaboran yung, sa middle ground, napaboran yung consumers, at the same time, napaboran din yung mga millers at saka mga farmers. Opo. Hindi naman po sir masama yung importation kasi kulang na rin po tayo doon sa production. Basta, wag lang isabay sa milling season. Correct. Yun ang masama. Alam naman nila kung kailan yung milling season. Dapat i-timing nila yung pag-i-import na kung saan talagang low ang supply natin ng sugar. Opo. Hindi yung kung kailan na tiyempong mataas yung supply natin. Di ba ang merkado laging law of supply and demand. Talagang papatayin mo pag sinabayan mo yung milling season na saka naman babaha ng import. Talagang malulugi. Opo. Yung mga millers. Kung halimbawang halimbawa na lang natin 2,000 yung cost, Opo. Pagkatapos babaha yung at bababa, malulugi naman yung mga millers at saka mga farmers. Opo, so dapat good timing talaga kasi meron naman po monitoring yung SRA doon sa milling season. Correct. At saka dapat ang intervention ng gobyerno para tulungan, hindi para pahirapan. Kasi minsan mga regulatory bodies natin, hindi natin maintindihan, nag-i-intervene sila para pahirapan yung kanilang nire-regulate na industry sa halip na tulungan. Opo, napaka-importante po yan sir. Kasi yung Negros Island region na po tayo ngayon, yung Negros Oriental, Occidental, plus yung Siquijor, yun po yung isa sa pangunahing industry talaga ng province. Yeah. Yung ano po yung maiwan ninyong mensahe para sa mga taga Negros Island region po, yung kaka-create lang na region? Kailangan tulungan. Alam mo, pagbalik namin, kung sakaling makabalik, magsisimula na naman yung budget deliberation for the 2026 national budget. Kailangan talaga matulungan para mapabilis yung pag-organize. Kasi alam mo, hindi biro-biro yung mag-organize ka ng mga regional offices. Yes. Kasi ang understanding ko, parang yung NEDA dito sa region, OIC lang. Parang team leader lamang. At maraming mga regional offices na kailangan ma-organize. Plus, asikasuhin talaga dahil bagong organize bagong form itong NIR, NISR actually, pati Siquijor. Kailangan talaga tulungan. At ito, may papangako ko ito na pag-aaralan naming mabuti kung paano mapabilis by way of budget legislation, kung paano mapabilis at maging efficient yung pag-organize ng bagong region. Kasi sir, gayon wala pala talaga kaming budget yung sa regional offices po natin. So, at least ito po yung ipinapangako ninyo. Finally po, Mr. Senator, ano po yung maiwan ninyong mensahe sa mga tagapakinig po natin dito sa Bacolod at buong lalawigan ng Negros Occidental? Yun, isa yung nasabi ko na kanina at ang mensahe ko sa buong Negros Occidental dito sa probinsya, kung ano rin yung mensahe ko sa buong bansa, kung ako'y mabibigyan uli ng pagkakataon para makabalik sa Senado, hindi ko po sasayangin ang inyong boto. Pagpapatuloy ko yung aking napakatagal ng advocacy
na labanan ang katiwalian, busisiin yung ating national budget nang sa ganon, maayos na paggastos, hindi yung aksaya na kung saan lang napupunta at yung iba pa hindi pa nagagamit. Na alam mo ba, Bombo Erlin, yung pinag-aralan namin mula 2016 hanggang 2023, yung hindi nagagamit yung unused appropriations, nasa mga 350 billion pesos every year on the average. Bakit hindi nagagamit? Kasi hindi naka-ready yung mga ahensya na nag-implement kasi nga katakot-takot na insertions ang nangyayari sa House of Representatives, sa Senate. Ito yung lagi namin binabantayan na kung saan kailan mabawasan yung unused appropriations kasi sayang papasa natin yung budget, hindi ma-implementa kasi wala silang program of works. Si Presidente na mismo nagsabi hindi na niya makilala yung sinabit nilang National Expenditure Program nung kanyang bago niya pirmahan yung General Appropriations Bill para maging GAA or General Appropriations Act. Opo. Ang laki ng issue ngayon, Sir, sa GAA 2025. Napakalaki. Opo. So, yun po yung tututukan po ninyo. Sir, maraming salamat po for dropping by dito po sa aming studio and good luck. God bless po sa inyo. Matagal-tagal pa po itong pangangampanya natin and ingat po kayo palagi. God bless our country. Sige. Maraming salamat kay Senator Ping Lacson. Nagbisita mismo dire live sa studio sa Bombo Radio Bacolod. Sige, habang nga pipila ka mga senador nga nagbisita sa buong nga aga dire sa aton sa Bombo Radio Bacolod para na sa rally karon dira sa Maya syudad sa Victorias. 41 minutos sa nakalikad sa taranggalan sa 11 magsugod kita karon formally sa palatuntunan bumuhanay sa Udon. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon